Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Oras sa Bombo Philippines Standard Time, 51 minutos nang nakaligad sa alas 4 sang aga. Mayong aga kalibutan, mayong aga Western Visayas. Welcome na sa pagpangalagad sang Bombo Reports First Edition. Adlaw subong sa Sabado, Agosto 23, 2025. Kagkaroon sa atong talalupang doon nga mga balita, si Akbayan Representative Atory Diokno ginaduso diri ang mandatory nga translation sang mga layi sa ng mga Philippine laws sa Filipino kag sa mga dialect kapareho sining Bisaya kag Ilocano. Sa iban pa naton nga talalupang doon nga balita, ma-check man kita sang aton karon nga sitwasyon sang aton nga panahon, no? Ang ining bagyo nga nagsulod man diri sa aton nga Philippine Area of Responsibility. Sa iban pa naton nga talalupang doon nga balita, si Armed Forces of the Philippines Chief of Staff Browner nagamando diri nga punggan ang mga barko sang China nga makapalapit sa BRP Sierra Madre. Di matapos nga daw sang tinaligdan lang mga adlaw do pila ka mga vessel diri sang China Coast Guard ang nagapalapit sa bahin man sang aton nga vessel or kining BRP Sierra Madre. Kag sa diri sa balita lokal, pumuluyo sa Benedicto Haro nagpabombo bangod sa magahod nga videokihan. Kag Liga Day 2025 hiwato na buwas nga adlaw sa bahin sang Iloilo Sports Complex. May na mga natulupang doon naton nga balita kag oras subong alas 53 minutos nang nakaligad sa alas 4 sang aga. Dugay check nato ang aton nga linya sa patrol. May kaangtanan man diri sa sitwasyon subong sa syudad sa Iloilo, and as of this time and sining adlaw ginalauman man diri ang Dragon Boat Race. Sini may kaangtanan sa selebrasyon man sang Charter Day diri sa bahin man sa Iloilo City. Makaupod naton karon with si Direkta sa Patrol, si Bombolay Santiago. But andi sina hatagan ba naton sang igtalupagod kay si Representative or Akbayan Party List Representative Chel Diokno naga-file ini sang House Bill ang 3863 o kon ining Batas sa Sariling Wika Act or Law and Native Language Act. Ang bill ini naga-seek sang mandatory bala nga translation sang Philippine laws sa aton nga lingwahe Filipino kag sa pila ka mga dialect kapareho sang Bisaya kag Ilocano. Ang purpose sining bill agod nga idulaon bala ang mga language barrier nga pugong sa mga ordinaryo nga Pilipino. Ordinaryo nga Pilipino mahambal naton and stated nga those who wala bala sa opportunity to further gid nga progress to study, so gina-allow sang sining bill nga maintindihan sa mga ordinaryo nga mga Pilipino ang aton man diri mismo nga layi. Karon gin-emphasize diri ni Attorney Chel Diokno nga ang kita nga mga Pilipino kuno or the citizens of the Philippines hindi dapat kinanglanon bala sang translator agud nga maintindihan ang mga layi nga direkta nga nag-aapekto sa ila. So hambal dire ni Attorney Chel Diokno nga paano kuno naton ma-expectar nga ang ordinaryo nga Pilipino, ordinaryo nga pumuluyo magsunod sa layi kung wala ini masulat sa lingwahe or dialekto nga direkta bala nila nga maintindihan. So gin-highlight nila niya nga ang most kuno niya nga mga kliyente, most nga mga clients sining mga lawyers, everyday bala nga mga ginapangatubang sining mga lawyers is ang
enduring man sa iya nga practice as human rights lawyer man diri and human rights practice niya nga ining mga nagapalapit siya ining mga ordinaryo bala nga mga Pilipino nga hindi manggid fluent or masiling naton hindi proficient sa lingwahe nga Ingles. So ining bill laom ini nga maamyandaran ang Revised Administrative Code of 1987 nga naga-require sang translation sa mga 3 ka major languages spoken diri sa pinakadako naton nga mga ethno-linguistic groups. Kaparehas ang Tagalog kung sa diin 20% o kung 26% diri ang mga hambal sang Tagalog, Bisaya 14.3% kag Ilocano 8%. Pero inote lang naton diri kay ang sa nabutang dito sa proposed nga ginaduso nga layi or sa bill diri ni Attorney Chal Jokno nga Tagalog, Bisaya, Ilocano. Amo na ang tinutuyo dali nga i-translate ang Philippine laws into Tagalog, Bisaya, Ilocano. Pero ang 8% diri Ilocano, ang Cebuana, and often gina-count man siya as Bisaya, ara man siya sa 8%. Ang gina-require sang translation under diri sa bill nga ginaduso or sa bill diri ni Attorney Chal Jokno nga ang mga bag-o bala nga mga layi with penal provisions dapat i-translate siya within 90 days nga napasar ining layi. And ining mga naga-exist naman niya nga mga penal laws, dapat i-translate siya within 5 years. Kaparehos sang anong mga revised penal code, amoning mga labor code, Republic Act 76110, Child Protection Act, Anti-VAUC, Safe Space Act, Magna Carta of Filipino Seafarers. It will take time kay hindi basta-basta. Discussion pa lang gani, it will take time to fully understand gid sang mga layi naton. So ang mga naga-exist ni kapareho sa mga nalawag naton ang Labor Code, Child Protection Act, Anti-VAUC, Safe Space Act, kung ano pa dara nga mga layi ni mga revised penal code, dapat ma-translate siya within 5 years. Now, ang mga responsible agency nga mapatigayon diri sa translation ining Komisyon ng Wikang Filipino kung KWF, sila ni ang specifically ma-focus gid sa translation. Then ang pag-publish sang sining mga translation, kung natapos na to siya translate sang Komisyon sa Wikang Filipino, ang Presidential Communication Office o kung ang PCO, sila ni ang ma-publish sang translation in the Official Gazette and online. Karon ang co-authors sang sininga bill kaupod kay Attorney Chal Jokno si Percival Sintanya, Dada Kiram Ismula sang Akbayan man kag sang Dinagat Islands nga si Representative Arlene Kaka Bag-aw. Karon ang gina-propose diri nga batas sa sariling wika o kun House Bill 3863 ni Attorney Chal Jokno, Akbayan Representative Chal Jokno. Masiling naton nga nagahatag siya isang kumaga one step toward linguistic justice and accessibility bala sa mga legal nga mga bagay kag masiling naton inclusive governance sa aton nga pungsod. Naga-recognize ini siya sang malawig na nga mga realidad nga iti ning lengguwahe nagapabilin nga nag-build bala sang barriers for legal empowerment sang millions of Filipinos. We're speaking for the general public or we're speaking for Filipinos nga wala bala nahatagan sa oportunidad nga maka-eskwela. So ang aton abi nga pungsod is a linguistically diverse, nagkalain-lain diri nga mga dialect ang aton ginahambal sa aton nga pungsod and over 170 ka mga lingwahe and dialects diri. Pero
do nangin dominant naman ang aton nga English kiti mo mahamako mo kisa gini gamay nga subong nga mga kabataan kabalo na mag hambal sang lingwahe nga Ingles and then makakapot lang gani sa cellphone ng mga kabataan naton ti mga ginatan-aw dira sa pila ka mga social media platforms ngati ang mga personality bala ngati child friendly man kag amo na ning gina-acknowledge kay mahambal naton subong kung ang bata mo gani hindi ka bala maghambal sa lengguwahe nga English o kung Ingles bata pa ti do kung isa mahambal mo nga ti na wala mo natudloan bata mo but amo ning mga do setting na bala subong naging scenario na nga ti gagmay pa nga kabataan kabulon na maghambal bala sang English but then wala sang malain dira ti maayo gani kay ti universal language naton ti English bisan diin ka man to dalon nga pungsod kung bit-bit ka o kag kabalo ka dapat makata internationally competitive man kita as an individual bilang Pilipino kay ti madamo man sa opportunity sa luwasang pungsod no ti mga kabataan naton laing gid akong nakahibalo ti magluwas sa nakabalo nga mag-English kay ti amo na nasubong ang aton dering digin dominant na bala and sa paghambal naton sa legal nga diskurso sang lengguwahe or sa legal nga diskurso mga legal matters ti English gid yang ginagamit sa gobyerno, legislation and even kati nangin amo kita sinabangod sa American colonization man diri nga pagasakop man diri nila sa aton pag-adto man diri nila sa aton and eventually ti madamo sa mga foreigners nga nagakadto diri sa aton nga pungsod for a lot of mga sa aton turismo invest diri sa aton nga pungsod but hindi man nalipod sa aton ihibalo nga ti madamo sa gihapon bala sang mga kauturan naton nga ti didto sa mga kabukiran nga parte ang mga masiling naton bala mga iban nga ti walaan hatagan sang opportunity although nga ti sa sini nga mga tinion gina-strengthen man ang aton nga education system so that maintindihan gida pero aning maghambal ka bala sang English hindi mo man lang ni matun-an sa basically sa eskwelahan just by click kung kisa one click kung kisa sa internet ma-search kita there are a lot of mga translation na bala and lakip na dira ining mga AI bala ma-type ka lang nila i-translate mo pero amo lang nagaling wala bala sang accuracy gid kag hindi amo na ang exactly nga ginatumod so ining ginaduso ni Jokno nga bill naga-identify man sa critical nga inequity and madamo sa mga citizens do gina-expect balang masunod ang layi nga hindi man fully bala ma-understand due to lack of willingness or not due to lack of willingness nga not entirely man nga ti amon nga kahit hindi ko niya gusto matunan siguro hindi man tanan there are a lot of people man or individuals who are willing to know man ang mga layi naton galing kay ti do ang accessibility niya bala and ang iya diri nga proposal nga i-translate ining mga kilos sa Filipino, Bisaya, Ilocano nga ginagamit sang kadam-an diri sa aton man nga pungsod. So masiling naton nga ti madamo sang makabenepisyo parehas abi bilang seasoned human rights lawyer si Attorney Chel Jokno ang simple or isa ka worker abi sa Mindanao hindi siya aware sa mga labor protections nga naka-anchor dida sa labor code. Ang nanay, for example, hindi kabalo siya ang nanay sa Ilocos, hindi siya maka-insyende sa iyang man nga kinamatarong under dire sa mga Anti-VAUSI Act, no? Violence Against Women and Children Act. Ang fisher folk diri sa Visayas region hindi familiar sa Magna Carta for seafarers. So amo ning mga ginaduso niya nga tani maintindihan. So kung ang mga citizens hindi wala makaintindi sang lagi nga nagaapekto sila, most likely may posibilidad nga hindi sila galayon o kon makangita sang remedy kag ipakigbato bala kung anong ilaman ng mga kinamatarong. Parehas ni
mangin vulnerable sila sa manipulation, misinformation, less empowered sila agud nga i-hold ang government or yung mga employers bala nila accountable. Kaya tila ingit kung kabalo kamo kung ano bala ang imo bala kinamatarong so that ipakigbato mo man kung anong kinamatarong mo. And in this context, malang ni naga-promote sa language inclusion. Magluwas dira, gid ginapabakod yaman ang demokrasiya Demokrasi sa aton nga pungsod and participatory citizenship. Though some argue nga ang translation is a logistical challenge sa indeed, mga legal texts are complex. So paano naton diri ensure bala nga ining mga lingwahe or ang mga tinaga didto legal lang words ensure gid siya nga ma-translate accurately, context sensitive translation naga-require ini sa mga high level nga linguistic and legal expertise. However, ining mga ginpatpat dito ni Attorney Chaljoc and knowing him mga ginapakigbato niya man. And bilang ang Komisyon ng Wikang Filipino ang lead translator diri naga-ensure man sa institutional oversight or pagmanihar man abis ang translation gid. And madamo man sa naghambal nga ang pagkatapos didto makita kay ti mangin ako magamahambal siya nga why not instead of translating ang aton nga bangalay sa Filipino, Ilocano, Bisaya, why not strengthen bala naton ang educational system or education system naton diri sa pungsod so that nga there's no need na nga may mga translation pa kung mismo ang mga ordinaryo nga mga Pilipino, mga estudyante, nakahibalo na bala kung daan o nangadaan, ma-learn nangadaan nga maghambal sa lingwahe nga English and there's no need na bala nga mag-translate kasi it will take time. Although the concern is valid and insakto man kahit kung ano gin man ang root cause kung baga sa isa ka problema sa mga amo nga bagay kundi ang aton nga educational system man ang pag-access sang kadam-an nga dapat tanan maka-access bala sa pag-eskwela. So millions of Filipino graduate from school masiling naton nga ti superficial fix and ang core problem gid ang education system naton madamo sa mga or wala taman gina-generalize tig iba naka-graduate nga wala bala sang functional proficiency sa English. Last time may ara sang pila diri ka mga datos nga ginpagwa madamo man diri sang ang comprehension. Although kabalo ka tuon magbasa, pero ang komprehensyon, ang pag-intindi mo bala sa lingwahe, due to underfunded nga mga eskwelahan, outdated nga mga, curricula, lack of, ting iban, hindi gid man amo na, kinanglan, maid-id man magatudlo, and as a result, if ang mga layina ton matranslated, would everyone actually be able to understand kung wala sang mas malapad, mas madalong pagidiri nga educational reform? Mahambal naton nga hindi taman kinanglan magpili. Ngati ang bill diri ni Chaljoc mahambal naton wala man diri naga-pretend as silver bullet. Magic bala ngati makapatay sa aton nga madugay na nga problema. But instead, I'd like to think ngati ini siya do pragmatic step or inclusivity siya sa may pilas na nga daan nga aton nga sistema. So ang masiling naton reformation bala sa education system naton
And masiling naton ano ni siya long-term nga project. And ang pag-overhaul tanan sang aton nga entire education system, ipag-improve sang facilities, although makita na naton it's a good thing. Kag mind you ang aton nga mga estudyante is internationally competitive, maalam ang mga kabataan subong. But in the meantime, ang mga ordinaryo nga mga Pilipino nagapangatubang sa gihapon sa mga legal penalties. Nga needs sa gihapon nila nga mangin ang ma-access, ma-understand ini nga mga layi. And study shows nga tiining mga estudyante makatuon sa ila gid bala nga mga mother tongue, especially sa early education according ini sa UNESCO sang tuig 2021. So making the law and public institution use local language. Kumabal natin, hindi lang man ni academic, kundi civic mo. So, both necessary. May ara daan nga ti, for the meantime, masiling naton nga ti, nami siya nga layi. Pero lain sa gihapon nga, hindi porket nga may mga translation na kita sa layi naton, o kung mahimo nga kung mapasar ini siya, pabayaan na nato ng aton nga education system. Hindi man amo sina. Kumbaga, for the meantime, there are people nga ara sa marginalized sectors. No? Ang iban may mga edad na not able nga hindi na bala maka-eskwela. So for the meantime, no? But sa gihapon ining mga underlying problems nato, hindi naton pagpabayaan sige-sigihon. No, sige hon bala nga pagkayo sa aton nga educational system. O kung education system, I mean. Nga while gina-impose ining mga layi, ginapabaskog naton o ginapabaskog sining aton nga mga lideres sa mga lawmakers naton ang pag-allow nga maka-learn diri ang ordinaryo or marginalized nga mga sektor sang aton nga mga layi. So, mambal nato nga education is the real problem. Hindi man na siya sala. Tsakto gid No? Ano lang siguro incomplete. And for example, ang mahambal nga may mga word di man niya abing hindi mo ma-complete, ma-translate mo, may mga terms bala kapres ang habeas corpus, paano mo na ma-translate ang exact nga word sa Filipino? Plea bargain, double jeopardy, constructive dismissal, probable cause, due diligence, force majeure. Karon kung i-translate mo na sa exact term niya, kung ano na lang karon hindi na nagoro mairo, pero kati concept heavy ang ini nga mga bagay And often grounded ini siya sa mga legal na bala nga tradition, centuries of legal tradition. And kung i-translate mo na gani word for word, kung masalig ka lang to, for example, mo na gani na-mention natin kagina, kung masalig ka lang to sa mga AI nga ni, kang mga translator nga ni, nga kung ini mga word for word daan, hindi man ang kabilugan nga tinaga, matranslate mo bala gila yun, mo ng exact term. So, kung may mga challenges nga ni, ma-address man siya. So instead of, mga translation, kung amo ning ginahambal nilang there are terms nga hindi mo bala ma-translate directly sa amo nga dialekto, siguro instead of word for word nga mga translation, ang concept ang i-explained sa lokal nga lengguwahe. For example, due process, pwede man diri nga ma-translate sa nagakaigo, insakto, nagakaigo nga proseso sang antes ka bala patawan, maanhan man diri sa mga charges mo penalties mo, mga parusa, i-retain lang ang term, gamiton lang bisag gihapon amo nga term. Pero ipatpat lang kung ano ang mga nagakadapat or anong dapat dari or anong insakto or mga notes bala to clarify. Plea bargain, hindi mo man ma-direct
So, pwede man na nga ti, butang mo lang yung term, plea bargain, isa ka kasugtanan, dira, nga kung diin ti ginaako, balas ang akusado, ang iyang nga sala, kabaylo, dari sang do medyo lighter, medyo mabagaan, nga mga pangatubang, dari nga mga charges. So, we'll see if iti, isa batas ini, mapatigayon ini, ining mga bill bala ni or ang bill nga ni specifically ni Attorney Chel Jokno. And partially nag-exist naman ini nga daan sa mga bar exam or bar exam reviewers, translated constitutional materials. But manami ang mga amo ni sini nga bagay, but hopefully ang ara sa gihapon nga matan-aw naton ang root cause nga ti ang ning mga kabataan naton sa ulihi maintindihan or hindi masiling naton makabalo magbasa, makaintindi sang mga lingwahe or specifically in English nga ti amo gini ang chords sang aton dari nga legal nga mga basihan sang aton nga mga layi. Oras sa Bombo Philippine Standard Time, 17 minutos nang nakaligad sa alas 5 sang aga. Check naton ang linya ni Bombo Laika San Diego. May kang tanan man diri sa sitwasyon sa syudad sang Iloilo subong Sabado weekend na no. Tang iban wala na sang klase, ang iban wala na sang obra kag timing subong adlaw may patigayunon ining maika kang tanan diri sa Iloilo City Charter Day. May ara sang Dragon Boat Regatta do season 2 or 2.0 na ini siya from August 21 until August 24. Buwas nga adlaw. So check naton may mga pila diri no ka mga maghalino sa naglain-lain nga lugar to represent man their place and mangin magahod naman, masinadyaho naman dira ang aton nga Iloilo River bangod madamo diri no in partnership man diri sa aton nga Iloilo City government. Naka-standby sa piyak nga linya si Bombo Laika San Diego. Bombo Laika, good morning and happy weekend. Good morning sa imo, Bombo Pauline, no? Amo man sa aton mga kabombong nga nagapamatig subong sa aton subong nga aga sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Live kita diri subong sa may bayan iya sang Freedom Grandstand sa Iloilo City. No, Bombo Pauline, subong no ang kita kagin na before pagpakadto diri naglibot sa syudad sang Iloilo kag masako lang aton nga mga dalanon sa subong aga as of 5 AM in the morning masako ng aton nga dalanon although weekend no ti wala kita sa obra, wala kita sa klase, pang madamo sa gyapon ang nagapadulong sa aton diri sa syudad sang Iloilo ibinagid mag-witness subong sa Dragon Boat Race diri sa may bahid iya sa Iloilo River sa tumangan sang aton nga Freedom Grandstand agod nga ikumemorar no ang selebrasyon subong sang aton nga Charter Day diri sa syudad sang Iloilo. Kag subong no sa aton nga maobserbaran na madamo naman sang mga partisipante malin sa nagkalain-lain nga lugar diri sa Iloilo kag amo man sa nagkalain nga lugar halin sa atong pungsod Pilipinas may ara kita nga participants halin sa Cebu may ara man sa Leyte kag hindi lang diri sa Pilipinas sa Bombo Pauline no may mga participants man kita halin iya sa may pungsod Singapore kag sa subong sa aton nga maobserbaran na may mga pulis nakita subong nga patrol nga naga-standby diri sa may area amo man sa mga traffic aid agod nga karon Bombo Pauline i-secure ang aton nga dalagan sang trapiko sa diri sa may Iloilo Freedom Grandstand kay tilaban-laban karon Bombo Pauline madamo ang magat-tan-aw kon mag-witness sang competition pagutok kini karon sa aton nga dalanon diri sa may bahin iya sang Mulilo ni diri sa may Freedom Grandstand kag karon Bombo Pauline no ang aton nga pag-witness man sang pagkarera sang mga Dragon Boat diri sa may bahin iya sang Iloilo River agod man nga pasidunggan no ang aton diri nga syudad kag ang iselebrar man ang aton nga mga kabataan nga i-exercise man ang ilang balang sportsmanship no kag hatagan man sang bugal ang aton diri syudad sang Iloilo. Bombo Pauline. Bombo Laika, ano or what time gid exactly masugod ining Dragon Boat Regatta subong aga? Yes, Bombo Pauline, mag-umpisa sila karon alas 7 sang aga, tubtob alas 5 sa hapon kag sa nga oras nga alas 5 sang hapon award na sila sa mga participants naton no nga nagadaog
o kung magadaog sa subong nga kompetisyon iya diriya sa aton sa may syudad sang Iloilo. Subong no ti sa maobserbaran naton although nagahilapit na gid o kung subong na gid nga adlaw ang pag celebrar naton sa aton Shorter Day dungan man sa mga dragon boat race nga ginaila nga preparar para sa aton ti daw may makitaan kita sa aton yang kalangitan nga daw madulom-dulom nga parte o kung magalumon nga parte bumapulin ti karon expectar naton nga basi magbuhos ang ulan diri sa aton sa syudad sang Iloilo gani ti sa aton nga mga kabombo nga magatan-aw kung magpapadulong diri iyaya sa may Iloilo Grandstand agod mag-witness sang nasambit iyang event subong magdalagad kamo sang inyong payong no kay laban-laban magbuhos sila aton nga ulan karon populit. Particularly Bombolay kasi subong batian naton sa background mo may ginahod ano madamo na dara sang mga aside sa mga participants sino mga nagatanaw bala nga naga-stretching diri or nagahanda na ang pila ka mga grupo diri nga maga-participate sa Dragon Boat Regatta Bombolay ka. Yes, Bomba Pauline, no, alas 5 pa lang sang aga, pang tito magkahalawat-awat naman niya ang nagakaratabo diri sa may bayan sa Freedom Grandstand kay ang mga partisipante bawga pisik-pisik naman ilay ang mga lawas ya kag excited naman sa ilang patigayonon yang Dragon Boat Race subong no ang makitaan pa lang diri naton nga ako nakaabot amo ang mga partisipante halin diri sa may mismo sa may Iloilo sa nagkalain-lain ng mga bulutuan diri sa syudad sang Iloilo agod nga magpartisipar sa nasambit iyang competition Bombo Pauline. So aside sa sining Dragon Boat Regatta Bombolay ka kamusta man ang sitwasyon sa syudad naton sa Iloilo? You mentioned nga medyo mag-uumgum mga aton panahon bata na masako sa gihapon ang aton nga mga or masako na ang aton nga mga dalanon as of this time even nga Sabado sa mga adlaw Bombolay ka. Yes, Bomba Pauline, no, ang nagpadulong man kita sa magkalain-lain yang distrito sang Iloilo diri kapara nga panilagan man nato no palibot diri sa syudad sang Iloilo kag ti apisar nga Sabado subong adlaw na masako nga aton nga dalanon madamo kita sang makitaan man sa gihapon nga mga tawo nga umpisa na sang ila adlaw teng iban yan siguro laban-laban padulong diri Bomba Pauline agad mag-witness man sang event diri subong sa may Freedom Grandstand naton kag ti Sabadong adlaw apisan nga wala sa opisina basi may iba mga kabumbo kita nga may iban nga helikoton iya diri sa may syudad sang Iloilo kag ti magalumon ang aton yang kalangitan subong kay may bagyo kita nga gina-expectar nga nagsulod na gid sa aton nga Philippine Area of Responsibility ti diriya makakabatsyag man kita sang iyaya nga presensya diri sa aton sa may Western Visayas sila binagid diri sa may Iloilo Bomba Pauline. Sige, Bombolay ka. Live diri sa may bahin sang Freedom Grandstand ini si Bombo Laika San Diego and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Madaming mga salamat kay Bombo Laika San Diego. So ining ikaduwa na ining Iloilo City Charter Day Dragon Boat Regatta nga ginpatigayon ti susubong na diri or kapon nga adlaw ang ilang water test no nag-try da sila nga mag sa bahin man sa aton Iloilo River tan-awon kung anong sitwasyon sang aton man dara nga river antes ini sila magsalang sa competition and now ang ilang Dragon Boat Race proper na mention ni Bombo Laika alas 5 onwards ini siya and ang awarding and closing ceremony 5 p.m. onwards ti ining gin-organized ini siya kag gin-assisted or gin-assist sang Iloilo Dragon Boat Club Incorporated kag partnership man sa bahin sa Iloilo City Government. Oras sa Bombo Philippine Standard Time, 25 minutos nang nakaligad sa alas 5 sang aga. Dugang nga balita kag impormasyon matapos ang pila ka mga pahanumdom. Ako si Jane Bitco, taga Bawbawan. Juan, ang Scorpio, mapatay ang bunhok. Daghan nga klaseng mananap ang mapatay niya. Patay gyud ang mga dangan nga maisprihan adto. Piya nga epektibo gid siya ba? Daghan na ning anhi sa ako kay mag-spray akong bana. Makakita man sila unsa di gi-spray ninyo. Na means diri moingon akong bana nga kani
Ano din sila magpa-order. Yari ang mga simple nga pagiagod makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo cellphone kag i-limit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agod mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agod malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. ang pomelo ang puno Philippine Standard Time 29 minutos nang nagkaligad sa alas 5 sa aga kamo sa gyapon nagapamati diri sa Bombo Reports first edition. Ay sa aton mga kabombo karon naman ang aton patigayunon naman nga market draw. So subong diri kita sa bahin sang San Miguel Public Market sa kilid sang inyo dara nga sa mga taga San Miguel sa kilid sang public market sa mga ginaparkingan ka mga tricycle. So karon magadala naman kita sang kasadiyahan o kon kasyadiyahan kagang magluwas dira ti mga pila ka mga parlor games kita nga patigayunon kung sa diin ining mga magdaog man sa aton nga draw magabota ng inyong nga pangalan dapat atugig ka mo to nakatambong agud man nga maka hindi bala or ma-receive nyo dayon ang inyong man nga premyo. So may napulo diri ka magadaog sang tag 1,000 pesos nga cash kag balde sang orokan nga napuno diri sang mga groceries and magluwas dira mga papremyo sa mga parlor games man nga patigayunon. So karon tambong kamo sa mga nakatupa dira ban wa iban dira taga syudad pa sang Iloilo. So tambong kamo sa aton man nga market route diri subong sa ato or diri karon sa aton nga istasyon may pagahiwaton man nga studio draw. Oras sa Bombo Philippine Standard Time 30 minutos nang nakaligad sa alas 5 sa aga. Check nato ng aton nga mga sister station ng Bombo Radio Bacolod, Rojas, kag Kalibo. Nagka-standby sa aton nga piyak nga linya ang Bombo Radio sige, dugay check naton
ang aton nga mga sister station may kaangtanan man. So amo na ano sa aton mga kabombo diri sa aton nga studio draw mahimo ikaw makadaog. Ang first prize 5,000 pesos, second prize 4,000 pesos and third prize 3,000 pesos. Kag may tatlo ka magadaog sang consolation prize nga tag 1,000 pesos sa aton yang market draw or palengke draw naton. Timo to na mention naton kay ginatag 1,000 nga pesos nga cash kag masobra mga 500 pesos worth nga gift pack. So ang unod diri sang gift pack naton or sang orokan naton nga balde ang kumiya nga bihon, isa ka pack sang Bioderm germicidal soap kag 8 kalata sang Youngstown sardines, no? So upod kamo karon masadya sa jacket to may mga video kay challenge, boots challenge kag pila diri ka mga kung ano pa nga nare-sari diri nga mga hampang naton upod man ang aton nga mga product sponsors. Ara sa Bombo Philippine Standard Time 31 minutos na ang nagaligad sa alas 5 sang aga. Ara na naka-standby sa piyak nga linya ang aton nga sister station una kita diri sa bahin sang Bombo Radio Bacolod. Welcome and good morning Bombo Radio Bacolod. Morning, Bombo Pulin, Bombo Radio Western Visayas, diri sa siyudad sa Bacolod, kag probinsya sang Negros Occidental. Sa mga nagapaw na namon diri mga balita, ginpasalamatan na sang Department of Public Works and Highways, Negros Island Region, ang Bombo Radio Bacolod sa pag-upod sa pagchekyara sa mga flood control projects nga napatuman sa siyudad. Sa Webes, nagupod ang Bombo News team sa team sang DPWH San Carlos City, agod lang tawon ng mga flood control projects sa Anduon, Jigalaman, kag Palampas River. Apang ang kontraktor ang laina sang sa naka-indicate nga dokumento nga ginpadala sa DPWH Central Office kay San Carlos City Mayor Renato Gostillo. Sinodre kay Engineer Rodney Gostillo, ang Assistant Regional Director sa DPWH NIR. Nag-imbitar sila sa local government unit sa San Carlos sa Bombo Radio agod nga magpatigayon sa ocular inspection sa mga kontrata nga ginpatuman sa DPWH Negros Occidental sa 3 ka mga suba. Ang inspeksyon na nag-conclude nga wala sang ghost project ang DPWH NIR. Suno kay Gostillo, ang nabaton nga dokumento sang alkalde nga sa fictitious dokumenta. Bangod sini, nag-react ang alkalde kag ginpaimbestigaran sa NBI kung sino ang responsable sa likod sa nasambit nga dokumento. Sa karon nag-request sila sang official written statement nga may pirma sang alkalde nga nagapamatuod nga wala sang ghost project sa syudad. Kag ini ang ipasa nila sa DPWH Central Office. Samtang may pamilya na nga nagpalapit sa Talisay City Police Station agod tumuron na kung ilang himata ang nagakaagnas nga bangkay nga nasapwa na sa Hacienda Minuluan, Mendoza, Barangay Matabang sang Agosto 11. Matumtuman 3 dire ka mga bangkay ang nasapuan, 2 nagikan sa Hacienda San Isidro, Barangay Concepcion, Talisay City. Lusay na kilalaan na kag ang nagakaagnas nga bangkay sa Barangay Matabang at tubtob sa karon wala pa sang identity. Sunod dire kay Negros Occidental Police Provincial Office spokesperson Police Captain Judices Catalogo mayara na sa nagpalapit nga pamilya ka nagpakuha ng specimen sample para sa DNA testing. Ang specimen sample ang napadala naman sa Cebu agud ma-test kung ini nag-match sa DNA sample ang ginkuha nagikan sa bangkaya. Nahibaluan nga hindi na makilalaan no ini nga biktima bangod ini yara na sa advanced stage of decomposition sa nakitaan kamabudlay naman matumod bisana sa iyang panapton. Madugayan pa antes nga magwa ining resulta sa DNA test apang naglaom mga otoridad dire nga makabulig ini sa investigasyon na hindi man mahimo ibuyag ang identity sa nagaklaim nga pamilya bilang pagtahod sa ilang privacy. Samtang nakahulong na sa karon sa Bacolod Police Station 4 ang isa ka lalaki nga ginkastigo sa iyang kaingod matapos nga hungod nga nagsunog sang foam sa sulod sang balay sini sa Purok 42 Bayanihan, Barangay Villamonte, Bacolod City. Sunod rin kay Police Lieutenant Annabel Duca Abalayan, ang Deputy Station Commander sa Bacolod Police Station 4, in-turn over sa mga residente ang suspect kahapon sa kagahon sa nasambit nga police station matapos nga madakpan nila ini kag masaputihan bangod gisunog sini ang kaugalingon nga foam. Makaduwa na niya ini hangin himo apang sang una nga gintuyo man sini nga sunugon ang balay wala sang may nakadakop sa iya. Hindi man mathag ang rason kung nga aging sunog sang suspect na ining foam sa sulod sang iyang balay and wala man sang record ining lalaki sa police station kag pamilyado man apang wala man nagaupod sa iyang asawa kag 4 ka mga kabata. Kami na so far, Bombo Pulin, Bombo Radio Western Visayas, ang mga reports nga natipon namon diri sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Pulin.
Madam mga salamat Bombo Radio Bacolod. Sa ilo kita sa bahin sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning Bombo Radio Rojas. Welcome man kag mayong aga Bombo Pulit, Bombo Radio Western Visayas. Kag sa amo naman diri nga mga dalagkuan nga mga balita labi na gid diri sa siyudad sang Rojas kag pila mga kabanuhanan diri sa Bugos nga probinsya sang Capiz. Arestado diri ang 42 anyos nga lalaki nga taga sitio Marobrob, barangay Mahanlod sa Pian matapos nadakpan kag nakuhaan na sang illegal nga droga diri sa bahin sa barangay Maluklok Norte sa Banwa sang Ibisan. Nagsandig sa amon sini nga pagpakigangot diri sa hepe sang Ibisan Municipal Police Station with Police Major Ruby Magallanes na recover gikan sa among arestado ang 3 na nga mga sachet nga ginapatihan illegal nga droga nga may kabugaton na 3 ka gramos kag may standard drug price nga masobra 20,000 pesos. Kag sunod diri sa hepe ginako man sa among arestado nga ang rason kun nga imbulbado ini sa illegal nga droga bangod sa kapigaduhon kag kakulangan sang trabaho pag nakaagi pa ini sang aksidente sa ubra rason nga nagpulod sa iya nga sudlo ng amo nga illegal nga buluhaton nagdugang pa sang amo nga hepe gin silingman sang mga barangay official kag pila ka mga confidential intelligence assets nila nga madugay na ini nga imbulbado ang among arestado sa illegal nga mga aktibidades kag sa karon nagapabili na ini sa kustodiya sa Ibisan Municipal Police Station para sa nagakaigo nga disposisyon sa dugang panamon diri nga balita pilaso naman diri ang isa ka miyembro sang Philippine Army matapos to ang inkwentro nga 2 ka hugnat nga natabo dira sa Banwa sang Tapas kag sandig sa amon diri nga pagpakigangot kay Colonel Erwin Romel Lamson ang spokesperson sang 3rd Infantry Division ginapahayag sini nga isa ka pribado nga soldado ang napilasan nga nag-angkon sa pila sa nawala nga abaga nga maayo nga balita kaya ra naman karon sa estable nga kondisyon kag dugang pangapahayag ni Colonel Lamson sa ikaduhang engkwentro takna alas 9 to sang aga kahapon nga adlaw naglawig sang 20 minutos ang among engkwentro kag insigida nalagyo man ang mga katapo kun ining rimnan sang rebelde nga grupo. Kag suno sa operasyon o kon sa follow-up operation sang Philippine Army dira sa bahin sang Tapas na recover nila ang 2 ka mga M14 US rifle, isa ka M16 assault rifle kag isa ka AK-47 kag isa man ka M1 Grand rifle nga ginpahayag nga gingamit pa sang una kuno sa ikaduha nga gera. Kag dugang sini nga posible nga mayara man kuno sang casualty o kung kaswalidad sa pihak nga grupo dira sa mga rebelde nga kauturan kag nahibaluan nga gintigob nga puwersa sang 301st Brigade, 12th Infantry Battalion, 61st Infantry Battalion, 82nd Infantry Battalion kaupod ang intel units, artillery armor kag pila ka mga airspace unit kag nagatubang man sa among grupo ining Regional Centro de Gravidad kag Central Front sang Komiting Rehiyon pay samtang sa karon nagapatigayon sila sang paglalip diri sa among mga nabilin nga miyembro sang among rebelde. Sa katapusan namon diri nga balita ginbawian naman sa Cavite ang 27 anyos nga lalaki samtang ginabulong sa isa ka pribado nga ospital matapos na aksidente sa ginapaniho sini nga motorsiklo diri sa siyudad sang Rojas, partikular diri sa barangay Bulo. Kag sandig sa amon sini nga impormasyon nga nakuha gikan sa Rojas City Police Station ginkilala nga mga biktima kay alias Buknoy nga residente sang barangay Kabungahan sa Banwa sang Maayon. Kag sandig man sa dugang impormasyon gisubay kuno ini sang among driver ang among dalan nagikan diri sa city proper padulong sa isa ka barangay diri sa syudad kag hinali na lang kuno yang nadulaan sang kontrol siya sining pagmaneho rason nga lumapaw ini kag bumunggo sa simentado nga poste kag ilayo naman ini ginadala sang aton sining mga emergency team diri sa isa ka pribado nga ospital agud dapatan sang pauna nga pagbulong sa makasulubo lang nga bahin nag-angkon ini sang patal nga pila sa ulo rason nga nadulaan ini sang kabuhi kag sa karanyara ng bangkay sang biktima sa isa ka pribado nga punerarya diri sa syudad para man sa nagakaigo nga disposisyon. Amo na so far ang amon sini nga mabalita diri sa palibot sang amon sini nga syudad sang Rojas kag Bugos nga probinsya sang Capiz. Balik sa imo Bombo Pulit.
Madamo nga salamat Bombo Radio Rojas sa ilo kita sa bahin sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Bombo Radio Western Visayas, Bombo Polin. Sa mabalita man naman diri sa may banwasang Kalibo kag bilog nga probinsya sang Aklan, hindi makangawang-awa para sa grupong Alliance for Concerned Teachers Party List nga nabulgar ang mga angot sa manumalyang mga flood control projects sa madali nga tiempo bangod dati pa ini nga nabalaan nila nga pabalik-balik lamang ini, no? Ang amo sining sitwasyon kag pagapukusan bangod nga sumobra na ini sa baha Bombo Radio Western Visayas. Sunod diri kay Representative Franz Castro sa Alliance for Concerned Teachers Party List, makasulubo nga masayuran nga 60% sang budget sa infrastructure ang kaparehong proyekto hay nakadto o nadto sa bulsa diri sang mga korap nga mga opisyal. Bisan sigon sa budget para sa dagon 2026 ay may mabahol nga tipak yapon ang flood control projects kung sa diin pwede pa ini nga magabit kunta sa iban nga proyekto. Dugang pa diri nga makabig nga daw damgo lang no nga makuhit sang Pilipinas ang middle income economy kung sa diin waay sang matino nga pang budget ang nasyon pagpatag pa diri dugang bangod hindi na masaligan ang gobyerno sa pag-imbestiga sang mga amo sini nga isyu bangod pila sa ila ang involvado man sa ginasulong sang ila diri grupo ang Independent People's Audit para matagan sang proyekto nga ginpondohan sang pumuluyo kung nagasunod sa standard kag waay ginakurakot. Kadungan diri ginahimo sigon ni Pangulong Marcos ang pag-imbestiga sa mga manumalya nga flood control project nga mapamatud-an lamang kung may magapasabat na or mapasabat na ang mga contractors. Sa subong sigon magabulig no ang TRICOM para sa pag-imbestigar sa mga flood control projects nga ginasaligan nga pagasuguran na sa masunod nga inadlaw. Samtang sa dugang kakatapusan namon diri nga balita, kulong man diri sa Lakapsel sang Baliti Municipal Police Station ang isa ka lalaki matapos nga bunon diri ang iya nga kainuman sang nagligad nga adlaw didto sa may barangay Arcangel sa Banwa sang Balete. Sunod diri kay Police Captain Donnie Magbanwa, Acting Chief of Police sang Baliti Municipal Police Station sa ila diri pag-imbestigar, nag-ugat ang kaakig diri sang suspect kat matalupangdan nga nagkadto ang biktima sa ila diri balay para didto magkatulog apang way ini ginbuksan sang pamilya sang suspect bangod nga hindi nila ini kilala. Ginaglaom sigon ang suspect nga nag-uli na diri ang biktima bangod nga gulpi lang ni nadula sa nasambit nga lugar sa ila diri nga ginaimnan apang kat nag-uli ang suspect ginasugid nga sang pamilya kat natabo ang insidente kag sunod diri kay Police Captain Magbanwa base kon may ginkakigan or naakig diri ang biktima kay man ginapatihan nga base kon may ara nga ginhambal bala no ang suspect kag didto ginlagas sang biktima kag ginbuno sang suspect Bombo Radio Western Visayas. Nakaangkol sang tama sa to nga parte sang tiyan ang biktima kon sa diin nakadalagan pa sigon ini kag nakapangayo sang bulig sa mga tawo sa palibot kag insigida man ini nga ginrespondihan sang MDRMO Balite kag gindala sa amon diri nga may provincial hospital. Insigida man nga dadakpan diri ang suspect sa pagresponde sang mga otoridad. Di sa subong nagapayag ang biktima nga hindi na magpasaka sang kaso basta sabto na lang ang pagpabulong apang hindi magsugot diri ang pamilya nga pahiluwayon ang suspect kag kay man way pa man na-file diri ang nagakigo nga kaso. Nagpadumduman ang hipis ang Balite PNP na kon magpatigayon sa pag-inom-inom, likawan ang makasubong diri nga itabo kag isipon permi nga may pamilya nga nagahulat sa ila diri Panimalay. Amo na so para mabalita namon diri sa may banwasang Kalibo kag bilog nga probinsya sang Aklan. Balik sa imo, Bombo Polin.
Maraming nga salamat Bombo Radio Kalibo sa amon diri nga tipon nga balita Bombo Radio Western Visayas nagresulta diri Bombo Radio Western Visayas sa pagbayluhanay sa mga ideya ang ginhiwat nga committee hearing sa bahin sa Iloilo City Council natuhoy ini or may kang tanan iri sa pagpalawig sa 40% nga reduction sa real property tax diri sa may Iloilo City matapos ginpunggan diri si Councilor Shin Mabilog sa pagpamangkot kaga naga-walk out ang pipila diri ka mga konsehal Bombo Radio Western Visayas ug ginpahayag diri ni Councilor Mabilog nga samtang nagapamangkot siya kuno sa hearing na kulangan sa kahigayunan nga magpahayag bangod ang nakabutang lang dito ang ginambal dito sa komitiba nga duha lang ka pamangkot kag duha lang ka follow up question ang gintungod ako nang ginatugot diri sa iya susunod diri kay Mabilog nga kulang gid ini para magpatpat sang husto ang natungod or natuhoy man sa nasambitan nga issue so ginsiling diri niya nga kung hindi ang hindi man relevant kuno ang pamangkutano niya dapat inigin ni point of order kag hindi lang basta hambalon nga para lang kuno sa iya o kung gin-monopolize niya ang iya man nga pagpamangkutano diri during man sa gipatigayon nga committee hearing so ginpabutsyag man diri ni Mabilog nga suportado man niya kuno ang mga diskwento nga pwede mahatag sa publiko apang kulang pa ang datos nga ginpresentar sa nasambitan man nga committee hearing so ginpahayag diri niya nga nagsiling nga hindi man kuno beneficial sa syudad ang real property tax reduction gin-adjourn ang hearing diri Bombo Radio Western Visayas bisan wala pa siya natagaan sa kahigayunan nga magpadayon sa iya pagpamangkot so antes ini nagwa na una sanday Councilor Malabor kaga Councilor Doron kag nag-walk out ang pila ka mga konsehal bangod sang tensyon sa sulod sang sesyon ipunahan diri Bombo Radio Western Visayas ang hearing ni Councilor Maria Irineong bilang chairman sa Committee on Ways and Means kaupod diri kay Councilor Nene de la Llana kaga Councilor Rex Marcos Sarabia yara man diri ang City Treasurer's Office, City Assessor's Office kaga City Accountant kag ang City Legal Office. May kaangtanan sa balita man or sa informasyon nagpasiguro man diri gani ni Iloilo City Councilor Nene de la Llana Bombo Radio Western Visayas nga patas kaga during man sa opening statement niya nga ginambal niya dapat patas kaga bukas kag gusto ang pagdumala nila bilang or pagdumala niya bilang presiding officer sa ginpatigayon nga committee hearing para sa 40% nga reduction sa real property tax. Ginpabutsyag diri nga ginhatagan sang tsansa ang tanan nga konsihal nga magpahayag sang ila opinyon kag wala sang ginpigos o kung ginpahalin nga wala nakahatag sang statement o kung nakapamangkos so ginpahayag diri niya nga naka-motion na kuno si Councilor Romel Doron para sa adjournment sang committee hearing kag yung second motion man diri ni Councilor Malabor kag sa iban pa nga mga miyembro kag suno sa iya posible nga wala lang nabatian ang motion antes siya nakatindog kag sang ulihi ginpatigayon o ginpadayon na lang ang motion to adjourn. Ginpabutsyag ni Councilor de la Llana nga ginhatagan niya kuno sang husto nga oras si Councilor Shin Mabilog Bombo Radio Western Visayas agud nga magpresentar sang pamangkot may kaangtanan man diri sa datos so ginhambala niya nga may mga resource person man nga maghatag sang dokumento nga kinahanglanon ni Mabilog so ginpabutsyag niya nga si Councilor Mabilog pa ang kuno may pinakalawig nga oras sa tanan nga naghambal sa hearing kag bisan tipunon pa kuno o kontingbon pa kuno ang oras sang iban nga mga konsehal mas malawig sa gihapon diri ang pamangkotanon ni o kon hambal diri ni Councilor Mabilog so ginpahatag diri ni Councilor de la Llana nga isa ka or sa iya opening statement nga ginapanindungan niya sa gihapon ang prinsipyo nga dapat patas, open, fair ang ginpatigayon nga hearing kag hindi niya gusto nga may madulaan sa tsansa o kung may matago diri nga impormasyon and may kaantaran dira gin klaro niya nga hindi makontrol ang reaksyon sa iban nga mga miyembro nga nag-attend sa hearing kag ginpanugyan na lang diri ni Councilor de la Llana nga sa masunod nga committee hearing kinahanglan nga may microphone ang tanan kaya ang nakita dito ang isa sa resource person isa man diri sa bahin sang mga councilors sa bahin sang Iloilo City Government so dapat to no tanan may ara na sa microphone kami mga specific nga oras kag nakatigana man nga mga minuto nga makahambal ang tagsa ka mga konsehal agod nga maayo ang pagdalagan man sang diskusyon.
Sa ulinat or sa katapusan namon nga natipon diri nga balita, Bombo Radio Western Visayas arestado diri ang isa ka graduating criminology student sa isa ka universidad diri sa bahin sang syudad sa Iloilo sa ginkasa nga by bust operation sa gintingob diri nga puwersa Bombo Radio Western Visayas ang Batad Municipal Police Station kag Provincial Drug Enforcement Unit o kon PDEU. Ang nadakpan diri nga personalidad amo si alias Jeffrey 23 anyos kag base diri sa pag-investigar man sa mga kapulisan kag nakuha didto ang 120 ka gramos ang ginapatihan nga shabu o kon illegal nga droga nga may ara ini nga market value nga 816,000 pesos. Sa subong aray na ini sa kustodiya sa nga kapulisan kag posible atubangon ang kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 o kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Amo na ang mga natipon namon nga mga balita diri sa bahin sa Iloilo, Bombo Radio Western Visayas. Bombo Radio Western Visayas, ini ba lang si Senator Panfilo Lacson nga ti ginaingganyo niya naman diri nga palaparon ang sakop sang website ining sumbong sa Pangulo bala agod masakop hindi lamang ang ining mga flood control projects diri sa aton nga pungsod kundi iban man diri nga mga infrastruktura sa bug-os nga pungsod Bombo Radio Bacolod ti makita naman naton kay ti makahambal or mga publiko makahambal gid sa ilang mga lugar nga ti hindi lamang flood control projects diri ang wala matapos palpak Bombo Radio Bacolod. Insakto gid na Bombo Polino maayo gid nga suggestion nga hindi lang bala pag-ilimit sa flood control projects abi eventually ining sumbong sa Pangulo nga website although subong ti amo gina-focusan na para guro maimbestigahan kita sa whole pero manami gid nga mayara bala sang platform kung sa diin sara nga makapalabot directly kay si President Marcos man ako noon nagabasa gid personally sining nasambit man nga mga messages dira papalabot sa mga pumulo directly sa presidente bala kat iban nga mayara sang pagtahap nga magpalabot sa aton nga mga opisyales sa mga concerns para at least ano na gid mahimuan na gid sang tikang ang tanan nga sang korupsyon ka mga anomalya diri sa aton nga pungsod Bombo Polin. Kung matabo Bombo Radio Kalibo ti for sure masampaw-sampaw naman diri kay ti wala pa gani diri matapos man nag-issue diri sa flood control projects but for sure madamo diri siguro ang mga interesado man nga mga Pilipino nga mag report man sa mga wala matapos o kung mutang naton wala naga-exist gid nga mga proyekto sa ilang nga mga lugar Bombo Radio Kalibo. Mga kagidira, Bombo Polin, Bombo Radio Western Visayas, no, kay man kung nakapokus, sabi kita subong sa flood control project, ano pabalak kung mabalaan naton ang ibang mga infrastructure project na may mga nakabinbin, way pagid na umpisahan, pero supposed to be dapat last year pa ini natapos, kay man may mga nasampulan dire sa amon, no, nga mga nadiskubrihan balang mga projects nga nakabinbin nga dapat last year pa ini natapos. So maayo gid ang ini nga suggestion para at least bala masayran gid not only ang ini nga flood control project base kon ang karsada, mga airport or kung nano pagid nga mga projects nga until now way pagid makita kag base kon malula sila mga kibot sila nga amo nagali ka karampant ang mga bala ang korupsyon, hindi lang sa flood control project, maging sa iban pa nga mga proyekto, Bombo Polin? Tanawon ta, Bombo Radio Western Visayas, kaya sa bahin, man diri sa Malacanang, paagi dari ka Undersecretary Claire Castro, nga tingin kalipay naman dari ang suhestyon ni Senator Lacson, kati bukas man suno sa iya ang administrasyon sa anuman dari nga impormasyon, nga makabulig man sa pagbuyagyag sang korupsyon sa mga proyekto o mga infrastructure project diri man sa aton nga pungsod. Hindi ko na siguro pagbalik sa inyo Bombo Radio Western Visayas, madamo gid nga salamat. Oras sa Bombo Philippine Standard Time, 53 minutos na ang nakaligad sa alas 5 sang aga. So tanawon naton kay ti amo ning mga suhestyon man diri ni Senator Lacson kay ti sige-sige man diri nga issue may kaangtanan man sa mga flood control projects diri sa may bahin sa pungsod Pilipinas ti diri sa aton sa Iloilo. No, madamo naman sa mga nagsungaw nga ti iban wala nag-exist, iban wala man to may nakita sa iban nga website, iban nga mga projects wala nakita dito sa bahin man sa Iloilo province. But ti ang pag-launch sining sumbong sa Pangulo sang August 11, 2025 ti may nakahambal nga ti madamo siya kiti malapit na sa opisina mismo or sa presidente naton sa ginpatigayon man diri nga mga investigation. Oras sa Bombo Philippine Standard Time, 54 minutos na ang nagkaligad sa alas 5 sang aga. Kulabot sa ginangakon nga tiyempo magasunod na ang dalagkuan nga balita sa Bombo News and Views Morning Edition kag pagasundan man ini sang Bombo Reports Second Edition. Ini si Bombo Pauline Dimitilio Piliora. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information.
Basta Radio Bombo! 49 years old, saka mag-uuma. Nagamit ko og Crop Giant nga orange. So akong naobserbaran sa paggamit nako nga ako yung humay sa pagtimbang mas bugat gid pud siya tapos tinggas ang iyang lugas. Mura gani akong nakuan sa Crop Giant. Pila ka to mo apply te? Kaduha ko nag-apply, sir. Nindot yun ang kuan sa... Nindot ang kuan sa Crop Giant, sir, kay bugat tapos tinggas. Praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kun yelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kun tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kun pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahinas ang pagka-responsable. Plus Wala de Iloilo, Billboard of Activities for August 17 to 23, 2025. This coming August 23, Sabado, ang Binhi Band ang liwat nga natalana magpagwa sa ilang great selection of rock songs kag madamo pa nga iban sa concert at the plaza. Kicking off alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plus Wala de Iloilo, special edition mugs kag madamo pa nga iban ang igaparaffle sa mga suki sa Plus Wala de Iloilo. Sa August 24, Domingo, ginaagnang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa La Tolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga i-remind ang aton mga lideres ang conflicting countries nga ang violence hindi ang sapat sa tanan nga sahi sang misunderstanding. Plus Wala de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag nga ang sobra-sobra o kun inoras nga pagtener sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati
sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot agud mahatagan ikaw sang kahigayunan. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! And the Golden Glove for Best Newscast Provincial Program goes to Bombo News and Views Morning Edition. DYFM 837, Nevada News FM Manila, TBS Incorporated, Bombo Radio Philippines. Ang Oras Philippine Standard Time in punto las 6 na saga. Welcome sa Bombo News and Views Morning Edition. Sabado kitang adlaw Agosto 22, 2025. Kagkaroon sa aton nga mga headlines sa top story, Tropical Depression Isang nagbaskog kag nahimo nga tropical storm. Pila ka area sa Luzon na paidalom na sa signal number 1. Balita lokal, inkwentro sa tunga sang militar kag mga rebelde sa Tapas, Capiz, naglawig sang masobra 5 ka oras, isa ka soldado na pilasan. Sa balita national, Cardinal Luis Antonio Tagle ginmuno ang korupsyon kag issue sa flood control sa iyang homily sa iya pagbalik diri sa Pilipinas. Balita international, tour bus nga may sakay nga 50 ka tawo nagligid samtang yara sa highway sa New York City. Pila sa mga pasahero, mga Pinoy. Sa balita espesyal, isa ka lalaki ginoperahan matapos na diskobrihan nga may nakalubong nga konsilyo sa iyadugan sa sulod na sang 8 ka tuig. Balita sa negosyo, presyo sang gatong magasaka sa masunod nga semana. Balita sa hinampang, Brazilian superstar Laila Barros magabalik sa Pilipinas para sa finals sang Men's World Championship sa 2025. Balita sa entertainment, Marian Rivera, Best Actress, Arjo Atayde kag Vice Ganda, Best Actor sa 73rd Filipino Academy of Movie Arts and Sciences o CONFEMES Awards. 2 minutos na nakaligad sa lasay, isagang detalye sa mga balita, balikan ta pagkatapos ang mga pahanumdom. Kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gawa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's. Ang Oras Philippine Standard Time, 4 minutos na nakaligad sa lasay saga. Kagkaroon na sa detalye sa mga balita sa top story. Nahimo na nga isa ka tropical storm ang anay Tropical Depression Isang. Sa latest bulletins ang Weather Bureau, nakita ng bagyo sa kalayoon nga 290 kilometros sa may nakatungdan sang Baknotan, La Union. Dala sini ang kabaskugon sang hangin nga nagalabot sa 65 kilometros kada oras malapit sa sentro, kag may pagmadlos nga tubtob sa 80 kilometros kada oras. Nagahulag ini pa nakatungdan sa kada sigon nga 25 kilometros kada oras. Napaidalom naman sa signal number 1 ang masunod nga mga lugar: Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, ang northern portion sang Pangasinan, Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Benguet, ang western portion sang Cagayan, lakip ang Babuyan Islands,
western portion sang Isabela kag ang northwestern portion sang Nueva Vizcaya. Ginapabaskog man sini nga bagyo ang southwest monsoon kon habagat nga nagaapekto pati na diri sa western Visayas kag Negros Island region. Padayon nga magahulag ang bagyo panakatungdan kag ginalantaw nga magagwa man sa Philippine Area of Responsibility subong nga aga. Ginalantaw nga magabaskog ini kag magalabot sa typhoon category samtang nagahilapit sa Hainan na China. Sa piyak nga bahin ang isa pa ka low pressure area sa gwa sang PAR ang padayon man nga ginamonitor sang Pag-asa kag may manubo nga tsansa nga mangin bagyo sa masunod nga 24 oras. Sa nagapanguna nga balita lokal, ginpabutyag ni Iloilo City Councilor Nene de la Liana nga bilang presiding officer sang committee hearing para sa 40% reduction sang real property tax. Ginpaningwaan niya nga patas kag bukas ang proseso. Kag ginhatagan sang husto nga oras ang tanan nga miyembro sang konseho nga magpahayag sang ilabahin. Ini kadungan sang paathag sini nga naka-adjourn na ang hearing antes pa man nga nagwa ang iban nga mga konsihal. Sa interview sang Bombo Radio kay Councilor de la Liana, iyagin pahayag nga una pa lang naka-motion na si Councilor Romel Duron para sa adjournment kagin second month sang iban apang posible nga wala lang nabatian. Dugang pa niya nga ginhatagan niya sang tsansa si Councilor Sheen Marie Mabilog nga magpangayo sa mga dokumento nga kinahanglan para sa iya technical nga computation kag siya pa ang may pinakalawig nga oras sa tanan nga naghambal. Suno kay de la Liana, hindi niya gusto nga may malabyan o kung hindi mahatagan sang tsansa nga maghambal bangod hindi ini maayo para sa iya bilang presiding officer. Ginpabutyag man niya nga sa masunod nga hearing, kinahanglan may microphone ng tanan nga may specific nga oras sa pagpresentar sang ilang mga punto. Well, actually kay naka-motion nagid man si Councilor Romel Duron kag na duly seconded na wala naguro mabatian nag-motion siya motion to adjourn. Antes magtindog nag-motion to adjourn na siya. Gin second na ni Councilor Malabor kag nagselekod na sila pero ako gingaan ko time nga nagambalang ko nga siling ko sa aton resource persons ginambal ko lang agaan nila sang kung ano nga papilis ang maihatag mga dokumento ihatag kag i-provide kay Councilor Sheen Mabilog para at least hindi mahambal nila nga daw ginapigos or may ginatago kasi syempre hindi ko gusto na mo kaya ko ang preside mo. Nabatian si Iloilo City Councilor Nene de la Liana. Sa iban pa nga mga balita, naglawig sa masobra 5 ka oras ang engkwentro ang nagluntad sa tunga sang mga rebelde nga grupo kag katapos ang Philippine Army sa boundary sang Barangay Artus, sa Barangay Agpalali kag Barangay Tabon sa Tapas Capiz. Sa amo nga engkwentro, isa kakatapos ang militar ang napilasan. Sa interview sang Bombo Radio kay Colonel Erwin Romel Lamzon, ang Chief sang Public Affairs Office sang 3rd Infantry Division, ginpayag niya nga naigo sa ang soldado sa walang abaga kag yara na subong sa estable nga kondisyon. Padayon naman ang pagpangita sa nabilin nga mga miyembro sang Regional Centro de Gravidad kag Central Front sang Kumiting Rehiyon Panay. Gintingob nga puwersa sang 301st Brigade, 12th Infantry Battalion, 61st Infantry Battalion, kag 82nd Infantry Battalion kaupod ang Intel Units, Artillery, Armor kag pila ka elementos ang Philippine Air Force ang nag-atubang sa rebelde nga grupo. Sini nga ikaduha nga encounter sa 12IB, amo nga may isa ka private nga nakasustain sang minor wound, shrapnel wound sa iyang left shoulder, sa left nga baga niya. So ngayon naka-stable condition na kay ginbutangan man sang first aid, kagang papanaog na ni siya para ma-replace sang medyo naman liwat nga maka-continue ang focus military operation. So ngayon ang nangyari as regards naman sa kontra namon sa mga amigo namon sa Piat, kay sige man ang ulan dito sa operational area, so medyo kung may dugo pa man siguro nga may samad or whatever, din-degrade ang ulan. Si Colonel Erwin Romel Lamzon. Sa iban pa nga balita lokal, nagpabombo ang pumuluyo sang Barangay Benedicto Haro, Iloilo City. Bangod sa magahod nga tunog sang videoke nga nagapadayon tub-tub sa kagabihon nga ginatudlo nga rason nga hindi sila makatulog. Sa interview sang Bombo Radio kay punong Barangay Abelardo Salting Jr., iya ginpahayag nga gintugutan niya ang paggamit sang videokihan sa peryahan. Apang limitado lang ini tub-tub alas 9:30 sang gabi kag ginadumilian ang pag-inom sa makahulubog nga ilimnon. Suno sa iya, ginpasugtan niya ini bilang kalingawan sa mga tao, ilabi na sa mga estudyante kag sika driver kag kabahin man ini isang kapistahan sa barangay sa Agosto 31. Dugang pa niya, subong lang nga bulan nagsugod ang videokihan kag magauntat man matapos ang kapistahan. Ginpasalig man ni Salting nga ilagid ini bantayan agud indi makadisturbo sa mga pumuluyo. Again, alaw ko na da, pero alas 9:30 lang kag may notice da nga wala lang inom.
Para man na sa maka-exercise man aton nga heart sa makulokanta gamay. Basta man sa SNB, hindi man na siguro gid nga kon nga matulog ng iba. Siyempre, ang diri nga building halos sa di commercial man. Ladies Supermart, ang balay da ni Lidisma, way man da sila ang mga timbang mga da. Kag sa piyak tiyanggi man daw way man sang mga nagamalasakit o kung nagreklamo way man sa pwede sila kadto sa akon kag mareklamo. Nabatian si punong barangay Abelardo Salting Jr. 10 minutos na nakaligad sa Rasay sa aga dakop ang mag-live-in partner nga ginakabig nga high-value individual sa bypass operation sa barangay Lopez Haina, Haro, Iloilo City. Ginkilala ang mga suspect nga Sanday alias Ronald o kon Magkal, 42 anyos, kag alias Inday, 42 anyos nga lunsay residente sang lugar. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Captain Roque Jimeno III, officer in charge sang Iloilo City Drug Enforcement Unit, ginpayag niya nga 15 tanan ka sachet ang na-recover nga nagabugad sang masobra sa 65 gramos kag may balor nga masobra 500,000 pesos. Suno kay Jimeno, nakaagi na preso si alias Ronald sa nagkalain-laing kaso, samtang si Inday naman ginamonitor na nga daan sang kapulisan. Ginaligarman nga si Ronald ang nagatago sang illegal nga armas kag granada. Ginapahayag sa mga arestado nga ginakuha nila ang supply sang illegal nga droga sa barangay Bacau, Mandurriao kag barangay San Isidro sa Haro. Si sang ginada si Aka Inday, ang iyang living partner. May isang ginanda sila sa Sagwa, gira na mostly ang parokyano nila, chat na gira sila ga transaksyon sa illegal drugs. Otro man si ang main target naton nga si Aka Magkay, gira man nasaga pakadto ga baton sa niya mga parokyano, amo na pala naalarma ang mga muluyo. Si Police Captain Roque Jimeno III. Ang oras 11 minutos na nakaligad sa Lasay, sa aga balikan nato ng dugang mga balita pagkatapos lang sa mga pahanumdom. Nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na wala para nga makalantaw ikaw sang movies. Pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan ng mga subscription sa streaming services kag mobile apps. Kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini. Kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscriptions agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga pagi agon makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga napreparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Ang oras 13 minutos na nakaligad sa Lasay sa aga kag karon sa balita nasyonal. Nangin sentro ang korupsyon sa homily ni Cardinal Luis Antonio Tagle kadungan sa iyang misa sa National Shrine of Our Lady of Aranzazu sa San Mateo, Rizal. Ining homily sang reappointed pro-prefect sang Dicastery for Evangelization sang Vatican ang ginaangod sa controversial nga mga flood control projects nga mo ang ginaimbisigaran subong sa pungsod. Payag sang kardinal mas makaalarma pagid nga realidad nga wala lang ini nagakatabo sa Pilipinas kundi mangin sa ibang nga parte sang kalibutan. Kung ma-address ini sa Pilipinas suno kay Tagle, mangin halimbawa kung tani ang pungsod para sa ibang nga mga lugar nga mag-atubang o kung nag-atubang sang kaangay man sini nga sitwasyon. Mga dating palayan na ngayon ay parang hindi na mamunga-munga, kaunting ulan, nagiging mistulang dagat, pati ang mga kilalang mga big, great metropolitan centers of the world. Gawayan ng tao, yang tinik kapag nawalan ng responsibilidad, kapag namayani ang pagkaganid, nasisira ang lupa, nasisira ang dagat, nasisira ang kalikasan,
At ang ating mga trabaho, madadagdagan pa ng korupsyon, ang bunga, tinik. Si Cardinal Luis Antonio Tagle. Sa iban pa nga balita national, ginumpisahan na sang Commission on Elections ang investigasyon sa 3-4 ka public works contractors bangod sa ginaaligar nga pag-amot sa kampanya sang pila ka national candidates sa 2022 elections. Ginalantaw ini nga paglapas sa election code sang Pilipinas. Suno kay COMELEC Chairperson George Erwin Garcia, nagsugod ang Political Finance and Affairs Department sang motu proprio investigation sa statements of contributions and expenditures sang 2022 candidates agud matumod ang firms nga may government contracts nga nag-abuno sang kampanya sang kandidato. Ang pamatudan nga naglapas sa election code ang magapangatubang sang kaso nga election offense kag mahimo nga mapreso sang tubtob-anom ka tuig. Una diri ginpahayag sang COMELEC nga ang mga contractors sa government projects ang ginadumilian nga maghatag sang pondo sa mga kandidato. Ini matapos nga ginako ni Senate President Francis Cheese Escudero nga nangin contributor niya si Lawrence Lubiano nga presidente sang Centerways Construction and Development Incorporated sa 2022 elections. Jesse, 6 minutos na nakaligad sa Lasay Saga. Sa balita na sa luwasang pungsod, nagligid ang isa ka bus nga may sakay nga ginabanta 50 ka mga tawo matapos nadulaan sang kontrol ang driver samtang yara sa highway sa Western New York sa Estados Unidos sang Amerika. May na-record na nga nagkalamatay lagip na ang isa ka bata suno sa New York State Police. Ginkumpirman man sang polis nga mga taga-Asya ang kadamaan sa mga pasayro lakip na ang mga Pinoy, Chinese kag mga Indians. Natabo ang aksidente samtang halin ang turba sa Niagara Falls kag pakadto na kuntani sa New York City. Ginapayag nga may mga pasayro pa nga na-trap samtang ang iba naman nga naipit ang natigayon na nga nakuha sang otoridad. Iban pa nga mga balita balikan ta pagadapo sa mga pahanumdom. Ari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay. Kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sa buhok. Natukiban sa health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sa environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pila lang ka adlaw. Samtang makabig naman nga Philippine Standard Time, 19 minutos na nakanigad sa Lasay Saga. Sa balita espesyal, makatuloblag kag halos hindi mapatihan ang isa ka case report nga ginpagwa sa United States sa National Library of Medicine kaangod sa isa ka lalaki nga nadiskubrihan nga may kutsilyo sa iyang dughan sa sulod na sang 8 ka tuig. Ini nga lalaki nag-edad sang 44 anyos kag tumandok sang Tanzania sa East Africa. Nangayo ini sang bulig sa mga doktor matapos nakitaan sini ang
nga nagagwa sa iyang dughan. Wala siya sang naeksperyensyahan nga pagpalarakit sang dughan, kabudlay sa paginhawa, ubo o kung hilanat. Apang gidako sining 8 ka tuig na nakaligad na involved siya sa isa ka inaway kag nakaangkon sang samad sa iyang nawong, likod, dughan kag tiyan. Ginatagan lang siya sang first aid halin sa primary health facility kag gintahi ang iyang mga pilas. Apang wala na sang body scans nga ginhimo bangod limitado man ang pasilidad sa ilang lugar. Apang sang nagwa na ang gin x-ray ang lalaki kag dito nakitaan sa mga doktor ang metallic object nga isagali ka kutsilyo sa tuong nga bahin sa iyang dughan. Gilayon nga ginoperahan ang lalaki kag ginkuha ang kutsilyo nga napalibutan na sang nakag necrotic tissue. Ginmonitor ang kondisyon sang lalaki kag ginpagwaman sa ospital. Makaligad ang napulo kadlaw. Bisan pa nga nag-recover ini sang maayo, nagakangawa ang researchers nga may risgo o kung seryoso nga komplikasyon nga dalang halos isa ka dekada nga nagtiner ang kutsilyo sa iyang lawas nga mahimo pa nga magresulta sa kamatayon. Kasunod sini, ginainganyo sa report nga dapat i-refer gid gilayon ang pasyente sa higher level healthcare facilities nga amo ang makahatag sang comprehensive diagnostic kag surgical care nga kinahanglanon. Bombo Business News. Magasaka ang presyo sa produktong petrolyo sa masunod nga semana. Suno sa Department of Energy Oil Industry Management Bureau, yari ang posible nga pagtaas base pa lamang sa 4 ka adlaw nga trade monitoring. Sa gasolina, magasaka sang 50 centavos kada litro. Sa diesel naman, magasaka sang 40 centavos kada litro. Sa kerosene naman, magasaka sang 10 centavos kada litro. Mahimo ini madugangan pa suno sa ahensya, depende sa katapusan nga adlaw sang trading. Bombo Foreign Exchange Update. Kabombo, ang masunod nga dollar kagiban pa nga currency exchange rates ang ginbase sa closing transactions kahapon sa Bangko Sentral ng Pilipinas kag Bankers Association Transactions of the Philippines. Wala sang opisyal nga transaction subong nga Sabado amuman buwas nga adlaw Domingo. 56 pesos and 95 centavos ang baylo sang US dollar. 44 pesos and 42 centavos ang baylo sang Singapore dollar. 7 pesos and 32 centavos ang baylo sang Hong Kong dollar. 66 pesos and 45 centavos ang baylo sang euro. 15 pesos and 25 centavos ang baylo sang Saudi Riyal. Kag 76 pesos and 76 centavos ang baylo naman sang isa ka British pound. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Sa balita sa Hinampang, magabalik ang volleyball legend nga si Laila Barros sa Pilipinas para sa pag-host ang pungsod sa Men's World Championship 2025. Magatambong ang Brazilian superstar sa semifinals kag finals sa tournament sa Setyembre 27 to 28 sa Malovacia Arena. Nakahampangan ay si Barros sa Manila sang 2000 FIVB Grand Prix kung sa diin nakuha sini ang suporta sang Pinoy volleyball fans. Kabayin man siya sang Brazilian national team nga nagdaog sang bronze medals sa 1996 kag 2000 Olympics. Sa piyak kabahin makasumpong naman sang alas sa Pilipinas sa imbokada nga game sa tournament ang African powerhouse kag world number 42 nga Tunisia. Apang hindi makaupod sa hampang ang ila star scorer nga si Wasim Bentara. Balita sa entertainment. Liwat nga ginsilibrar ang talento sa mga Pinoy sa pelikula kadungan sang 73rd Filipino Academy of Movie Arts and Sciences ug FAMAS Awards. Ginkilala ang panibago nga set sang standout performances, visionary storytelling kag technical brilliance sa bilog nga industriya. Ginkilala nga Best Actress si Marian Rivera sa iya papel sa Balota. Pareho naman nga nakuha ng Vice Ganda sang And the Breadwinner Is kag Arjo Atayde sang Tupac ang Best Actor Award. Best Supporting Actress
Actress si Nadine Lustre sang Uninvited. Best Supporting Actor si Jerry Craval sang Mamay, kag Best Director si J.L. Burgos sang Alipato kag Muog, nga amuman ang gindeklarar nga Best Picture. Ginkabusman sa Best Actress Award si Julian Santos, apang duha ka famous trophies ang iya nadala pa uli nga mong special award nga Child Icon of Philippine Cinema kag ang labing una nga famous Nora Honor Superstar Award. Ang oras Philippine Standard Time 25 minutos sa nakaligad sa alas 6 saga kag inyo nabatian banwa mga balita sa Bombo News and Views Morning Edition. Sabado kitang adlaw Agosto 23, 2025. Balikan ta mga headline sa top story. Tropical depression isang nagbaskog kag nahimo pa nga tropical storm pila ka mga area sa Luzon napaidalom sa signal number 1. Balita lokal enkwentro sa tungasang militar kag rebelde sa Tapaz, Capiz naglawig sang masobra 5 ka oras. Isa ka soldado na pilasan. Sa balita nasyonal, Cardinal Luis Antonio Tagle ginmuna ang korupsyon kag isyu sa flood control sa iyang homily sa iya pagbalik diri sa Pilipinas. Balita international, tour bus nga may sakay nga 50 ka tawo nagligid samtang yara sa highway sa New York City, pila sa mga pasahero mga Pinoy. Sa balita espesyal, isa ka lalaki ginoperahan matapos na diskobrihan nga may nakalubong nga kutsilyo sa iya dughan sa sulod na sang 8 ka tuig. Balita sa negosyo, presyo sang gatong magasaka sa masunod nga semana. Sa balita sa hinampang sa volleyball, ang Brazilian superstar nga si Laila Barros magabalik sa Pilipinas para sa finals sang Men's World Championship 2025. Balita sa entertainment, Marian Rivera Best Actress, Arjo Atade kag Vice Ganda Best Actor sa 73rd Filipino Academy of Movie Arts and Sciences o FAMAS Awards. 26 minutos na nakaligad sa Lasay saga kag kami banwang inyo ng newscasters. Bombo MJ Amora. Kag Bombo Donnie Digalan. This is Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig nga nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bad trip ang kati sa katawan. Pag nagko-commute, pag nagtatrabaho, nasa gym. Ang kate di kaya ng ordinary soap, powder at alcohol. Kontra sa kate, sulfur for sure. Mag Dr. S. Wong Sulfur Soap. May quad action power that helps fight bacteria, fungi, parasites, and inflammation. Based on representative germs tested with regular use. Kontra sa kate, mag Dr. S. Wong Sulfur Soap Regular. Sulfur is the generic name of Dr. S. Wong Sulfur Soap. If symptoms persist, consult your doctor. Hatid sa inyo ng Dr. Wong Sulfur Soap Regular. Kontra sa kati, mag-sulfur para sure. Available sa supermarket, drugstore, or shop online. Ako si Denbit ko, taga Bawbawan. Pag-spray sa akong bana sa Magnum, bata pa ang humay.
mga 2 ka semana pa. Unya pag spray niya, ang katong mga mananap nga langaw-langaw patay gid daw ng lutaw. Kay pag human niya spray iyang gisundan og mga apatay gyud, mga anod gid siya. Sa Magnum. Epektibo gid siya. Kwarta ang paghambalan, apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kun iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agud makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agud ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kon maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kon mag-set sang alarm sa imo cellphone kag i-limit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikro. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Ang oras Philippine Standard Time, 34 minutos na nakaligad sa takna ng Alasay, Saga. Welcome sa Bombo Report Second Edition. Kagkaroon sa aton nga mga headlines sa mga foreigners na nagtambong man kag ginabantayan man no ang ining pag-iwaton nga Dragon Boat competition diri sa syudad sang Iloilo.
Samtang ang Iloilo City Government nagpaina sang nagalabuot sa 500,000 pesos para sa pagpatuman man karon sang zining programa nga benting bigas sa meron na kon BBM Rice Subsidy Program. Bot silingon ang mga taga-syudad sang Iloilo makabakal na mangin available na diri ang 20 pesos per kilo sining bugas, pero ti una na yadri nga ginatag nga ang mga makabakal sa 20 pesos per kilo sining bugas nga ginabaligya through sa sining pag-subsidize man sang gobyerno, rason nga nangin barato ini hindi sang tanan yang sektor makabakal sini kay ti ang mga marginalized o kun ining mga pigado lang iya sining mga sektor. Sorihan ta nagkarundugang diri sa aton sining pagpangalagad diri anay kita sa aton sining mga kabombo kay nangin bagyo na ang ining tropical depression nga si Isang, while dito ya ini naga-apekto gid mainly sa mga area sang Luzon kay ditong iya sining igo, pero bangod sa ginapasanyog niya sini ang southwest monsoon kon hanging habagat, kita diri iya sa Western Visayas region maka-experience sang mga pag-ulan-ulan nga more than sa kun ano ang average nga mga pag-ulan kun normal lang iya o regular lang sining habagat season nga wala sang bagyo. Kay bangod may bagyo ti medyo mamunog sini ang mga pag-ulan yang aton sini nga ma-experiencehan kag basta gani may may bagyo, basta gani may mamunog nga pag-ulan kag nagasaka ang tubig, may gani, may baha. Basta may baha, may flood control project. Basta may flood control project, may SOP. Check ta aton sining connection sa pag-asa Iloilo si Mr. Ferds Robin. Sir Ferds, good morning. Welcome sa Bombo Radio Iloilo. Upod mo si Bombo Doni. Good morning, sir. Kag sa aton mga tagpalamati, bali sa latest analysis naton sa aton ginamonitor nga si Bagyong Isang. Asa bali sa 4 kainas ang kagahon ng sentro yara na sa 290 kilometers west sa Macnotan, La Union. May dala ini hangin nga 65 kilometers per hour malapit sa sentro. Pagmadlo sa Gastenes, posible maglabot sa 80 kilometers per hour. Gahulag ini siya westward sa kada segundo 25 kilometers per hour. Gina-expectar naton nga ang ini nga bagyo posible magwa sa aton nga power line sa subong nga aga or should I say subong adlaw, samtang southwest monsoon o hangin habagat padayon nga nag-apekto sa central southern Luzon, Visayas ug Mindanao. Bangod sa sistema Western Visayas, magaluumong Japon ka ang kalangitan, may posibilidad Japon sa mga pagulan-ulan, pangilakal panaguob, labi na gid sa hapon isa kagabihon sa iban nga parte sang aton resyon. Hinatubtob kasarangan na hangin halin sa nabagat na nakatundan ang mga ibabaw sa Western Visayas sa din makanay tubtob kasarangan aton mga pagbalod sa kaligatan. Temperatura naton 25 tubtob 31 degrees centigrado, adlaw nagabutlak alas 5:40 kainas ang aga, tulod ni siya alas 6:05 sang hapon. Amo niya ang latest weather update linderis pag-asa Iloilo. Ferds Rubin, madamo gini salamat. Sir Ferds? Yes, sir. Mga astasan oni or mga pila ni kadlaw ma-experience naton sining epekto padri sang bagyo Isang sa particular diri sa Western Visayas region? Possible by today, sir, pero kung tomorrow possible na siguro nga mag-generally mag-ulo improve gawa nga to nga panyampo kay papalayon si Isang. Okay, sige, timing man kay weekend subong, sir, Sabado hindi man masyado gid makahatag huol ni sa mga empleyado kag mga estudyante ta. Hopefully sa Lunes, galing Lunes, gali holiday pa. Martes mag-improve na nga aton sini nga tempo, Sir Ferds. Yes, sir. Most probably, sir. Sige, sir. Thank you, gid. Saliwat ka. Good morning sa imo. Thank you, sir. Saliwat. Good morning. Okay. Dere obit si Sir Ferds Robin sang pag-asa Iloilo. Diri sa aton sini nga pagapangalagad. By the way, subong man galing adlaw sang Sabado ang aton sini nga ikapito nga palengke raffle draw sa aton sini nga swerte sa palengke 2025 promo. Kag ang banwa naman ang merkado nga aton sini nga pagbisitahan subong aga. Amo ang San Miguel Public Market sa banwa sang San Miguel, Iloilo.
Araya rain or shine sa aton sini nga mga kabombo, way na isang kontratyempong aton sini nga swerte sa Palengke 2025 promo dra sa may San Miguel Public Market. Gani magpadulong na kamo dra subong aga, kilit anay kita dra, no? Kay dra naman kita magapanagtag sang libo-libo nga cash prizes kag balde-balde sini nga mga papremyo. And of course, may araman kita sang studio draw diri karon. Ikapito naman naton ini nga studio draw sa swerte sa Palengke 2025 promo. Gani sa mga kabumbo naton dra, pwede pa ka makaingagawa sang inyo sini nga mga entry. Sulog nyo lang diri sa studio sang Bombo Radio. 40 minutos ang nakaligad sa Lasay sa aga. Naga-warm up na to subong ang mga rower so nga magapasakop sa Dragon Boat Regatta. No, nga kabahin nini sa mga aktibidad karon sang selebrasyon sang syudad sang aton sining charter anniversary or sang Iloilo City Charter Day. Ang Dragon Boat Regatta nga ni ika-2 na ining tuig subong, no? So lunsyar ini last year nga naghiwat kita sang Dragon Boat competition diri sa bahin sang syudad sang Iloilo nga dra ginahiwat sa may matahom naton sining Iloilo River. Ti ika-2 nga tuig na ini karon, no? Kag mangin mga foreign nationals ang excited man nga saksi sang sining Dragon Boat Regatta subong iya karon nga or subong nga aga, no? Si Bombo Laika San Diego may na interview diri Bombo Chris nga Singaporean. Sekta ang detalye sang report karon ni Bombo Laika San Diego diri man sa aton nya sini nga pangalagad. Ang Iloilo City Government nagpain sang 500,000 pesos, no? 500,000 pesos para sa sining implementation sang benting bigas merona o kon BBM rice. Ining pagbaligya sang 20 pesos per kilo sining nga bugas amo sining kabarato sa pili lang ugaling nga mga sektor sang aton sining syudad. Ang ining 500,000 pesos na dala ini sa mga sagin pasartong supplemental budget sang Iloilo City Council nga nagalabot ang nagiligad sa 125 million pesos. Ginaprobahan nila ining supplemental budget sang nagligad nila sining sesyon sang Miyerkules, no? So ining amount ang 500,000 pesos nga share sang Iloilo City Government para sa implementation sining 20 pesos per kilo rice or BBM rice, magasakop ini sa sining 6 pesos and 50 centavos per kilo sining subsidy, no? Bod silingon kung ikaw makaabel ka na sini, makabakal ka sini kung diining outlet karon ibutang sa aton sining syudad, no? Ang bayaran mo sini sa 20 pesos per kilo, no? Nga 20 pesos ang ina kay ang Iloilo City Government nag-amot sang share nga 6 pesos and 50 centavos. No, muna ang share sang Iloilo City Government. The rest iya ina sang aton sining national government. No, nga ginkoberan man sining amount para nga ang mahal nga bugas, no, kay ti kung sa ordinaryo lang yan sining presyo hindi ka makabakal sang 20 pesos per kilo nga bugas. Subong bisan ang bugas halin sa National Food Authority daw more than 30 pesos per kilo ang bili pa sina, no? Amo nang baligya nila sa aton sining gobyerno, no, para sa BBM rice, no? So para nga mabaligya ina nga 20 pesos na lang per kilo, no, ti amo na nga gintagaan sang subsidiya sang national government kag sang Iloilo City Government or sa mga local government units sa iban, no? So imbis nga for example baklon mo na sa 35 pesos kada kilo, no, ti daw matunga sina baladra ang city government kag ang national government, no, para nga ang 35 pesos per kilo pag abot sa sining outlet 20 pesos na lang kay ang 15 pesos ang
ginbayara na iya para sa imo sang syudad kag sang national government. No? Although ay padri maanunsyo kung diin ini mangin available kag kung san o ini mangin available, no? Ang sigurado lang nga may ari na ini sang funding para sa syudad nga ma-implement ang ining benting bigas meron na. Pero before pa man niya sini, may pila kita diri ka mga national agencies pareho sa Department of Labor and Employment nga daw nag-implement na iya sang sining benting bigas meron na. Nga naghatag man sang ilang sining subsidy ay ang dole para nga makabaligya man sila, no, sang bugas sa mga minimum wage sa earners, no? Ti ang dole ya gabaligya na subong bugas mo, no? So bot silingon sini Bumokris ang negosyo sa bugas mayong igo subong ti damo nagabaligya sang bugas, no? Dole gabaligya sang bugas ang mga LGUs gabaligya na sang bugas. So bot silingon mayong negosyo sang bugas subong, no? Basi pala kag dugay-dugay ni ang Department of Public Works and Highways magbaligya naman sang bugas, no? Paamuto ni DPWH ang total dako man ang nakickback sa mga kontraktor kag sang mga politiko para nga kuno abi kilalahon kamo nga mga pilantropo kamo nga mga civic leaders kag kun ano pa da, no? Na mga kontraktor, total dako man inyo sini nga naganal sa mga flood control projects, no? Paamuton kamo ni DPWH nga kay kontraktor 500,000 imo, no? Tapos ang politiko, congressman 500,000 man imo, ti 1 million pesos na ina. Tapos syempre ang DPWH pagwa man sang ila sini nga funding bisan amutan na sa mga district engineers kag mga back members da bastante na. No? Para nga makapangumpra man sila sang bugas sa Food Terminal Incorporated, no? Or in partnership sa taga Food Terminal Incorporated, makabakal sila sang bugas, makadalawad sila sang bugas alin sa National Food Authority para nga ibaligya man nila, no? Kung diin to mga construction sites, no? Butang to sang outlet ang DPWH, available dra ang 20 pesos per kilo nga bugas. Ang mangin benepisyaryo, mga construction workers, no, mga construction workers. Galing ang problema si Bumokris kung ang project abi ghost project, no? Ghost project meaning why sang project site why sang trabaho to kay ti ghost project mo, no? Ti di nabi karon mabutang sang outlet ang taga DPWH kun ang isa ka project, ghost project, kaya ang ideya nga para ang mga construction workers makabakal man sang barato man sini nga bugas, no? Ti pila man lang adaan ang ginasweldo na sa mga construction workers. Tapos kisa delayed pa na ang ila sini nga sweldo, no? Sa isa gani diri ka construction site sa pagkabalota Bumokris ang mga construction workers kay ti lapit sila sa karinderya. Kung mamahaw sila, manyaga sila, hasta dala pa nyapon, no? Diretso lang sila sa karinderya, no? Kuha lang ka mo da, nung inyong makaon, gusto kaunon, or imnon da, kuha lang ka mo da, mahaw, manyaga pa nyapon. Tapos kaon, ti palista lang da, tapos ginatingob lang kada katapusan sang simana, or kada simana labi, or kada kinsinas, no? Ginatingbon lang, ginasumahan lang sila kag amo ng kiti dungan sa ilaman sining kuan mo nga bayranay or sweldohanay, no? Ti ginahunos lang da kun pila to ang nakaon mo sa bilog sining nga semana, no? Ihunos da sa imo sining nga sweldo, bayad to sa karinderya, no? So hindi man isang basta-basta ang kaimtangan sa aton sining nga mga construction workers, no? Ti ang ideya nga sila makabakal sang barato man sining nga bugas para sa ila sining nga mga pamilya, no? Nga masustiniran man nila. No, basta nga may bugas lang ya, why problema mo? No, damo ka na sang pwede maidiya dadayon sa imo sini nga sudan, basta may ara lang sang bugas nga trigangon, may kanon lang ga bukal sa kaldero. No, may pahubsa lang sini nga kanon sa kaldero, sold na ya, pwede ka na dayon ka duldol sang asin, no, or wisikan mo lang sang tuyo.
no, kag mantika, sus namit na imo sining kaon basta may bugas lang. So the idea is para ang mga construction workers naton makabakal man sang benting bigas. So dapat ang DPWH, no, ma-initiate man sang sining nga program, join man sila sa BBM Rice, meron na. No? So kung din to mga project sites kay ti ara dang mga construction workers dira baligya sang bugas para malapit makadto pa ya sa merkado ang mga construction workers before sila magpuli kon ara na malanda sa ila siring nga project site may istante da nga baligyaan sang bugas nga taga 20 pesos ang kada kilo niya, no? So para malapit sa ila kada kun gaobra sila sang merkado diri sa Central Market dira man butang sa sulod sang gina-rehabilitate karon nga Central Market ang baligyan sa bugas kun didto sa may Iloilo Terminal Market ti amuman, no? Kun gakayo to sa may Agaran Flyover ti didto man baligyan to sang bugas, no? Kun sa flood control project didto sa may Barrio Obrero sa may Lapus didto man baligya sang bugas, no? Ang problema kun ang project ghost project. Kay kung ghost project, meaning, why na sa mga construction workers da? No? Dinda mabaligya ang taga DPWH. No? At hilaban-laban, ghost rice man ino. No? Benting bigas, meron ng ghost. 9 minutos antes ang las 7 sa Gatsekta. Report ni Bombolayka nung hambal sang Singaporean national nga na-interview ni Bombolayka nga gabantay karon sa sining Dragon Boat Regatta, part sang selebrasyon sang syudad sa katon sining charter anniversary. Bombolayka sa report, go ahead. Handa na ang pipila ka mga team nga magpartisipar sa Dragon Boat Race Competition sa selebrasyon man sang Iloilo City Charter Day do ika 88 year celebration na inis sang aton diri sa Musubong nga syudad kag ginbugusan sang nagkalain-lain na grupo ang mga participants subong sa aton nga Dragon Boat Race Competition. Lima diri ang halin sa aton sa syudad sang Iloilo kag nagkalain-lain nga bulutuan ini. Mayara man kita sang partisipante halin sa Cebu kag sa may Leyte. Sa interview sa Bombo Radio, no, sa team manager man mayara kita sang partisipante halin sa may Singapore. Na-interview naton si participant kali ni Bombolayka, hindi niya sang audience lang. Yes sir, nagpartisipar niya. Yes sir, Bombo daw nino nagpa-participar ini sila sa aton subong nga Dragon Boat Race subong nga aga, no, sa aton sa may syudad sang Iloilo. Na-interview naton idi ang ilang team manager si Sir Jackie Yap, no, kag sunod iya first time kuno ini nila nga mag-join sa may Dragon Boat Race competition diri sa Iloilo kag nag-donate man ang mga ini sang mga boat race diri sa may Iloilo man sa aton, no, para man nga makabulig sa aton diri sa mga Ilonggo naton nga mga o fund man bala sang sining sports Bombodoni kag nagpabutsyag man ini sang pagkalipay sa bisita diri sa aton sa syudad sang Iloilo. Yari pamatian pa naton ang pahayag ni Sir Jackie Yap, no, team manager sang Singapore team para sa Dragon Boat Race competition sa buong aga. First time to Iloilo. We have heard about the Dragon Boat race here, so we decided to come and experience Iloilo Dragon Boat race. And we also heard about the schools are doing Dragon Boats here. Therefore, my team have also donated 2 small boats and 4 big boats to Iloilo. I think it's a very good cause, and you can see from my team, many of us are all from the senior or the master, and we used to be young, like all these school boys and girls. Therefore, we decided to bring our master team here to also revive our past memories, and we want to keep fit while we are still aging. And we find that the Iloilo people are very friendly and warm, and they are very helpful, and we are touched by all the sincerity that we have been shown around. Nabatian nato ng pahayag ni Sir Jackie Yap, no, team manager. So, ano ko no, Bombolayka?
So, suno sa iya po doon no, nalipay gid ko no nga magbisita diri sa aton sa may Iloilo kaya si ang aton subong nga mga Ilonggo no, mga mapidranggaon ko no, kag friendly ko no sila sa aton nga mga bisita man nga mga foreigner. Oo. Doon Mapinalanggaon kag mainabyanon, meaning friendly and lovable. Yes, po doon no. Amo man na ang pag-describe niya sa aton na diri sa may Iloilo. So ano siya, team manager? So meaning Yes, ang team from Singapore mismo? Yes, po doon. Nangayaw gid? Bali una nga kay gayunan ini nila nga magpartisipar diri sa aton niya sa may Iloilo sa aton nga Dragon Boat Race competition. Po doon. So mayo gid no kay ti ining Dragon Boat regatta ni bakan mo nakakuha na second year pa lang naka-inganyo na iya sang mga halin sa iban nga mga pungsod nga magpasakop Bombo Laika. Yes, Bombo no kag isama sa kausat ang sining competition subong nga adlaw no amo ang mag-promote man sa within sa sportsmanship within sa aton nga mga kabataan kag amo man sa aton nga mga young adults o mga adults man naton nga mga kauturan no kag amo man sa aton nga mga foreign national nga mga bisita subong kag ti mag-umpisa ang ilang competition subong alas 7 sang aga kag magatakop ini alas 5 sa hapon karon sa hapon Bombodoni. Ti katahong nga daan sining venue nato no ang Iloilo River malapad nga daan kag malawig man kuan gid kumbaga sampat gidi ang Dragon Boat Bombolayka. Yes, Bombodoni no kag ginagani no madamo kita sang nabatian nga na-mention sa aton nga mga Ilonggo kag gina nga mga kautulan nga nakita nila kuno ang aton nga Iloilo River nga tinagtao bini siya kay very ideal kuno ini sa competition subong nga pagaywaton diri sa aton sa may syudad sang Iloilo. Sige, thank you gid Bombolayka. Ini si Bombolayka Santiago and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo. Maraming salamat sa kay Bombolayka Santiago sa gindulong sining report. 4 minutos antes ang alas 7 sa aga. Galing siling sang kilala ko ni sa Benting Bigas meron na program ko ni implement ni sang DPWH sa mga construction sites para sa mga construction workers. Laban-laban galing ni sa perdigid, no? Ayawan ka panabon gid man siguro ang taga DPWH ni nga. Kung na-notice nyo man siguro sa aton sining nga mga kabombo sa mga construction sites, basta project sang gobyerno, flood control man na o kung ano man na, no? Di kung ano taran nyo guro, pilang bato lang man ang mga construction workers nga arada, no? Maswerte na guro kung may pulo, no? Di kita mo daw kaysa tag 5 lang, no? Tag 6 lang, no? Dula-dula pang iban, no? Ti gamay lang na ang mangin customer sang DPWH, so laban-laban sa perdi galing kiti in a way subsidy naman na mo, no? Gin subsidize na inaya sang gobyerno ta ang 20 pesos per kilo sining bugas. Way kaso no? Bisan i-donate na gani sang mga kontraktor nga mga pilantropo. O bisan i-donate na nila. Sus, pila gina sensilyo man sa 100 million nga kickback sa isa ka project mag-donate ka na sang 500,000 pesos para sa libreng nga bugas sa mga construction workers, hindi ka patayog no? Mas matayog pa gani ang flood control project nga way paginbahaan, hulab na mo. Pag-on pa yung foundation sang manggad sa mga kontraktor sang sa foundation sang ila sining nga mga project, mas dalom pa yung bulsa sa mga kontraktor sang sa lubong sang sheet pile sa ila sining nga mga dike. 2 minutos antes ang alas 7 sa aga. Iban karon nga mga balita bantayan sa Bombo Hanay Big Time. Standby, sunod na mga balita sa Bombo Network News. Ini si Bombo Donnie Digalan. This is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Kung ikaw may ubo kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon na good malikawan ng cross-contamination.
Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells. Bombo! This is Bombo Network News Morning Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ng Sabado, Agosto 23, taong 2025. Sa ating mga headlines, sa ating ulat panahon, ang bagyong Isang bahagyapang lumakas bilang ng mga lugar na nasa ilalim ng signal number 1 na dagdagan pa. Samantala, itong pag-imprinta ng opisyal na balota sa Bangsamoro election bagong itinakda sa Setyembre 8. Ang nakabilanggo na negosyante na si Janet Lim Napoles at ilan pang opisyal muling hinatulan ng guilty ng Sandigan Bayan. Sa ating balita sa ibayong dagat, si US President Donald Trump planong isunod na lagyan ng National Guard ang Chicago. Ukraine naman inakusahan ng Russia na umiiwas sa peace deal. Sa ating balitang palagkasan, ang Pinay tennis sensation na si Alex Yala sasabak sa mas mabigat na kalaban sa unang round ng US Open. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Itinaas ng National Disaster Risk Reduction and Management Council at nananatili pa rin hanggang ngayon kahit naman nakalabas na ng Philippine landmass ang bagyong Isang. Ito ang deklarasyon ng Blue Alert status sa buong bansa at yan ay mula pa nitong Biyernes. At bilang bahagi pa rin yan ng kanilang pinaigting na pag-antabay kaugnay doon sa epekto ng bagyo at habagat. Bagamat papalayo na ang bagyo mula naman sa ating Luzon landmass ay nakaantabay pa rin ang mga ahensya ng gobyerno bilang paghahanda sa posibleng mga pagbaha, landslide at lahar flow doon naman sa mga lugar na mayroong bulkan, lalo na sa mga matagal ng bahagi po ng mga lugar dyan sa parte ng Bicol Region, dyan sa Albay at maging sa Central Luzon, sa Zambales na merong mga aktibong bulkan at ilang bahagi nga ng Metro Manila na lantad naman sa mga pagbaha. Ayon nga sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, naka-duty ang mga tauhan mula sa Armed Forces of the Philippines, Philippine National Police, Bureau of Fire Protection at Philippine Coast Guard bilang detailed duty officers sa mga operation centers at patuloy pa rin ang koordinasyon sa mga lokal na pamahalaan para sa mabilis na pagtugon kung kinakailangan. Kahapon nga ay nakapagtala ng mga pagbaha sa ilang lugar sa Metro Manila at mga karating na lugar. Samantala, kansilado naman ang naging pasok ng mga estudyante pero bandang huli na ho na i-anunsyo kaya naapektuhan yung mga bata sa kanilang pag-uwi, yung iba nalubog sa tubig baha habang sila ay pauwi. Bombo Weather Update. Mga kabombo, Sir Nison, patuloy ho na magdadala ng mga pag-ulan. Ito hong tropical storm Isang sa ilang bahagi pa rin ho ng Luzon habang habagat naman ang mga kaapekto sa nalalabing bahagi ng bansa. Lumakas nga ng bahagya ang bagyong Isang sa tropical storm category. Sa ngayon ay patuloy ho na binabaybay ng naturang bagyo ang katubigan dito ho sa West Philippine Sea. Inaasang makaka-apekto pa rin itong trough o itong extension ng naturang bagyo dito ho sa may western part ng Luzon. Maging dito sa may habang ito ay papalayo dito sa ating bansa. Huling namataan ang sentro ng naturang bagyo sa layong 290 km west ng Bacnotan, La Union. Ito ay malakas ng hangin na maabot sa 65 km per hour malapit sa gitna. At mayroong pagbugso na maabot naman sa 80 km per hour. Kumikilos ang naturang bagyo pa westward na direksyon sa bilis naman na 25 km per hour. At dahil nga sa bahagyang paglakas nitong si Bagyong Isang ay dumami pa ang bilang ng mga lugar sa Luzon na itinaas sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1. Kinabilangan ito ng Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, northern portion ng Pangasinan, Apayao, lalawigan ng Abra, Kalinga Mountain Province. Kabilang din ng Ifugao, Benguet,
at western portion ng Cagayan at kabilang na riyan ang Babuyan Island, western portion ng lalawigan ng Isabela at northwestern portion naman ng Nueva Vizcaya. Samantala, southwest monsoon o habagat naman ang makakaapekto dito sa may bahagi ng western section ng Central at Southern Luzon, maging dito naman sa may western section ng Visayas. Batay naman sa kasalukuyang kilos nga nito si Bagyong Isang, inaasahang lalabas ito sa Philippine Area of Responsibility ngayong umaga. Patuloy naman nating minomonitor. Ito namang low pressure area mga kabombo. Sa labas naman yan ng Philippine Area of Responsibility na nasa layong 985 km east ng northeastern Mindanao. Samantala, nakaapekto naman itong trough, itong extension ng low pressure area sa labas ng teritoryo ng bansa dito naman sa may eastern section ng Visayas at Mindanao. At ang good news ito mga kabombo, maliit lamang ang tsansa na maging ganap itong bagyo sa loob ng 24 oras. Bombo Dennis. Okay, tuloy-tuloy pa natin tututukan itong mga development dito, Bombo Vic at mga kabombo sa lagay ho ng panahon. Sa ibang balita muna tayo mga kabombo at mga ka-Star Nation, ilan pang malalaking kaganapan ang atin hong tinutugay-gayaan. Ito, hinatulan ng guilty ng Sandigan Bayan, ito si Janet Lim Napoles at dating opisyal ng Technology Resource Center. At yan ay may kinalaman sa pag-divert ng 7.55 million pesos na Priority Development Assistance Fund o PDAF ni dating Davao del Sur Representative Mark Douglas Cagas, at yan ay kasama sa hinatulan ng Special 3rd Division ng Sandigan Bayan si Dennis Cunanan, ang dating Deputy Director General ng Naturang Tanggapan, at maging si Maria Rosalinda Laksamana, ang dati namang Group Manager, at Rodora Mendoza ng National Agribusiness Corporation. Sa 149 pages na desisyon na inilabas ng Sandigan Bayan ay napatunayang guilty ng 2 bilang ng graft at 2 bilang ng malversation, habang sina Cunanan, Mendoza at Laksamana ay nahatulan naman ng tig-1 bilang ng graft at malversation. Nahatulan din mga kabombo na makulong ito si Napoles ng panibago na naman 12 hanggang 20 taon na pagkakabilanggo dahil sa graft, 20 hanggang 34 na taon para sa malversation, habang sina Cunanan at Laksamana ay makukulong naman mula 6 hanggang 10 taon. Dahil nga sa graft at yung 10 hanggang 14 na taon para naman sa malversation of funds. Nahatulan naman itong si Mendoza ng 6 hanggang 10 taon at yan ay pagkakakulong pa rin dahil sa graft at 10 hanggang 18 taon para naman sa malversation of public funds. Nagbunsod ang kasong ito sa endorsement ni Cagas at yung pagpili sa People's Organization for Progress and Development Foundation Incorporated at Social Development Program for Farmers Foundation Incorporated na pawang mga non-governmental organizations na ino-operate at kontrolado ni Napoles, ngunit hindi naman umiiral bilang isang project manager para naman sa distrito ng naturang mambabatas na sana ay magkakalob ng biyaya para sa mga agricultural productions at iba pang packages para dun sa mga constituents, ngunit hindi naman nangyari. Nakatanggap umano ng 2.7 milyong piso ng pondo mula sa naturang alokasyon nitong si Cagas, habang meron naman 4.85 milyon ay napunta doon sa isa pang grupo at pinagbabayad din ng korte ng 2.7 milyong piso sina Napoles, Cunanan at Laksamana sa malversation at ganun din yung indemnity fee sa gobyerno na may parehas na halaga, interes at iba pa para naman doon sa naturang organisasyon. Habang sa hiwalay pang grupo ay inatasan din itong si Napoles at Mendoza na magbayad ng 4.85 na milyon para naman sa indemnify o ma-indemnify at yan ay kaugnay doon sa kasama na ho yung interest rates at mga nakasaad doon sa hatol ng korte. Base na rin sa General Appropriations Act para sa taong 2007 at 2008 ay wala umanong non-governmental organization na pinangalanan bilang implementation
implementing agency ng Priority Development Assistance Fund projects at tanging ang ahensya ng gobyerno gaya ng naturang mga opisinang nabanggit pati na ang Department of Agriculture ay otorisado sa pag-implementa o pagpapatupad ng naturang proyekto. Samantala, sa ibang mga balita, hindi maiwasan ni Vatican Prefect of the Dicastery for Evangelization Luis Antonio Cardinal Tagle na malungkot at batikusin ang mga nagaganap na korupsyon sa mga flood control projects sa bansa. Sinabi nito na nagiging dagat na ang Metro Manila kahit na kaunting ulan lamang dahil nga sa kapabayaan ng mga tao. Dagdag pa nito na kapag nagsama ang korupsyon at kaswapangan, ay tiyak na masisira ang kabuhayan at mga mahihirap na mga Pilipino. Nasa Pilipinas nga itong si Tagle para sa formal na deklarasyon bilang National Shrine ang Our Lady of Aranzazo dyan ho sa may bahagi ng Rizal. Bago ngunitang itinalaga siya ni Pope Leo XIV bilang bagong titular bishop ng Albano na pinamunuan naman ng Santo Papa bago ito mahalal. Kaugnay niyan, narito ang kanyang naging pahayag. Mga dating palayan na ngayon ay parang hindi na mamunga-munga. Kaunting ulan, nagiging mistulang dagat, pati ang mga kilalang mga big, great metropolitan centers of the world. Gawayan ng tao, yang tinik. Kapag nawalan ng responsibilidad, kapag namayani ang pagkaganid, nasisira ang lupa, nasisira ang dagat, nasisira ang kalikasan, at ang ating mga trabaho, madadagdagan pa ng corruption, ang bunga, tinik. Bahagi yan ng naging pahayag ni Vatican Prefect of the Dicastery for Evangelization Luis Antonio Cardinal Tagle. Sa iba pang mga balita, yung pag-imprenta mga kabombo ng mga official ballots para sa Bangsamoro elections ay itinakda yung bagong schedule sa Setyembre 8 habang ang poll body may mga sapat pa raw oras para sa ilang pagbabago ng Bangsamoro elections at tiniyak na walang dapat na ikabahala ang mga residente ng naturang rehiyon. Yan at iba pang mga balita hatid ni Bombo Isa Cotoner. Bombo Dennis, Bombo Victor, sisimulan na ng Commission on Elections ang pag-impenta ng mga opisyal na balota para sa Bangsamoro Parliamentary Elections sa darating na ika-8 ng Setyembre sa National Printing Office sa Quezon City. Ayon kay Commission on Elections Chairman George Sherwin Garcia, aabot sa mahigit 2.3 milyong mga balota ang iimprenta at inaasahang matatapos sa loob lamang ng 7 araw kasama na ang proseso ng verifikasyon. Batay kasi sa ulat ng Project Management Office ng poll body, iniurong ang pag-imprenta para masuri pa ng mabuti ang kabuuan ng panukalang batas. Pagtitiyak ni Garcia na hindi naman ito magiging mahirap para sa komisyon dahil nasa 2.3 milyon lang ang kailangang balota. Magdadagdag na rin sila ng mga tauhan sa National Printing Office upang mapabilis ang proseso ng verifikasyon. Naantala ang naunang schedule ng pag-iimprenta matapos makatanggap ng impormasyon ng tanggapan na maaaring maapektuhan ang ballot phase template dahil sa panukalang batas na nag-redistribute ng 7 parliamentary seats. Kasunod ng desisyon ng Korte Suprema na hindi nakabilang ang Sulu sa Bangsamoro Region, muling inayos ang alokasyon ng mga pwesto. Kaugnay niyan, pakinggan natin si COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Sinabi sa atin ng project management, ito ay maaaring mangyari ngayong darating na September 8 upang mas mapag-aralan namin at upang makita namin kung ano talaga yung kabuuan ng batas. Tatandaan po ng lahat, yung mga nakukuha naming kopya, lahat ng iyon ay unofficial na copies o kopya ng mismong panukalang batas. Hanggat hindi ito napipirmahan ng Chief Minister, ay hindi pa namin alam kung ito talaga ang pinaka-final na wordings ng naturang panukalang batas. Subalit, at least meron kaming advance na informasyon at kaalaman upang kahit paano ngayon palang mapaghanda. Kaugnay pa nito, magkakaroon din ng adjustment sa deployment ng mga election paraphernalia dahil sa nangyaring paglilipat. Kakailanganin din ng 12 araw para naman i-reconfigure
o ayusin ang gagamiting mga Consolidated Canvassing System o CCS na mahalaga sa pagtanggap ng boto ng mga automated counting machines. Samantala, sinigurado naman ni Garcia sa mga taga-Bangsamoro na matutuloy ang kanilang parlamentong halalan sa Oktubre 13 at may sapat pang oras ang poll body para sa mga pagbabago na gagawin. Kaugnay niyang pakinggan natin muli si COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Adjust din kami sa aming pong deployment ng mga gamit. At the same time, mukhang pati yung sa system namin, kinakailangan i-reconfigure namin. Sapagkat kung hindi namin gagawin yan, ay maaari hindi tanggapin nung CCS, Consolidation System, yung nagsusumo total ng lahat ng result, yung galing sa isang bayan, papunta doon sa distrito dahil hindi na siya kabilang sa distrito na yon. Tanong, may panahon pa ba ang COMELEC? Sagot, meron po. Huwag po mag-alala ang lahat. Again, itong mga issue na hinaharap ng COMELEC, bagamat hindi naman po namin kasalanan o gagawan ito, ay hindi makaka-apekto sa ating pong eleksyon sa October 13. Tuloy na tuloy ang halalan sa October 13 sa Bangsamoro. Mula sa lungsod ng Maynila, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Bombo International News. Ibinunyag ni US President Donald Trump na isusunod na niya ang Chicago na linisin laban sa mga krimen. Kasunod ito sa pagtatalaga niya ng mga National Guard sa Washington, D.C. kung saan sa loob ng mahigit 1 linggo ay nabawasan ang mga nagaganap na krimen doon. Ayon sa Presidente ng Amerika na ang pagkatapos nga ng Chicago ay maaari nilang isunod ay ang New York. Hindi anya nito tatanggalin ang mga sundalong nakatalaga hanggang gusto niya. Handa rin nito na magdeklara ng state of emergency sa Washington dahil sa pagkontra ng ilang mga residente matapos na ilagay ang nasa halos 2,000 miyembro ng mga National Guard. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng pahayag ni US President Donald Trump. Go to another location and we'll make it safe also. We're going to make our country very safe. We're going to make our cities very, very safe. Chicago's a mess. You have an incompetent mayor, grossly incompetent. And we'll straighten that one out probably next. That'll be our next one after this. And it won't even be tough. And the people in Chicago, Mr. Vice President, are screaming for us to come. Bahagi yan ng pahayag ni US President Donald Trump. Samantala sa iba pang mga balita sa ibayong dagat, inakusahan naman ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky ang Russia na gumagawa ng paraan para hindi sila magkaharap ni Russian President Vladimir Putin. Sinabi ng Ukrainian President na binabaliktad umano ng ilang opisyal ng Russia ang sitwasyon kahit na sila ang may ayaw na matapos ang gera. Una lang inamin ni US President Donald Trump na mahirap na pagharapin ang dalawang lider, partikular na ang presidente ng Russia at Ukraine. Magugunitang noong nakalipas na linggo nang magkita sa Alaska sina Trump at Vladimir Putin. Pagkatapos naman ng ilang araw ay binisita naman ni Zelensky kasama ang ilang lider ng Europa, si Donald Trump, para isulong ang usapin ng tigil putukan at nang matapos na ang matagal ng gera. Balik sa mga balita sa Pilipinas. Ito mga kabombo, dyan sa lungsod ng Maynila, itong si Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso, sinisi ang dami ng tubig ulan at palpak na flood control projects sa naranasang malawakang pagbaha na maging ang kanilang City Hall ay pinasok din ng tubig baha. Alkalde hiniling kay Pangulong Marcos na ipaubaya sa Metropolitan Manila Development Authority kaysa sa Department of Public Works and Highways yung pagsasagawa ng mga implementasyon ng flood control master plan. Yan at iba pang mga balita hatid ni Bombo Grant Hilario. Sinisi ni Mayor Francisco Isko Moreno Dumagoso sa dami ng bumagsak na tubig ulan at pati kontrobersyal na flood control projects bilang dahilan sa naranasang muling pagbaha sa Maynila.
Ayon sa naturang kasalukuyang alkalde ng lungsod, ang palpak umano na flood control projects ng pamahalaan ang siyang isa sa pangunahing sanhi kung bakit malawakan pagbaha muli ang nadatnan sa lungsod. Ito ay bukod pa sa halos walang tigil na bigla ang pagbuhos ng malakas na pag-ulan kahapon na siyang hindi rin inaasahan ng karamihan nagdulot ng pagbaha. Kapansin-pansin kasi ang mabilis na pagtaas sa level ng tubig baha sa iba't ibang mga kalsada at lansangan sa buong lungsod na siyang nagtulak para sa ilan upang lumusong sa baha, habang kanya pang ibinahagi na marami din anyang naperwisyo na mga barangay sa naturang lungsod. City Hall, no? Itong Loton, pati itong City Hall premises ay nagbaha. Dala ng yung volume ng tubig na hindi huminto, plus dala nga ng katulad ng sinabi ni President Marcos na palpak na flood control project, no? And City of Manila and some portion of Metro Manila is paying the price, especially Manila, no? Dahil tayo ang tagasalok ng tubig ng lahat ng mga yan. Sa atin uuwi yan at marami na perwisyong mga barangay. Samantala, kanyang ibinahagi pa na isa din sa mga kinakarap na problema ng lungsod ay ang patungkol sa mga pumping stations. Kanyang isinuwalat na ang dapat sanang tutulong sa pagpapahupa ng baha ay siyang hindi pa gumagana katulad ng pumping station sa kanyang binanggit na distrito sa Maynila. Doon sa District 6 may isang pumping station. Kung hindi pa binila ng baterya kanina, hindi pa tatakbo. Nakabili ng battery, tumakbo yung pumping station. Yan po ang ating kinakarap na problema. Ang talagang long-term solution dyan, mga batang Maynila, ay proper flood control project. I hope someday, somehow, matuto na ang ating bansa na yung mga politiko wag nang nakikialam sa flood control project. Buhat ito, iminumungkahi ngayon ni Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na ipaubaya na lamang sa Metropolitan Manila Development Authority o MMDA ang patungkol sa master plan ng flood control projects. Naniniwala na turang alkalde na mas mainam na ang nabanggit na ahensya ang siyang manguna sa pagpapatupad ng proyekto kaysa Department of Public Works and Highways. Once and for all, yung flood control, hayaan natin sa MMDA. Kung wala tayong, di ba, kasi ang mga mayor, may kanya-kanya pang politika yan, di ba? O hayaan natin sa MMDA, pero wag makialam ang congressman. Tapos aakuin na yan ng MMDA. O kami na magagawa ng drainage, kami na magagawa ng pumping station, o kami na gagawa ng flood control. Yung perang ibinibigay sa DPWH, ibigay natin sa MMDA at hayaan natin na ang MMDA ang mamahala ng lahat. Once and for all. Pero on a premise na hindi pwedeng makialam ang kahit sinong congressman. Tingnan mo, magtitino yan. Ang laking savings niyan. Kaya't ay seryosong pangangailangan na ng bansa ang pagkakaroon ng maayos na flood control project bilang pangmatagalang solusyon sa nararanasang pagbaha. Mula dito sa lungsod ng Maynila, ito si Bombo Grant Hilario. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Boss Radio, Bombo! Sa iba pang mga balita, naniniwala si mamamayang Liberal Party List Representative Leila de Lima na maaari pa ring maisakatuparan ng pamahalaan ang extradition ni Pastor Apollo Kibuloy patungong Estados Unidos kahit may kinakaharap itong mga kaso dito sa Pilipinas. Sa isang panayam nitong araw ng Biyernes o kahapon huyan, sinabi ng mambabatas na hindi hadlang ang mga nakabimbing kaso sa bansa para ibigay itong extradition request ng Estados Unidos laban naman sa founder ng Kingdom of Jesus Christ. Paliwanag ni De Lima, ang general rule ay kung sakop ng itong mga offense at dito malinaw na sakop ito. Nasa opsyon ng Pilipinas bilang requested state kung pansamantalang isusuko o ipagpapaliban ang proceedings. Dagdag pa niya, ang naturang proseso ay nakadepende pa rin sa kasunduan ng dalawang bansa, ang Washington at Manila. Sa Pilipinas, ang executive branch sa pamamagitan ng Department of Justice ay may clearance ng Pangulo. Sa US naman, ang State Department, sila ang mag-a-agree at nakadepende rin sa kondisyon.
Ipiniliwanag ng mababatas na kapag natanggap ng Department of Foreign Affairs, DFA, ang extradition request, sasalain muna ito kung sakop ito ng treaty bago ipasa naman sa Department of Justice para sa masusing pag-aaral. Kapag nagdesisyon ang Justice Department, saka ihahain naman sa korte ang naturang kahilingan. Ito ang si Kibuloy mga kabombo na tinaguriang appointed son of God ay wanted sa Estados Unidos dahil sa mga kasong sex trafficking, box cash smuggling at immigration fraud. Ayon sa investigador ng Amerika, siya at ang ilang kasamahan ay matagal nang nagsasamantala sa mga miyembro ng simbahan, kabilang na ang mga minor de edad. Sa Pilipinas naman, ang kilalang spiritual advisor at kaibigan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ay naharap din sa mga kasong human trafficking at kasuhan ng child abuse na isinampa ng ilang dating miyembro ng Kingdom of Jesus Christ na nabunyag ng umano'y sexual na pang-aabuso at pamimili. Mga kabombo at mga ka-Star Nation, bago tayo magtuloy-tuloy pa sa iba pang malalaking balita sa pagkakataong ito, ay minarapat nating makausap sa umagang ito ang Chairman ng Commission on Elections, si COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Pabatiin muna natin sa Bombo Radio Philippines, where nationwide and worldwide, si Bombo Dennis Hamito po ito. And together with me, si Bombo Victor Liantino. Good morning, Mr. Chairman. Magandang umaga, Bombo Dennis, Bombo Victor, sa mga kabombo natin sa buong Pilipinas. Magandang umaga po sa inyong lahat. Unang-una, happy anniversary po sa Commission on Elections. Ano po yung mga aktibidad ng inyong komisyon dahil dito sa mga, alam ko, maraming hinarap na mga kumbaga hamon ang full body ngayong taon at meron pa mga hinaharap, Mr. Chairman. Siyempre po, payak naman po ang aming paggunita na ika-85 na anibersaryo ng komisyon. Ang importante lang ay ating maulit sa isip at sa puso ng mga kasamahan natin sa komisyon. Lagi tayo yung tapat na paglilingkod at sipag sa paglilingkod sa ating mga mamamayan, lalo na kapag eleksyon ang pag-uusapan. At siyempre, patuloy na pasasalamat sa lahat ng mga partner natin, kaakibat, kabalikat, katulad halimbawa ng mga miyembro ng media, ng civil society, at ng mga nasa ahensya ng iba't ibang ng ahensya ng pamahalaan, lalo na dahil sila po ang nakakatulong sa pagkukondak ng ating halalan kung bakit ito ay malinis, maayos at mapagkakatiwalaan. Mr. Chairman, bago ako dumako doon sa iba pang mga kumbaga hard topic na atin hong pag-uusapan, kukumustahin ko na rin po kayo sapagkat kayo man ay nabiktima pala nitong salisi, no? Bilang paalala na rin sa ating mga kababayan, lalo na ngayong ganitong panahon na even yung mga katulad po ninyo na meron pa kayong mga kasamahan that time, ano? Kumusta na ho ito at na-recover na ba yung mga kagamitan po ninyo? Kasi may mga nag-aalala, baka pag tinawagan daw kayo, iba yung sumagot, Mr. Chairman. Hindi ko po ginagamit kasi yung cellphone na naandun sa loob ng bag. Prepaid kasi yon at meron nga mga 600 messages na hindi ko nababasa doon. Buti na nga lang din. Pero number 2, alam niyo po, pagka po ganyan talagang kayo ay gagawa ng masama, ng mga masasamang loob. Wala pong pinipili yan na posisyon, estasyon sa buhay. Walang pinipili kung ikaw man hindi kapangyarihan, walang kapangyarihan, kahit sino pwedeng mabiktima. Kaya dapat tayo lahat alerto sa mga ganitong klaseng pagkakataon at hindi dapat nawawaglit ang ating kaisipan sa ating pong mga kinalalagyan at saka yung kung nasaan tayo kahit pa madami tayong magkakasama. Nagpapasalamat ako, Bombo Dennis, Bombo Victor, sa buong Philippine National Police sapagkat naging napakabilis ng kanilang naging aksyon. At alam nyo, nakikita naman natin, hindi naman dahil sa ikaw ay may posisyon o dahil maaari ko ay chairman ng COMELEC, kaya lang mabilis. Nakikita natin kahit naman sa ibang pagkilos nila, mabilis naman talaga silang mag-react sa kasalukuyan. And again, doon naman po sa gumawa. Sabi ko nga, yung mga gumagawa ng mga ganyang klaseng masasamang gawi, sana iisipin din nila na paano na lang kung mabibiktima nila yung mga kababayan natin na meron ng bag, may pera, tapos yung pera gagamitin sa ospital, gagamitin pala sa pag-tuition, sa pagbabayad ng mga bills, pagkatapos naiutang pa yon. Sana maisip din nila, alam po napakahirap ng buhay, pero hindi po justification ng kahirapan ng buhay upang mag-agrabyado tayo ng ibang mga kababayan natin.
Okay. Dako naman po tayo sa iba pang malalaking issue rin, Mr. Chairman. Lumabas po kasi yung impormasyon na may ilan pala dito sa mga nanalo at natalong politiko ay nakinabang doon sa mga contractor dahil doon sa paraan na pagbibigay sa kanila ng pondo nung nakalipas ho. Campaign fund to be exact. Dito ho sa mga nakalipas na eleksyon. Ano po ba ang pulisiya dito ng Commission on Elections at ng iba pang ahensya ng ating gobyerno sa pagtanggap nila ng kahalintulad na donasyon, Mr. Chairman? Bongo Dennis, gusto ko munang liwanagin. Ang ating po iniimbestigahan hindi po yung kandidato, hindi po yung politiko na nanalo o natalo, kung hindi yung po mga kontraktor na nagbigay ng kanilang mga kontribusyon o suporta sa mga kandidato o political parties, sapagkat ang amin pong basihan ay yung pong Omnibus Election Code. Meron po kasi provision dyan, yung Section 95, letter C, yung paragraph letter C, na ipinagbabawal para sa mga nangungontrata sa pamahalaan, serbisyo man o public works na magbigay ng donasyon o contribution sa mga politiko, kandidato o political parties, lalo na sa panahon ng kampanyahan. Kung sakali man, hindi pa po kami dumadating doon sa punto kung liable ba ang mismong tumanggap ng donasyon o contribution na politiko. Pero maliwanag na maliwanag sa batas na ang title kasi yung Section 95, Bongo Dennis, ay prohibited contributions. So talagang maliwanag doon na ang pinagbabawal at ang mapaparusuhan ay yung mismo mga kontraktor na engage sa kontrata sa pamahalaan na nagbibigay ng donasyon o contribution sa mga tumatakbo. Mr. Chairman, by any chance, pwede ba natin pangalanan? Sapagkat para makapagbigay din ho sila ng kanilang panig. Yung mga initially, sabi, may 3 na mga senador na nakatanggap ng kumbaga campaign fund mula ho dun sa mga controversial ho na contractors. Pwede bang pangalanan ito hong mga personalities na ito o ilathala sapagkat ang Commission on Elections ay nagpapairal naman ng transparency? Is there any chance na gawin ito, Mr. Chairman? Opo, gagawin po natin yan. Pero again, inuulit ko, Bongo Dennis, hindi kandidato, hindi senador, hindi basta national position ang nabigyan, pero hindi po kami doon nakafocus. Nakafocus kami doon sa nagbigay, yung contributor. Kasi ngayon po bine-verify namin kasi pwede po kasi public contractor yung mismong iniimbestigahan namin, pero ang tanong, nangungontrata ba sa pamahalaan? Kakailanganin po namin ng konfirmasyon mula sa ibang ahensya ng pamahalaan katulad ng DPWH upang malaman na yung contractor na yan ay engaged talaga sa pamahalaan. Kasi po kung hindi po prohibited ng isang nangungontrata, hindi maaari sa pribado ay magbigay ng tulong sa atin pong mga kandidato. At in fact, may lusot po dyan aminin ko na ang lusot dyan bilang isang lawyer, practitioner dati, at yan nga yung kinakailangan makonect namin na yung issue ng paano kung ang binigay ay in his personal or her personal capacity. And therefore, maaari pong sabihin na ligtas sapagkat hindi naman yun binigay bilang kumpanya o bilang kontraktor. Okay, ang akin po katandem dito si Bombo Victor. Meron ding ilang katanungan para po sa inyo, Mr. Chairman. Bombo Vic? Chairman, good morning. Sa ngayon, parang lumalabas sa inyong initial investigation, 3 to 4 contractor yung sangkot. Umaasa po ba kayo na habang nagpapatuloy pa itong investigasyon, madadagdagan pa ito, Chairman? Opo, kasi alam niyo po kasi sa ating batas sa SOSE, pagkat po nilagay doon yung profesyon, noong mismong nagbigay, ang kalimitan nilalagay lang po, Bombo Victor, ay businessman. Hindi naman talaga nilalagay na sila ay contractor ng public works, contractor ng serbisyo sa pamahalaan. Siyempre, businessman. Hindi naman po namin sa buong Pilipinas, 42,000 halimbawa, hanggang 44,000 na nagpapail ng SOSE sa isang eleksyon. Isipin niyo po kung paano namin hahanapin yung businessman na yon. Maliban na lang kung talagang naging controversial, yung naturang businessman o naturang contractor. So yan po yung kahirapan. At again, kakailanganin namin tingnan isa-isa yung deklarasyon na SOSE ng mga kandidato. At ang ginawa po namin muna, pinatigil natin yung 2025 na pag-verify at kasi ongoing yun yun ang pinaka-latest na election Nag-backtrack muna tayo ng 2022. Chairman, sa ibang usapin naman, hingi lang kami ng update regarding dito. Although na-cancel na nga itong Barangay Sangguniang Kabataan election and na-move na siya next year.
Any update po sa pinaka-schedule nitong Barangay Sangguniang Kabataan Election, Chairman? Bagamat base sa batas, ito ay sa September na 2026 at bagamat may kaso na na-file sa Korte Suprema, hindi naman po nag-issue ng restraining order ang ating kataas-taasang hukuman. Ang COMELEC po ay nagtutuloy-tuloy pa rin sa ating pong ginagawa ng mga preparasyon. Kasi yung preparasyon naman ngayon, taon na ito, ay pwedeng preparasyon na rin para sa next year. At habang may mga panahon po kami, kung ano yung pwede namin gawin, ay ginagawa na natin. At hindi kami huminto dahil lamang sa paglagda ng ating Pangulo ng naturang batas. Okay, Mr. Chairman, nais ko lamang pong ihabol itong isa pang importante rin na usapin. Yung sa Bangsamoro region, yung kanilang election ho dyan, nagkaroon ho kasi ng ilang kumbaga, urong-sulong dahil meron pang mga hinihintay na mga deklarasyon at gano'n din. Yung iba pa siguro, mga dokumento. Ano na ho ang update dito, Mr. Chairman? Dahil yung number of seats, kabilang ho doon sa pinag-uusapan, in fact, pinagtatalunan pa rin hanggang sa mga panahon po na ito. Ano na po ang status nito, Mr. Chairman? Kaya kita niyo po, Bombo Dennis, yan ang isa sa mga talaga namang pinoproblema, mahirap sa part ng Commission on Elections sapagkat kami ay tagapagpatupad lamang ng mga batas na umiiral. So kasalukuyan, yun pong dyan sa Bangsamoro, nung isang araw na nandyan tayo sa Cotabato City, nabalitaan natin ang pagpasa on third and final reading ng ating parlamento ng redistribution ng 7 seats. And therefore, mag-i-imprenta na dapat kami ng original na balota para dyan. Although mas maaga yung aming gagawin pag-i-imprenta kumpara sa aming talagang original na schedule. Kaya lang, inihinto po namin yan sapagkat maaari maapektuhan yung mukha ng balota dahil doon sa mga pagbabago na mai-introduce doon sa magiging batas na yan. At dahil po dyan, kinakailangan maging mapag-aralang mabuti kung paano maapektuhan yung bawat distrito sapagkat mukhang sa pagkakaalam natin base sa binigay sa ating impormasyon, yung isang distrito halimbawa ng parlamento na dapat halimbawa may 6 na munisipyo ay mababawasan Bombo Dennis ng 1 o 2 bayan. And therefore, magbabago ang mukha ng balota and at the same time yung mismong configuration ng mismong sistema ay magbabago rin. At dahil po dyan, kinakailangan huminto muna kami at least sa printing ng balota at ayusin at hintayin yung pagiging ganap na batas. Tayo po'y na-inform na sa darating na Martes, Bombo Dennis, Bombo Victor, ay maaaring maging ganap na batas na yung naturang panukalang batas na yan. Okay, with that, maraming salamat Mr. Chairman at patuloy kami makikipag-ugnayan po sa inyo dito sa mga development lalo na dyan sa Bangsamoro sapagkat yung aming mga himpilan din naman dyan ay nakatuon din ng atensyon dito sa mga development na ito sapagkat ito yung kauna-unahan kung di po ako nagkakamali na ganyang proseso ng halalan, Mr. Chairman. Maraming salamat po. Maraming salamat Bombo Dennis, Bombo Victor sa mga kabombo natin sa buong bansa. Maraming salamat po. Magandang umaga. Mga kabombo at mga ka-Star Nation, nakausap po natin ang chairman ng Commission on Elections, si Chairman George Erwin Garcia, hinggil ho dun sa napipintong halalan dyan ho sa Bangsamoro. And of course, yung ibang mga preparasyon pa at ibang pinagkakaabalahan ng poll body ngayong panahon po na ito. Mga kabombo at mga ka-Star Nation. Tuloy tayo sa mga balita. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa nakalipas nga na State of the Nation address ni Pangulong Marcos, isa sa mga ipinangako nito yung pagkakaroon ng doktor sa bayan. Alamin natin kung nakabit na nga ba ito ng Pilipinas sa special report ni Bombo Everly Rico. Sa kauna-unahang pagkakataon, ang bawat bayan po sa Pilipinas ngayon ay may doktor. Meron ng tagapag-alaga ng kalusugan ng mamamayan sa inyong lugar. Isa lamang yan sa pumukaw sa atensyon ng marami at pinalakpakan sa ika-4 na State of the Nation address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ilang mababatas din ang nagpahayag ng reservation hinggil dito. The President says there's now a doctor in every town. Good. But a lone doctor without medicine, without equipment, without trained staff is not a health system. That's a photo op. Subalit gaano nga ba ito katotoo? Nagawa nga bang mapunan na ang mga bayan na dati walang doktor? Ang mga katanungang yan ay ating bibigyang kasagutan sa aking inahandang special report. Tinungo
ng Bombo Radio News Team ang nag-iisang bayan sa Kalakhang, Maynila, ang municipality ng Pateros. At dito, aming nakumpirmang dito sa bayan ng Pateros, hindi lamang isa, kundi 5 doktor ang itinalaga sa 4 na barangay. Kabilang na nga dyan ang 1R Sanchez Memorial Health Center sa Barangay Santa Ana sa Pateros. Ang Barangay Santa Ana ang pinakamalaki pagdating sa populasyon mula sa kabuuang 10 barangay na mayroon ang Pateros, kaya't 2 health centers ang itinayo dito na kapwa may mga nakatalaga ng doktor. Sa 1R Sanchez Health Center, nakadistino si Dr. Ronald Flores na 25 taon nang nagseserbisyo bilang doktor sa bayan ng Pateros. Umaabot sa average na 50 pasyente ang kanyang tinutugunan kada araw. Kinumpirma din mismo ni Dr. Flores na mayroong kabuang 5 doktor ang bayan ng Pateros kung saan 2 dito ay nasa Barangay Santa Ana. Here in Pateros, we have 5 health center, no? And we have 5 doctors naman. So, all health center have doctors. Ilan naman sa mga residente ng Pateros ang naniniwalang malaking tulong ang pagkakaroon ng mga doktor sa kanilang bayan. Isa na dito si Girlie Armada na naabutan namin na nag-aantay para magpakonsulta hinggil sa family planning. Madalas na siyang nagtutungo sa naturang primary care facility para magpa-check up lalo na noong siya ay nagbubuntis. Dito po ako nagpapa-check up. So pati po yung sa pagbubuntis ko dito, so all goods naman po. Check up din po ng mother ko as diabetic and check up ng ngipin. Halos lahat naman po dito. So all good naman po yung experience. Ang bayan ng Pateros ay kabilang sa kabuang 1,493 munisipalidad at 149 na lungsod sa buong bansa na kinumpirma ng Department of Health na mayroon ng kahit isang doktor. Naisakatuparan nito sa tulong na rin na mahigit 3 dekada ng programa ng Department of Health na Doctors to the Barrios program na inulunsad mula pa noong taong 1993. Nakapag-deploy na ang programa ng 772 doctors sa geographically isolated and disadvantaged areas o mga liblib at vulnerable na mga komunidad para maghatid ng mga kinakailangang serbisyong pangkalusugan. Ayon kay Department of Health Human Resource Development Bureau Director for Johanna Solon Banzon, naisakatuparan din ang pagkakaroon ng kahit isang doktor sa bawat bayan sa bansa sa pamamagitan ng malawakang implementasyon ng Universal Healthcare Act at National Health Workforce Support System, kung saan kasama sa dinedeploy ang iba pang healthcare professionals. Wala na po tayong munisipyo or town na walang doktor. Kasi the claim before was, there are people who are dying without doctors kasi walang doktor sa kanilang mga bayan. Hindi na po totoo yan ngayon. And I confirm that all municipalities and cities have at least 1 doctor. Base kay Director Banzon, ang standard na doctor-to-population ratio sa primary health facilities ay 1 doctor per 20,000 population. The SDG recommendation is 14.3 doctors per 10,000. Di pa tayo umaabot dyan. Sa ano naman po, sa primary care facilities, the standard is 1 doctor per 20,000. That's more realistic. Mas malapit tayo doon. Naabot naman ito sa bayan ng Pateros ayon kay Dr. Flores. Nakamit naman kami ni standard. 1 is to 20,000 population. Namimit naman namang taga-Pateros ang ratio na yan. Sa mga may hirap na lugar na hindi nakakapag-hire ng mga doktor, ayon kay Director Banzon, dito na pumapasok ang gobyerno para mapunan ang puwang sa health labor. In municipalities, in yung mahirap na mga areas na hindi nakaka-hire talaga, the national government comes in and addresses the gap. Well, where there is health labor market gaps and failures, pumapasok po ang national government at magde-deploy po ng hindi lamang doktor, but actually 8 different occupations. Pero ano-ano nga bang mga serbisyong medikal ang maaaring ma-avail sa nakatalagang doktor sa bayan? Maliban sa emergency care na kung kailangan talaga sa ospital diretso, ay mapoprovide naman ng primary care. Ang priority po ay pagbibigay ng lunas sa pangangailangan ng bawat Pilipino. Hindi naman direktang sinagot ng Department of Health official kung may kakulangan sa doktor sa ating bansa.
dahil nakadepende anya ito sa facilities at population standards sa isang lugar. Subalit tiwala ang DOH official na magpapatuloy at realistic ang pagkakaroon ng doktor sa bawat bayan sa ating bansa. Sa isang bayan na katulad ng Pateros, aminado si Dr. Flores na may ilang hamon din silang kinakaharap katulad na lamang ng usapin sa pondo at ang kawalan ng sariling ospital. Kaya't panawagan naman ni Dr. Ronald Flores na sana ay magkaroon na rin ng sariling LGU hospital ang bayan ng Pateros para hindi na rin dalhin sa labas pa ng bayan ang mga pasyente. Malayo na sa dati ang mga bayan sa bansa dahil nakamit na ang pagkakaroon ng doktor sa bawat bayan. Ako si Bombo Everly Rico at yan ang aking special report. Mula dito sa may bayan ng Pateros, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news information. Basta Radyo, Bombo! Mga kabombo at mga ka-Star Nation, sa puntong ito ng ating balitaan, dako na tayo sa mga ulat ng ating mga himpilan. Kumuha muna tayo ng update dyan sa bahagi po ng Mindanao. Yung 25 mga flood control projects sa South Cotabato sinusuri na ng Department of Public Works and Highways na nakabase dyan sa General Santos City. At ang naturang tanggapan, nangako naman na magbibigay ng transparent na pag-uulat ukol ho dun sa naturang mga usapin. May balita ang Bombo Radio Jensen. Nagpapatuloy ang kontrobersiya at tanong hinggil sa implementasyon ng mga flood control projects sa iba't ibang panig ng bansa. Sa panayam ng Bombo Radio kay Attorney Chelo Torres, Administrative Officer 2 ng Department of Public Works and Highways o DPWH Jansan, ibinunyag nito umabot sa 25 flood control projects ang ipinatupad ng South Cotabato 1st District Engineering Office. Dalawa sa mga ito ay kasulukuyang isinasagawa sa 2024 to 2025, habang ang iba ay natapos na sa mga nagdaang taon. Ayon kay Torres, magkakaiba ang mga kontraktor na humawak sa mga proyekto. Sa ngayon ay patuloy na sinusuri ng DPWH ang kalidad at implementasyon ng bawat isa upang masiguro ito ay tumutugon sa tamang pamantayan. Dagdag pa niya, isinisagawa ang isang komprehensibong assessment para matiyak na ang mga flood control projects ay naglilingkod ng epektibo batay sa plano at disenyo. Inaasahan na sa mga sumusunod na araw ay maglalabas ang DPWH ng mas detalyadong ulat upang mabigyang linaw sa publiko at mga stakeholders ang tunay na kalagayan na naturang mga proyekto. Meron talaga kaming existing mga documentation yan sa office. Hindi naman nawawala yan. At yan ang ulat mula sa himpilan ng Bombo Radio Jansan. Ito si Bombo Irish Lusurata para sa the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Samantala, ito namang problema sa supply ng kuryente sa Western Visayas, hindi dapat umano isinisisi sa renewable energy projects ng Department of Energy, kundi sa mismong transmission line ng NGCP. Alamin natin kung bakit sa pag-uulat yan ng Bombo Radio Iloilo. Patuloy na kinakaharap ng Western Visayas, lalo na sa Iloilo ang problema sa supply ng kuryente, bunsod ng halos taon-taong paglalagay ng National Grid Corporation of the Philippines ng Yellow Alert status. Ang Yellow Alert ay inilalabas kapag kulang ang reserbang supply ng kuryente upang matugunan ang contingency requirement ng transmission grid. Isa ito sa mga natalakay sa isinagawang pagpupulong ng Department of Energy kasama ang ilang eksperto upang sanay mailatag ang kanilang mga proyektong renewable energy sa Iloilo. Kasabay ng naturang pagpupulong, kinwestiyon ng ilan ng mga irregularidad na isinasangkot ng National Grid Corporation of the Philippines sa mga renewable energy sources na sinasabing dahilan umano ng pagkasira ng ilan nilang planta. Ayon kay Gaspar Escobar Jr., Grid Modernization Advisor ng Institute for Climate and Sustainable Cities, tila naghahanap lamang ng masisisi ang grid operator upang mailigtas ang sarili sa mga pagkukulang nito. Ipinahayag pa niya na gumagamit lamang ng mga komplikadong termino ang grid operator upang mapaniwala ang publiko at magkaroon ng dahilan ang kanilang mga pagkilos. Dagdag pa niya, hindi dapat sinisisi ang mga proyekto ng renewable energy kundi ang mismong transmission lines ng NGCP. Mayroon silang dalawa. Magtayo kayo ng mga transmission line to connect yung supply ng power, tsaka kayo mag-operate ng sistema. And ako, personal ko opinion,
yung operations ng transmission line na nagka-problema. Bumagsak yung mga planta because there's something na naging problema doon sa systems operation. So, kasi kung bumagsak isang planta, pwede mo na ma-isolate lang yan para di ma-apektuhan yung iba. So, may N-1 sinasabi, marami silang mga technical na gagamitan tayo ng mga technical na ganyan. Para sa Bombo Network News, mula sa Bombo Radio Iloilo, ako si Bombo G. Zaparios. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Samantala, sa pananaw naman ng ilang tagasulong ho ng legal na aspeto sa sektor ng transportasyon, yung pagpapabuti at pagsasaayos daw ng sistema ng transportasyon sa bansa, isa raw sa pangmatagalang na solusyon dito sa mga nararanasang mabigat na daloy ng trapiko, lalo na kapag may mga matinding mga pag-ulan kagaya ng nangyari kahapon dito sa Metro Manila at sa iba pang mga pangunahing lugar sa bansa. May naging panayam ang Star FM Cebu. Sa gitna ng patuloy na problema sa trapiko sa bansa, isa sa nakikitang pangmatagalang solusyon ay ang pagpapabuti at pagpapasaayos ng sistema ng transportasyon. Ito ang inihayag ni Attorney Albert Sadili, tagapagsalita ng Lawyers for Commuter Safety and Protection sa eksklusibong panayam ng Star FM Cebu. Binigyang din ni Sadili ang aktibong pagtugon ng Department of Transportation sa pamumuno ni Secretary Vince Dizon sa mga reklamo ng commuters, kung saan partikular na inihahalimbawa nito ang overcharging sa Ninoy Aquino International Airport at mga drivers na lumalabag sa safety protocols. Bukod dito, binanggit din niya ang pagdagdag ng mga bus, pag-upgrade ng train system sa Metro Manila, ang mas modernong mode of payment at patuloy na paggawa ng mga kalsada sa iba't ibang bahagi ng bansa. Naniniwala pa ang Lawyers Commuters Group na ang patuloy na reforma at pagpapalakas ng sistema ng transportasyon sa ilalim ng Administrasyong Marcos ay isang mahalagang hakbang tungo sa pangmatagalang solusyon sa problema ng trapiko sa bansa. Pinuri din ito ang pamahalaan dahil sa nakalipas na 3 taon ng administrasyon, kitang-kita naman umano ang mga positibong pagbabago sa sektor ng transportasyon, lalo na sa mga programang nakatuon sa kapakanan ng mga commuters. Marami pong ginagawang mga additional ng mga kalsada, mga projects sa ating Marcos administration. Sana nga po ay magtuloy-tuloy lang po. Ito naman po talaga ay nakikita namin na yung pagpapasaayos ng ating transportation system talaga ang isa sa mga solusyon para sa mga pangmatagalang solusyon para sa ating problema sa traffic. Mula sa lungsod ng Cebu, ito si Star DJ Sophie Ember and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga balita mula sa lalawigan, itong alkalde ng Dumaraw, Capiz, itinanggi ang aligasyon na may anomalya o mano sa mga kasalukuyang ginagawang flood control project sa kanilang lugar. Alamin natin ang buong katotohanan sa pag-uulat ng Bombo Radio Rojas. Mariing itinanggi ng alkalde sa bayan ng Dumaraw, Capiz na may anomalya sa pagpapatupad ng mga flood control project sa kanilang bayan. Sa panayam ng Bombo Radio Rojas kay Mayor Matthew Hatchuela, ipinaliwanag ng alkalde na kasalukuyan pang ginagawa ang mga proyekto sa Barangay Poblasyon Ilaya at Barangay Poblasyon Ilawod sa nasabing bayan. Ayon kay Hatchuela, nagsimula ang construction sa Poblasyon Ilaya noong Marso 26 ngayong taon, habang Hunyo 6 naman ngayong taon sinimulan ang proyekto sa Poblasyon Ilawod. Bukod dito, natapos na rin ang flood control project sa Barangay Tinaytayan na nagkakahalaga ng 71 million pesos. Ayon kay Hatchuela, walang nakita na anumang irregularidad o pagkukulang sa implementasyon ng nasabing proyekto. Ang pondo para sa lahat ng proyektong ito ay mula sa national government sa pamamagitan ng Department of Public Works and Highways. Pahayag pa ng alkalde, malaking tulong ang mga flood control projects dahil nakatulong itong mapababa ang insidente ng pagbaha at maiwasan ang pagguho ng lupa sa ilang lugar na malapit sa ilog. Tiniyak ni Mayor Hatchuela na titiyakin ng kanilang pamahalaang lokal na maayos na maipatupad ang mga proyekto upang tunay na makinabang ang bawat residente ng Dumaraw sa Capiz. Sa mga kababayan ko sa bayan ng Dumaraw, nakita nyo naman yung mga proyekto natin above par, no? At saka nakita nyo naman yung ginagawa ng mga kontraktor. In
in accordance with the specification na nakasaa sa kanilang mga kontrata na ibinibigay ng national government through DPW. Kaya nagpapasalamat tayo na nabigyan tayo ng ganitong klaseng mga proyekto na magbibigay ng proteksyon sa ating mga babayan. Mula dito sa himpilan ng Bombo Radio Rojas para sa Bombo Network News, ako si Bombo Darren Salomeo Henson, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Ito naman mga kabombo, live-in partner umamin sa online sexual exploitation. Mayor Gika seryoso doon sa pagsasampa ng non-bailable cases. At kuha din tayo ng update sa panig ng Commission on Human Rights. May balita ang Bombo Radio Cebu. Ipinatawag ni Dumanog Mayor Gungun Hika ang dalawang individual na tinutukoy na mag-live-in partners matapos malaman na inaresto sila ng kapulisan dahil sa mabigat na reklamong inihain ng Municipal Social Welfare and Development Office. Ayon sa investigasyon, ginamit nila ang 11 taong gulang na batang biktima para sa kahalayan at nagsimula ito noong 10 taong gulang pa lang ang bata. Nabatid din na ginamit umano ang bata na magpakita sa mga video call na gumagawa ng mga malalaswang bagay para sa kanilang mga kliyente at sa karamihan sa mga ito ay dayuhan kapalit ng 30,000 pesos hanggang sa 50,000 pesos kada video. Nang malaman ito ng alkalde ay personal na inusisa ang dalawang sospek at hindi napigilan ng mayor na magalit lalo na nang umamin ang babaeng sospek na matagal na niyang itong ginagawa at ginagamit niya ang mga bata dahil ang mga kliyente mismo ang naghahanap ng mga minor de edad. Bukod dito, nalaman din ni Mayor Hika mula sa mga staff ng MSWDO na ayon sa testimonya ng biktima ay mayroon pang ibang mga biktima kabilang ang 9 na taong gulang at sariling anak na ginamit din ito sa parehong aktibidad mula noong 1 taong gulang hanggang nag-3 taong gulang ito. Malinaw sa alkalde na sa pamamagitan ng mga video call isang malinaw na anyo ng cyber pornography at child exploitation ang ginawa ng dalawang sospek. Kaya naman seryoso ang mayor sa pagsasampa ng unbailable cases laban sa mga suspect na sangkot sa cyber pornography. Idinagdag ni Hika sa mga taga-Dumanog Cebu na hindi siya magdadalawang isip na ipakulong ang sinong mang sangkot sa pagsasamantala sa mga bata kahit walang magsampa ng kaso. Ipinunto ng alkalde na kilalaan niya ang lahat ng sangkot sa mga krimen tulad ng panggagahasa, child cyber pornography, child trafficking at kasama ang vowsy. At lahat ng na-report sa MSWDO at PNP at kahit hindi pa, meron na siyang listahan. Kaya naman binibigyan niya ng deadline ang mga sangkot hanggang Agosto 28 para sumuko sa kanyang opisina. At ang mga hindi sumuko naman, pagsapit ng Agosto 29, sila na mismo ang huhuli sa kanila. I am willing to have my hands dirty just to make my town clean. Actually, I gave an ultimatum for all those who were involved with child pornography, child abuse, rape. We will really hunt them down. Sa kabilang banda, iimbestigahan ng Commission on Human Rights 7 ang video ni Mayor Hika kung saan sinaktan umano nito ang mga magulang dahil sa galit. Ayon kay Attorney Arvin Odron sa HR Central Visayas Director, nasusuriin nila ang mga impormasyong natanggap kabilang ang pagpapadala ng team ng mga investigador para i-verify ang insidente. Bukod pa rito, kung totoo ang paratang, ito ay sasailalim sa jurisdiction ng Komisyon ng Karapatang Pantao. Ipinaalala rin niya na ang pamahalaan ay may pananagutan na protektahan ang mga karapatan ng mga tao at ang mga opisyal ng gobyerno ay dapat manguna na tiyakin ang kanilang mga proteksyon. Mula rito sa lungsod Lawigan ng Cebu, Bombo John Nakanyati, this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. At dahil nga mga kabombo, ngayon ay weekend at ang trading ay nakabatay ho sa pinakang pagsasara ng trading nitong nakalipas na araw at kasunod ho ay holiday sa pagpasok ng Lunes kaya mananatili pa rin ang trading ay ang rate na naitala nitong huling closing period ito hong araw ng Biyernes. Mga kabombo, ang katumbas ng isang US dollar ay 56 pesos and 95 centavos. Hong Kong dollar ay 7 pesos and 32 centavos. Singaporean dollar 44 pesos and 42 centavos. Habang Saudi Arabian Riyal
ay 15 pesos and 25 centavos at ang euro ay 66 pesos and 45 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Bankers Association of the Philippines. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Tuloy-tuloy lamang sa pagsubaybay sa mga programa ng Bombo Radio Philippines. Maaaring tunghayan ang mga kaganapan sa pamamagitan ng ating 32 fully digitalized stations ng Bombo Radio Philippines. Sa bahagi ng Visayas, masusubaybayan ang mga programa ng Bombo Radio at Star FM. Sa Iloilo, nariyan ang Bombo Radio Iloilo at Star FM Iloilo. Sa Negros Island, nariyan naman ang Bombo Radio Bacolod and Star FM Bacolod. Sa Central Visayas, Bombo Radio Cebu and Star FM Cebu. Sa lalawigan ng Capiz, nariyan po ang Bombo Radio Rojas at Star FM Rojas. Habang dyan naman sa bahagi ng Aklan, Bombo Radio Calibo. At sa Eastern Visayas, Bombo Radio Tacloban. Mga kabombo at ka-Nation, bago tayo magtapos, sama-sama muna tayong manalangin ng Orasyon Pirata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation. Nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pang-umagang edisyon ng Bombo Network News. At mula dito sa Bombo News Center, Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Nakiligad sa takna nga alas 8 saga. Welcome sa Bombohanay Big Time. Kagkaroon sa aton sining nga mga talalupandon, subong adlaw sang Sabado ika-7 ng weekly draw sa aton sining nga swerte sa Palengke 2025 promo kag subong agaman ang aton sining Palengke raffle draw dra sa may Banwa sang San Miguel Iloilo sa may area sang San Miguel Public Market. Inline sinecheck naton dra ang aton sining koneksyon direkta sa may San Miguel Public Market with Bombo Pauline Piliora. Anong latest karon sining sitwasyon no dra sa may merkado publiko sang Banwa sang San Miguel Iloilo. Tawagi lang engineer no kag by the way sa mga kabombo naton magluwas sa aton sining Palengke raffle draw, may ara man kita sang studio draw no sa subong iyang adlaw man diri sa aton sining studio. Libo-libo sining mga cash prizes kag balde-balde sining mga papremyo ang aton sining iga panagtag oy sa aton sining Palengke raffle draw subong aga dra sa may San Miguel Public Market. May ara sang napulo kita ka maswerte sining mga promo participants nga pag-bonoton nga magadaog sang tag 1,000 ka pesos ang cash prize nga babaton sang kada isa kag hindi lang sang 1,000 pesos nga cash prize kundi
may ara pagid sang balor masobra 500 pesos nga gift pack. Ang gift pack nga ina ginabugusan ina sang isa ka baldeng urukan. Kag syempre ang urukan may sulod na, may 3 ka putos nga kumiyabihon, isa ka pack sang Bioderm germicidal soap, kag 8 ka lata sang Youngstown sardines. Magluwas pagid sina, may mga dugam pagid sini nga mga papremyo nga nagahulat dra sa mga kabumunaton nga magadaog man sa aton sini nga pagahiwaton nga mga pahampang dra sa merkado. May ara kita sang parlor games, kaga syempre ang aton sini nga video kay challenge man, no, pamatian taman kaga saksihan ng pagpakita mandra karon sang talento sa pagkanta sang mga taga Banwa sang San Miguel, Iloilo. Pero ang drone naton hindi lang dra sang para sa mga taga San Miguel ha, sa mga kabumunaton nga halin sa kaiping sini nga mga kabanuhanan, pwede man kamo dra nga makapasakop, no, dala sang inyo sini nga mga entries kag mag-join man sa aton sini nga mga pahampang para nga kamo man may tsansa nga magdaog, no, sa aton sini nga mga kabombo. Kag subong man, no, oo, sige. So magluwas sa mga papremyo naton dra sa palengke raffle draw. Diri sa studio naton may ara man kita sang pagabunuton karon nga mga maswerte man sini nga mga winners. Ang aton sini nga mga winners bali anom ini sila karon ng aton sini nga pagabunuton. May 3 ini ka mga consolation prize winners nga magadaog sang taga 1,000 ka pesos kada isa, no, kag may mga major prizes kita, of course. Ang aton sini nga third prize winner magadaog sang 3,000 pesos. Ang aton sini nga second prize winner magadaog sang 4,000 pesos, kag ang aton sini nga first prize winner ang magadaog naman niya sang 5,000 pesos nga cash prize. So standby sa aton sini nga mga kabombo kay i-check naton sa dili madugay ang aton sini nga koneksyon dra sa may Banwa sang San Miguel, Iloilo, sa may area sang San Miguel Public Market. 5 minutos ang nakaligad sa alas 8 sa aga. By the way, naisuryahan naton kay na ang ining gina-allocate nga 500,000 pesos nga pondo sang Iloilo City Government para sa implementation sang Benteng Bigas Merona o kun ining BBM Rice Program nga magabaligya sang mas barato sini sang sa kinandan sini nga presyo sa mga merkado. Mas barato ini sa bili nga 20 pesos kada kilo, no? Ang pili nga mga sektor sa aton sini nga sosyudad ang sarang iya sini nga makabakal sang kuno maayo man sini nga quality sang bugas, pero siling to nagligad sang taga Department of Agriculture. Kay kundi ining mga bugas nga ini halin ini sa National Food Authority mo. Dira ina baklon sang aton sining gobyerno man, mabakal sa gobyerno man kay ti ang National Food Authority gobyerno man no. Dira ina kwaon sa stocks sang National Food Authority, no. Ti sining to nagligad sang taga Department of Agriculture sa mga bakabakal sang 20 pesos per kilo sining nga bugas. Manami pagikuno kung ang ining NFA rice isagol sa commercial rice, no? Isagol kuno sa commercial rice or sa inang mabakal mo yabala sa mas mahal sini nga presyo sa mga bugasan sa aton sini nga mga merkado, no? Halin pa na mismo sa Department of Agriculture galibog man ulo ta. Abi tagani mayo na gid maning quality sang bugas sang National Food Authority nga ginabaligya sa barato sini nga presyo. Ti bo siningon niya sini barato nga presyo, barato man ang quality, kay nga ang i-recommend pa ya sa naga-DA nga isagol kuno sa commercial rice, no? Bakal na gani ang konsumidor sang
bugas nga 20 pesos kada kilo kay gusto niya sini nga makakinot sa iya sini nga mga ganastuan. Tapos para nga mas manami ang quality, mabakal pa sa iya sang commercial rice kay para nga isagol niya sa NFA rice para nga magnami pagid kuno. No, hindi ya pwede nga ang NFA rice manami na nga daan kag makakompete sa commercial rice nga presyo lang ang ila ya sini nga kinalain kag hindi yang ila sini nga quality. But silingon niya pigado gid man sigurong quality sang NFA rice kay nga ang kinahanglan pa yang nga isimpon mo, isagol mo sa commercial rice para nga maayong imo sini nga pagkaon, no? Daw hindi sang amo ang messaging sang aton sini nga mga ahensya sang gobyerno. But anyway, tikon mabaligya ini diri karon niya sa syudad sang Iloilo through sa aton sini nga Iloilo City Government kay may funding na para diri ti makabakal na ang hindi man galing yapon sang tanan kay ti pili lang sini nga mga pumuluyo ang makabakal sang barato sini nga bugas, no? Ang pwede lang makabakal adtong mga senior citizen, ang mga single parents, adtong mga pigadugid, no? Mga miyembro sang Pantawid Pamilyang Pilipino Program kon 4-piece, no? Kag may ara man gani ang mga manguma mismo, mga rice farmers, siling sang Department of Agriculture, sila na baligyaan taman sang bugas ini nga barato. No? Daw hindi man amo kay nga ti mga rice farmers, sila ang nagproduce sang palay. No? Tapos sila man ang targeton nga baligyan sang bugas nga barato, no? Ginbakal sa ila sang barato tapos ibaligya man sa ila sini sang barato, no? Daw ay naga-sirinanto ang ining sistema karon sa aton sini nga gobyerno. May araman nga implement ang Department of Labor and Employment, nag-intra man sila sa benting bigas sa Merona, no? Para kuno sa mga minimum wage earners nga makabakal sang barato man sila nga bugas 20 pesos per kilo, no? May naga-propose pagid ganiyang aton sini kuno nga mga public school teachers sa baligyaan man sang 20 pesos per kilo sila nga bugas. No? Ang dugay-dugay, hindi na kita makibot kung ang taga-LGBT community, no? Kay bangod marginalized sector man sila mo, hindi ganiya sila pagpasudlon sa banyo sa mga babayi ito sa may Miramart Mall ho. Ti gawangal sila sang discrimination. No? Ti hindi kita dugay-dugay makibot kung sila man mismo manawagan nga kami, baligyain nyo man kami sang benting bigas, kay dapat ang benting bigas meron na program inclusive ini, no? May gender inclusivity dapat dre. No? Ti tanan lang. No? Kulang na lang sini dugay-dugay hambalunta nga dapat ang mga kuring baligyaan taman sang benting bigas. But tanan ini at the expense, no? At the expense man gyapon sang mga taxpayers. Kay subsidized mo. Pareho man gyapon nga nagapanagtag kita sang ayuda, ugaling imbis nga direkta nga ayuda abi nga duli tupad, AX, AKAP, no, ang ihatag sa tawo, gin-convert lang, gin-realign kung ang kilala ko pa, gin-through channel sa benting bigas Merona. So, imbis ang pundo, no, imbis ang 500,000 pesos, sabi, ipanagtag sa mga identified nga mga beneficiaries dra nga makabaton sang tag 3,000 pesos, tag 5,000 pesos, no, or tag 1,000 ka pesos. Imbis nga direkta sa ila, hatag ang kwarta, ang cash, ipagi lang sa benting bigas Merona. No?
Ang 500 pesos, madalawat kita sa bugas sa NFA, kag tabunan or i-subsidize, no? Kung makabakal kita sa NFA sang 35 pesos per kilo sini nga bugas, ti dapat normally baligya mo na sa tawo. Kung ibaligya mo na 35 pesos, kung negosyante ka, maperdi ka na, ti may markup na. But since gobyerno ini, kag not for profit, no, non-profit ini, ti ibaligya sa mas manubo pagid nga presyo sa mga target nga mga beneficiaries ang benting bigas meron na. So para nga ang mahal mabaligya sa ilang sang barato, tabunan sang gobyerno. No? So sa 35 pesos, ang 15 pesos sina abagahon sang gobyerno para nga pag-abot sa bumalakal 20 pesos na lang, no? Kumbaga ginamutan sang gobyerno ang bumalakal. No, imbis nga ang bayaran sang bumalakal sa merkado 35 pesos per kilo, kay ginamutan siya sang gobyerno sang iya sining inugbakal sang bugas 15 pesos, subaklo niya na lang 20 pesos kada kilo. No? So amo man gyapon, dole out man gyapon, ayuda man gyapon. Gin through channel lang galing sa bugas. Through sa rice subsidy. Ti daw ay manasang kinalain nga ginhatagan mo ang tawo sang 15 pesos direkta. Kag idugang niya sa iya sini nga 20 pesos para maka-afford siya sang 35 pesos per kilo sini nga bugas sa NFA. No? The same animal, the same banana man gyapon. Lain-lain lang sini sang variant. Pero ti amo man sa gyapon, no? Ayuda man gyapon, dole out man gyapon ini sang aton nga gobyerno. Kag basta gani dole out, no? Ang dole out sang gobyerno, ang pondo nga pain sang gobyerno para sa sining mga ayuda-ayuda iti dinahalin sa natipon man sining nga mga buwis sa mga taxpayers, no? Ano balad ring ginawangal karon sa Iloilo City Government ang increase sa real property taxes. Siling to sang City Budget Officer sa hearing kahapon, siling ni City Budget Officer Beminal Capulso, kung i-extend pagid ang ining 40% nga real property tax discount diri sa syudad sa Iloilo, base kag mabudlayan ang aton sining syudad kay kinahanglan sang syudad nga mangoleksyon nga mga mangoleksyon sang buwis para nga maipundo ang syudad sa mga programa man kag mga social services. Magsiling ta nga mga social services dira na mahalin ang mga ayuda sa mga kuno abi mga pigado, no? Pero nagpigado lang ina kay malapit sa luwag, no? We mean no offense sa iba naton nga mga kauturan nga deserving gid man niya sang ayuda. No. Kiti amo na, no, nagpigado lang na ang pamilya nga na kay nakapalapit sa luwag, no? Na include lang sa ayuda, bisan nga hindi deserving, kay bangod ginlistal na saya ni kapitan, kay si kapitan amo na dang leader sang politiko nga sponsor sang sina nga programa. Or ginhalinan sang sina nga pundo, no? So amo na sa mga kabumbo naton, kung gusto nyo nga hindi ka mo magpigado, hindi ka mo magpalapit sa luwag. Or sa mga politiko, kay nga daw amo na yang nakita naton sini nga pattern. Subong nga basta gani malapit ka sa politiko, no? Ikaw ya permi ang makabaton sang ayuda. Kag kung makabaton ka sang ayuda, buot siningon, pigado ka. No? Kay man ang mga pamilya, ang mga tao, yang maayong ila sini nga mga pangabuhi. Uwaya sila ginalakip sa aton sini ka gobyerno sa mga makabaton sang ayuda mo sang AX duli tupad kag akap na, no? Kay sila ya makasarang magtindog sa ila sini nga kaugalingon nga way nagasalig ya sa ayuda sang gobyerno. No? That's why nga ang mga ginatarget sang mga ayuda program sa aton nga gobyerno mga pigado, no? So kung ikaw gusto mo nga hindi ka na magsalig sa aton sini nga gobyerno, hindi ka magpasipsip sa politiko. Kay kung nagapasipsip ka sa politiko kag malapit ka sa politiko, pigado ka kay nga ikaw permi gabaton sa ayuda. No, tiyan mo na dra na nagkanto sa ilang ayuda.
no? From the tax collections, may ara man na nga revenue sang aton sining nga gobyerno ang halin sa ginabayaran man nga mga buhis abi na sang kita, no, sang mga negosyo, no, or sa mga market mga economic enterprises ang aton sining nga gobyerno pareho diri sa syudad sang Iloilo, no, ang aton nga mga markets naga-income kita dra, no, tinagasulod na sa kaban sang aton nga gobyerno pero hindi bastante, no, dapat may other pagid kita nga sources sang aton sining koleksyon sang kwarta, ti isa ina ang nakita ang pagpasaka sang real property taxes, no, saka sa suluktan sini sa buhis sa mga owners sa mga properties, and ti dala na ina dara sa ulihi ang iya sini nga domino effect, no, mga negosyante, no, kag ang mga negosyante ti di na mabawi ang mga negosyante, no, sa pagpasaka man sang bili or presyo sang ila sini nga gina-deliver nga mga produkto or mga services nga gina-avail sang mga consumers. Ara sa punta kung baga ang mga consumers nga amuang makapasan nga waay sang may nagatuwang sa ila. Tuwangan sila kung sila pigado kay makabaton sila sang ayuda. No? Ti ikaw nga hindi ka sang minimum wage earner, above minimum wage ka, ti hindi ka makabakal sang bugas. Hindi ka membro sang porpis, pero tiga baka-baka ka man. No? Ginakulang ka man. No? Nagapangita ka man sang barato sini nga bugas, pero hindi kaya makabakal. Kay nga ang gina-prioritize ang mga pigado kuno. No? Ti dira ina mahalin. Kag ang ginapalanaw pagidiri sang mga ekonomista kay kundi ari sige-sige na ni ang benting bigas meron na. Sige-sige na ni nga programa, no, intra na subong ang Iloilo City Government ang hambal taga ito kay na base mag-intra pagin ni ang mga taga Department of Public Works and Highways para may benting bigas man ang mga construction workers sa mga flood control projects nila. No, base mag-inamutay man sila dira nga mga kontraktor ka mga politiko kag taga DPWH para nga may ibakal man sila sang bugas sa NFA nga ibaligya nila sang malay mo base tag 15 lang yang ila sini nga baligya, mas barato pagid. No? Kay mas dako yang ila sini nga masubsidize kay nga so sensilyo lang na iya sa kun pilang ila sini nga na tipon sa kickback, no? So base dugay-dugay DPWH ni mabaligya naman isang BBM rice. So naga sige-sige ang rollout sang BBM rice. Pero si President Marcos nag-order sang suspension anay sang rice import sa sulod sang 2 ka bulan from September to October. Kay ang Setyembre kag Oktubre tig-alani na ina diri sa aton nga pungsod. Simpo na nga mga harvest ng aton sini nga mga manguma kag mabaligya sang ila sini nga produkto. No? Ti kon tig-alani kag sige gyapon ang pagsinulod sang imported nga bugas diri sa aton sini nga nasyon, ginalantaw nga iguon ang aton sini nga mga local farmers kay kun bastante ang supply sang bugas de ang ilan nga baligya sini nga humay barato lang ang bakal, no? Ti law on supply and demand mo, law of supply and demand nga kun bastante ang supply kag kun ang mamit niya sini abi ang demand, makatrespasser siya sa demand, nagasobra pa, no? Ti ang presyo sang sina nga produkto nagabarato, no? That's why nga ang hampang sa mga unscrupulous nga mga traders, sang mga tuso nga mga negosyante, no, sa mga kartel, ang hampang sa mga kartel abi sang bawang, no? Harvest season
Ngayon, kornero nila ang supply sang bawang. No? Pangkomprahon nila sa merkado, sa mga producers, and then ipang stock nila sa ila sining nga mga warehouse. Hindi nila pagpagwaon sa market. No? Kay once maubos ang supply nga ara sa market, no? Kung gamay na lang ang supply sang sina nga produkto, tapos damo ga pangita, damo ga bakal, no? Pero gamay na lang ang supply, mamahal sina ang presyo. Once nagmahal ng presyo, amo na nang ila sila nga pagpagwa. No? Kay maganar na sila sa higher prices sang sina nga goods or sina nga commodity. No? So amo nang hampang sa mga kartel, amo na nga gapang hoard sila, no? That's why nga ang hoarding, no, makabigyan nga economic sabotage. Kay ti ginasabotahi mo, ginasawsawan mo, or ginaintrahan mo ang kuntani normal yang adalagan sang ekonomiya sang merkado, no? Ti gina-manipulate mo, pinagi sa imo sini nga illegal practices ang pag-hoard mo iya sang isa ka produkto para nga kini ang supply, magmahal siya, kag among pagpagwa mo, ikaw yung mabenepisyo sa ginansya nga dako kay nagmahal, no? Ti amo man na ang bugas, no? Korneron sa mga rice cartels para nga ma-manipulate nila ang nagagwa nga supply kag ang presyo sang sina nga produkto sa merkado, no? So for 2 months, hold anay ang rice imports. Why anay sang imported nga bugas nga masulod sa aton sini nga merkado? Para nga ang available lang nga bugas sa aton sini nga mga merkado, iya lang sa mga local farmers naton, local production lang. No, kay kun ila lang nga bugas ang ara sa merkado, or ila lang abi nga palay ang mangin source ang galingon sini nga bugas nga ibaligya sa market, no? Ginapananaw nga mapapresyohan maayo sa aton sini nga mga local farmers ang ilang nga mga palay, mabakal sang mas mahal-mahal. No? Kay man kun sige ilang nga produksyon sang palay, tapos gabinaha man ang imported nga bugas, why sang may masapak sa ila sini nga produksyon or produkto? May masapak man, pero ti imbis nga mapresyohan tani sang 16 pesos kada kilong ila sini nga palay, baklo na lang sa 13, baklo na lang sa 10. Ti perde ang manguma. No? So amo na nga halin Setyembre hasta Oktubre, 2 ka bulan, 60 days, why anay sang rice imports. To give way sang local palay produce sa aton sini nga mga manguma nga maka hampang man sa aton sini nga merkado kag ang aton sini nga mga rice farmers maka ganar sang madawa-dawa sa ila ya sini nga produksyon. O galing naman kay according sa pila diri ka mga ekonomista, no, ang import ban nga ini, yes, maka-benefit sa mga local farmers. Benepisyo ang local farmer kay nga mapapresyohan niyang iya sini nga palay mo. Mapapresyohan niyang iya sini nga bugas. But at whose expense? No? Sa mga consumers. Ang mga konsumidor naman ang maabagasang mahal naman iya nga bugas. No? Ginalantaw nga kung baklon mahal ang presyo sang palay, siyempre ang magaling sang sina nga palay, papresyohan niya man ang iya sini nga palay, kung supplier siya, papresyohan niya man to sa mga nagakumpra sa iya, dalawat sa iya sini nga mga retailers. And since ang mga retailers, mahal ang ila sini nga dalawat sang bugas sa mga rice traders or sa mga suppliers, no, sa mga millers, bawion man sa mga rice retailers. Ipasa man nila ang presyo sa mga bumalakal. No? Amo na nga sa bumalakal, mahal na iyang iya sini nga bakal sang buga sa merkado. So while ma-benefit sa aton sini nga mga farmers, pwede naman niya ini nga magka-compromise sa mga consumers kung hindi mangin balansyado diri ang
mangin sistema sa aton sini nga gobyerno, no? Kung ang lantaw lang yan sang government kang aton sini nga mga local farmers sa makabaligya nga mahal ang ila sini nga palay, how about ang mga consumers? Kay ang benefit sa mga local farmers kay mahal na ang baligya nila sang ila sini nga palay. Ang masuffer ang mga consumers kay bot siningon sina mamahal man ang bugas nga ila sini nga baklon. But no problem para sa mga benepisyaryo iya sang benting bigas meron na. Kay 20 pesos per kilo lang ya ang ila. Courtesy yapon sang mga taxpayers nga ang ilang agin bayaran sini nga buwis nga gin tipon sa aton sini nga gobyerno gin subsidize sa benting bigas meron na. No? So kung ikaw abi isa ka empleyado nga above minimum wage ang imo sini nga sweldo and disqualified ikaw nga makabaton sang mga ayuda-ayuda na hindi ka man pwede sa duli tupad. No? May establish ka nga trabaho mo. No? Why ka pa man abi nagkakinahanglan sang aid to individuals in crisis situation, kabay pa. Hindi ka man makabaton sang akap, sang ayuda para sa kapos ang kita kay nga above minimum wage earner ka kag sige-sige man imo sini nga sweldo. No? Madawa-dawa ka. Hindi ka man ka bakal sang benting bigas meron na nga 20 pesos per kilo kay nga hindi ka man sang indigent, hindi ka man sang single parent, hindi ka man sang senior citizen, no? Definitely hindi ka sang 4-piece beneficiary, hindi ka sang minimum wage earner, hindi ka man sang local farmer, no? Kag why ka man na confuse sa imo sini nga kundiin ka masiar kun sa pangbabayo kun sa panglalaki, hindi ka man sang LGBTQ, no? Nga makademand ka sang gender inclusivity sa benting bigas, no? Nga mahambal ka nga gali kay trans kuya, hindi nyo ko pag-i-include sa benting bigas meron na, that is discrimination, no? Pero hindi kaya sang confused man, so hindi ka man makademand sang amo sina, no? Hindi ka man sang self-entitled sa imo sini nga kumbaga nga gender preference, no? Hindi ka na maka-avail. Pero ikaw bakal ka na sang mas mahal sini nga bugas. Kaya hindi ka pwede sa benting bigas. Tapos, no, kung gabayad ka pa sang income tax, ang imo sini nga income tax, no, ang buhis nga makolekta sa imo sang gobyerno, amo na ang gamiton sang gobyerno nga i-subsidize sa benting bigas nga ikaw hindi man makabenepisyo, no? Wala to ang bono sa imo, ang labo sa imo, no? Kaya nga ikaw na ang masuffer sang pagsaka sang bugas bangod sa import ban, tapos bulig ka patabon sa benting bigas program sa aton sini nga gobyerno. No? Why kagin pakantuan? Why kagin pakantuan nga individual kon amo sinang imo sini nga kahintangan, no? Ti nagpaninguha kaya imo para nga magdawa-dawa ang imo man sini nga pangabuhi, maka-provide ka sa imo sini nga pamilya, no? Tatlo pa imo nga mga kabataan ginpasobrahan mo sa ideal nga replacement level, no? Gindamo mong imo sini nga mga kabataan kay para nga makabuli kaya sa sosyudad nga mapasigurado nga ang inyo sini nga henerasyon kag ang henerasyon sang inyo sini nga rasa maglawig, no? Hindi iya nga mauntat na sa imo kay ti nagbata ka isa lang, tapos ang bata mo confused pa kung diin sa masiar, kung sa pangbabayo, kung sa panglalaki, no? Transgender pa, tapos ti transgender sa hindi man sa makabata kay ang
Kung lalaki sabi ang iya sini nga ring the bells dagin pautod niya. Ti paano pa siya makapabata? Tapos kung mangita man siya sang partner niya, ti pariho sila nga duwa. No? So why sa may mapadayon sa ila sini nga henerasyon? No? Sa aton sini nga mga kabumbuti, ikaw yaang naipit, no? Sa sini nga mga sistema sa aton sini nga gobyerno. 33 minutos na nakaligad sa takna nga alas 8 sa aga. Standby ha kay sa aton sini nga pagbalik. I-check naton ang ining natabo balakapon, balik-balikan ta ining natabo kahapon dito sa may hearing sang Iloilo City Council para sa proposed nga extension sang 40% nga real property tax discount. No, kay man amo gid ni ang daw una-una gid siguro ni no nga nangin agenda ni Mayor Aisa Treñas ang nag-umpisa niya sining administrasyon pagpungko niya as mayor. No, amo ning una-una niya sining request sa Iloilo City Council nga pasaran bala sang ordinansa nga i-extend ang 40% nga real property tax discount. Balikan ta na pagkatapos lang sa mga pahandom. Skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Iyari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agon makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kunyelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Iyari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masamig ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Billboard of activities for August 17 to 23, 2025. This coming August 23, Sabado, ang Binhi Band ang liwat nga natalana magpagwa sa ila great selection of rock songs kag madamo pa nga iban sa concert at the plaza kicking off alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mugs kag madamo pa nga iban ang igaparaffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa August 24, Domingo, ginaagnang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa La Tolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga i-remind ang aton mga lideres ang conflicting countries nga ang violence hindi ang sapat sa tanan nga sahi sang misunderstanding. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Alam mo ba na ang garlic ay may malaking naidudulot na maganda sa katawan? Unang-una na rito ay ang pagkakaroon ng normal na blood pressure sa pamamagitan ng pagpapababa nito sa bad cholesterol sa ating katawan. Cardiac prevention, nagpapalakas din ng resistensya sa katawan at napapabalansin nito ang blood sugar. Kaya sa pamamagitan ng pag-take ng SED Paniawan Capsule with Garlic, taglay mo na ang masigla at malakas na pangatawan. Laging mag-SED Paniawan, produkto ng SED Marketing. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic
nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Ito talaga si Sixto. Bida pa rin sa lambing. Dahil we beat the germs with Bioderm. At sa bida na alaga, new Bioderm Clean White. With germ-killing action na gentle sa skin. Panatag kami dahil we beat the germs. With Bioderm! Based on representative germs tested with regular use. Kaya mga nanay, samahan si Mami Marian Rivera. Make the switch and join the Bida sa Alaga movement ng Bioderm Clean White. Talan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bango dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtener sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot ibayaw ang kamot agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga sa pagkatapos ng araw set liniment ang pagod ay mapapawi set liniment ang bawat haplos, bigay ginhawa, kaibigan mo, ito'y para sa iyo, Sed Liniment. Produktong hatid sa inyo ng Sed Marketing Incorporated. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom. Sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian ba ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para
para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sagwa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit? Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan ng mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Sa up to 2028 ang ining 40% ka discount nga 60% ang anay ang sukton sa aton sini nga mga real property owners. No, so amo to kahapon gin set ang hearing para sa sini nga ordinance. May gin invite man nga mga resource persons from the city budget office kag iban pa and araman ang aton sini nga mga city councilors, no, pero daw way gid kuno to ma-satisfy ang iban because pag-terminate na or pag-adjourn na sang nasambitan sa karon nga hearing nga si Iloilo City Councilor Shin Marie Mabilo gani way pa maka tapos sa iya sini nga mga palamangkutanon, no, gin cut off na siya, gin cut short na siya sang iya man sini nga mga kaupdanan. Sa aton karon nga linya man kaupon naton diri sa aton sini nga pagpangalagad live si Iloilo City Councilor Shin Marie Mabilog. Kagawad Shin, ma'am, good morning. Welcome sa Bombo Radio. Upod mo si Bombo Doni. Bombo Doni, mayong aga. Sa naton diri sa Bombo Radio. Yes, kagawad, ma'am, pwede mo kita mapatpatan na briefly sa kung anong natabo dito kapon sa hearing ninyo sa City Council nga ang way gid to maubos matapos ang imo sini nga pagpalamangkutanon na gin cut off na ikaw sang imo sini nga mga kaupdanan, kagawad? Well, kagato sa aton nga committee hearing
sa opening statements pa lang, may kita rules nga ginset nga niyara ko na nga hindi pwede mastoyan ang iban nga topic, iban nga topic ko tungod nga dapat ma-focus lang sa 40% nga tension ang amon magastoryahan. And second, mayara sang isa ka pending case about sa RPT sang syudad, amo na nga hindi tanan nga detalye pwede mastoryahan. So because it's gonna be sub judice ang term nila. And kita ng bago pa lang niya mag-start because of the rules nga ginset, gin-make sure gid naton nga tanan naton nga pala mangkuton relevant lang gid sa 40%. Kay para maging ma-abide man kita sa rules of course ng committee hearing naton. O galing sang nagpamangkutanay na sang question sa ulihi, may ara man niya iban nga nag-mention about justifying kung ang inflation kuno related sa RPT, mentioning about the 80% reduction nga gin-propose ko sang Sano, and also mentioning about the case nga may kaso kuno ang city government sa isa ka negosyante about sa RPT sa pagtaksi ni Gulpi. So meaning ang iba niya mismo ang naglakaw sang rules. Ang sa ato naman niya nga side, may ara na sang iba niya nakapamangkot sang ila questions before me, sang naglabot sa ako ng mic, may ara ako sa mga palamangkutot, may pamangkot ako sa ating city treasurer, city assessor, city budget officer, and because nga kadamo sa aton palamangkuton, siguro wala ko man niya nakita nga actually wala ko napansin, sinabi ko ganiya dastig lang ato, but then again tanan tong questions are relevant. And nakibot na lang ako nga gulpi lang ako gingambalan man ko nila nga that is my last question, pero mahatag pa ko tani statement before the last question, pero point of order na ako ang para gani sa akon do ginkuha lang gulpi sa akon ang mic, tapos amo to nag-point of order nga dapat tunog 2 questions, ilimit lang sa 2 questions, and may naghambal man nga konsihal, ginambal ni Councilor Doron nga do gina-monopolize kuya kuno ang bilog na committee hearing kay ako lang ang gapamangkot, and after sina nag-move to adjourn sila kag may naglakat na wala pa natapos ang amon committee hearing kay wala pa wala pang motion to wala pang degree to adjourn, wala pa na adjourn ang meeting. So para yun sa akon, Bombodoni, my questions are relevant, and ginastoryahan naton is billion. It's more than a billion money nga dapat may ara sang limit, di ba la? Kay because ang akon to kung balon mas kihambalon pa nila nga it took me 30 minutes ko nung pag-ask sang question. Siga sabat man tong aton ang akon nga question, it's a one-liner, it's a two-liner. Siga answer pan ang aton nga mga resource speaker dito. Kung may ara yata ni sang gadali, pwede man niya nga una lang sila ya. Tapos balon point of order, mamba kabi nga balon na kami nila nga sige pwede kami anay para tapuso na mo ng pamangkot namon, tapos ibalik lang karon sa imo, pero hindi to yatanhi mayo ang amo tong pamaagi bala nga gulpi ka lang yaging pauntat, then do na sak na lang ang tanan tina-adjourn na mo wala. Kung malambay ka nga may ara sa ni gusto ipamangkot ang akon nga mga kaupod, kita ni wala naton ging adjourn because ako ya ma-abide man ang kutuya sa rules, gawlat kutuya gani nga may ara naman sa iban nga mamangkot na lang dayon after my point of order. So after my point of order, ging move na to adjourn. So after nimo, why na sang konsyal nga upod ka nga namangkot kagawad? After sang pag-point of order sa akon, may ara pa, I think, question si Councilor Malabor. I think it was 1 to 2 questions. And after sina, naghambal ata si Councilor Doron sang iyang call out niya ko, then nag-move to adjourn sila dayon. Maskin ga bayaw pa ako sang akon nga kamot because, of course, may araman ko sang manifestation. Oo, okay. So, adtong pagbayaw mo sang kamot, ang gusto mo sini nga i-manifest nga waay na nila gintagaan kapon sa tiyempo, ano tani ato kagawad diri pwede mo gid ni ma-manifest karon sa kahanginan? Well, sa point of order man kuya tani nga
hindi na yata ni pwede nga ambalan ako ya kay ging accuse ako nga gapamangkot ako ya kuno sang questions para sa personal ko. So ma point of order ako ya nga sabihin naman ay halin ang accusation nga na kay tanan nga yung pamangkot kuya relevant sa 40% and ginahambal bala kay bala mo nga may ara sang may mga ara sa Vilanon dito sa amon nga committee hearing nga ginapolitika kuno. So ang isa ka konsehal accusing me of this, diba siya ako yung ginambalay niya nga politika ako. These are the questions that I asked. Pila gidman ang ginsaka sang RPP? Kag paano ni, for example, amo ni ang ginsaka, how do we compute the 40% discount? Clarification, ina kay very important, ina kay 40% discount man balang ginahatag naton. Can we break down the expenses of the total budget ng city para mabalaan naton? Because nag-mention kagapon ang city budget officer nga deficit kita kuno ano meaning sinikulang kwarta ang syudad by 600 by 500 plus 600 plus million para ma-reach niya kuno ang full capacity niya for its services. Kaya ang akon tani nga gusto tuya pamangkot nagambal ng city budget officer naton kag aton city treasurer kag ang aton nga mga finance resource speaker nga kulang deficit kita sa kwarta pero nga may surplus kita sa 2024 nga mismo halin ina sa newsman and naging pagwa man ina sa city budget office may ara kita surplus ang meaning naman niya sang surplus sobra nga kwarta so 577.33 million ina sa 2024. Si gusto ko tani i-clarify kung ano gid man bla matuod, kulang gid man bla kwarta, sobra kay may ara naman niya on record niya may ara naman kita ya sobra nga kwarta. So I think kung mag-ubra kami ni sang 40% nga discount because it's talking about taxing the people, it's talking about the budget. I think these questions are very relevant, to the ordinance nga nga gina-propose subong. So, para sa akon, wala bala sang malain nga mamangkot sang questions, wala malain kung ma-clarify ka because para sa akon gina-politika lang ina kung may ara fabrications, kung may accusations, kung may premature judgment nga wala lang sang proper investigation, may conclusion nga damaging sa iban. Kaya ako niya, I'm only asking for data through official documents, hindi verbal. So what is so wrong with that? Okay. So, ang hearing kahapon, masugpunan pa ini, may another pa nga hearing. Ma'am, kung amo na to kahapon, tapos na gid, kag masubmit na kamo sang report sa council or ang committee kahapon? Well, actually, ina pang dapat ko pamangkuton because ang kagapon gani, I also messaged the acting presiding officer nga si Councilor Nene de Liliana for the reason nga nag-clarify ako sang side ko nga hambal ko nga wala malang kami labot sa conclusion or sa recommendation sa committee hearing because we adjourn na gulpi. So nag-clarify man ako to sang side ko nga hindi ko to ya gusto matabo if I was kung may ara to yung point of order, I would still continue the committee hearing. Kay okay malang ina, amo na ganing very important, mas mayo na kung ginastoryahan kaysa sa i-dismiss ka lang niya, kaysa sa pay pusong ka lang. There are people saying wala kukuno na nagtinikal, kukuno sang limitahan ko nila. So, ang ako naman the question, if you have more questions, kaging pauntat ka, ano tawag da? If you have a lot of questions and may limit sa duwa, ano tawag da? So if limit is not the term, then gain nyo lang kuya galing sang lain nga term. So, ang para sa akon again, we're talking about billions. Ang kwarta nga hindi ni makita, ang ginabayad na sang isa ka pumuluyo sa RPP, hindi na nila makita sa 30 minutes. So para sa akon, 30 minutes, 2 hours. 2 hours man lang amon committee hearing, hindi enough. So 2 hours malanggali ang ginlawig sa inyo sining committee hearing kagawad? I think we started 10 and paglantaw ko sa akong orasan, bibat natapos na to tanan mga siguro mga 2 hours and 30 minutes.
Because pag nanta ko sa relo ko 12 something. So, ikaw ginman to kagawad kahapon ha, may pinakamadamo sining nga mga pamangkot compared abi sa imo nga mga kaupdanan daw kadamo man to sang mga konsehal kamo kagapon na kagawad? Well, yes, ako yung balong ko gid nga ako ang may pinakadamo nga pamangkot. I am curious about the budget, where it goes, nga agahambal nga kulang, nga agahambal nga sobra. So kung pareya sa akon, I am very guilty nga kung pinakadamo questions if it means nga clarifying all facts nga para makabulig sa pumuluyo naton because dako ang ginasukot naton. Okay. Siling ni kagawad Romel Doron kahapon daw ara kaya kuno imo kagawad sa classroom. Kay well, Bombo Donnie, sa iya, amo na yang iya pagangop, then again, he has his own opinion, but again, if ang term niya nga ginamonopolize ko ang committee hearing, we could have, what you call this, point of order ako nila, then they could have asked questions. But, wala ko yung kabalo nga point of order ako, tapos adjourn na. So, wala na ito yung chance ang iban mamangkot. So, hindi ako ang nagtugong sa iban nga mamangkot, kundi ang pag-adjourn sa amuto yung meeting. Okay. By the way, si Councilor De La Llana kahapon na nag-mention gidman kagawad Shin nga may mga gina-request ikaw dito nga mga documents nga kung pwede ma-provide sa imo? Yes. Kaya actually, kagapon, with our questions, namangkot kita, with the total budget of the city, kay gusto natin mabalaan nga naghambal ang aton nga finance o mga financiers or speaker nga kulang, deficit kuno ang kwarta despite nga may ara sang 300% increase sa RPT. So, ang para sa akon, ba first time ko ni nga nabalaan nga kulang ang kwarta. So, ang balik ko, kung sa 100% ng total budget, pwede na naton mabalaan kung diin na ginagasto. Like mabakabi kung wala to sang papel sa amot nga time, can you just give us a general figures kung diin ni gakadto ang kwarta 100% di tigasabat pa lang to atong city budget officer. What I heard only is 31% ang 100% ng total budget ng city gakadto sa aton nga pang sweldo sa aton nga mga employees. So pag after sina, gusto ko pa tani mabalaan ng iban kundi man may aram pa man ko siya mention, but again, do amo dito na to nagsulod nga damo na kuno question. So wala gid natapos. So pareha sa akon, I think mas mayo kung may next na committee hearing para mas mastoryan ini. Hindi gid para sa akon amo na gani ang iban gani mag-budget hearing ang lawig because verbal lang itanan mo dapat gani obligation man ina sang ga-propose or obligation man na sang aton nga mga istorya dito nga to produce data balat papel because tanan po verbal lang mo. Wala ko yung may ginakapitan nga papel kung pila ang mga figures ang ginapamangkot ni naton. I've asked this figures pero wala pa man yung produce akon. Like for example, nag-letter ako sang that was maybe last 2 weeks ago, nag-letter ako sa mga finance officers sa city asking pila ang RPT, pila ang 40% reduction, pila ang actual allocate, pila po diin inigin gasto, pila ang delinquency kung may ara ba lang mga hindi kabayad, may ara ba lang fiscal assessment studies ang amuni. Wala pa man reply sa akon. Ang nag-reply lang sa akon is only the city accountant giving the figures kung pila ang RPT nga na-collect ang 2023 to 2024. So may ara na ma'am sang figure available dra subong sa imo kagawad ining figures yes, from the city accountant? Yes, may ara na sang figure but need ko pa ni more nga i-study. What I see here lang gid nga sang 2023 to 2024 nagtaas 500 plus million ang aton nga collection sa RPT. So again, kung magpataas kita, we should have justified bala kung nagsukot kita dako. Because again, hindi ka intindi ang pumuluyo. Amo wala na, I'm not against anything. Ang akon lang
ginasuportahan ko yung tanan nga discount lalo na about sa real property taxes na kung kikiranlan gina sa mga negosyo, sa aton nga mga pumuluyo, sa aton retirees. But then again, hindi man ako against sa aton nga increase, pero against ako sa excessive, unfair nga increase. Kay nakita man natin sa mga recent news, ini ginastoryahan sa Subo, we're only talking about the 300% increase. May nagpagwa to yung ang iyaya ko nung increase more than 1,000 increase. Yes. 1,000%. And I would like to give comment about us saying nagmanggaranon ang mga negosyante, di kayo nagmanggaranon ang syudad. You know, when we have good, when business is good here, amuna actually ang gapamanggaranon sa syudad. So hindi tani para sa akon the question, the queries of this businessman, wala niya dapat gina-dismiss or wala niya dapat gina-question wala siya dapat gina-question nga gina-request sila balasang appeals nila nga bugat gid. So kagapon sa committee hearing namon makita man to a video nga nag-mention si Councilor Irene Ong nga isa man lang ni reklamo, man lang ni si Riverside man lang ko no. Oo, lamawan lang ni. So I think hindi na para sa ako niya, I don't do that to people questioning the policies because wala man sa polisiya nga perfect, and may ara pa to siya gapon gin-mention man nga ang mga tindahan kuno nga sila ang gapamangkot kay wala man ni sila duta. So if ever this is the statement, pwede na ma-prove nga ang mga tindahan wala tanan nga tindahan gid 100% ng tindahan wala sang duta, because kung may mga queries tani sabtun ta sila, hindi ta sila pag kumbaga blay duging call out pa sila nga namangkot sila. We should answer that. Okay. By the way, kagawad, pwede naton malantaw dra 2023 sa fiscal year 2023 lang abi pila ang total RPT collection sang syudad, may ara kita dra available kagawad? Well, Bombodoni, actually, yes. May ari the term nga RPT basic, preceding and prior, discount, and RPT fines and penalties. So, actually, that's why I only gave you the difference right now, the 500 million difference, because that's what I see. Pero kung mag-interpret, Abby, sa amuning data, I should also ask an economist or experts or maybe set a meeting with the finance offices to interpret these figures. Kay para sa akon mas mayo kung mabuligan ako nila. Hindi ako siguro hambal nga ako lang kay basi magsala bala. So dito lang kita sa correct. So hindi ko siya mabuyan for now kay amo nang reason. So ang gin-submit sa imo sang City Accounting Office figures gid lang, why sang gin-provide sila dra nga discussion sa kagawad, numero gid lang ang ilang gin-submit? Yes, figures lang gid, because that's also what I asked in the letter that I collected, that I requested sa ilang asking for the figures. So figures man so mapabulig man kita ni sa ilang interpret. So we were expecting aside sa figures mabutangan man nila inadra sang daw discussion to explain abi kay so that the public may know kay hindi man niya tanan nga mga pumuluyo di sa syudad maka-interpret sa kung anong bot silingon sinadra sang ginhimo nga report sang accounting office kun mga numero lang. Dawagin kita sang hangpon dra kun mag-amuna kagawad. Very good suggestion gid Bombodoni, but sa aton di nga letter man nga request may ara kita di sa number 5 na ngayon kita sang fiscal impact assessment studies done prior to the implementation of the tax ordinance nga nagpasaka sang RPT. So supposedly ang akon ni actually nga mga ginapangayo nga data ko hindi ko na niklanan pangayoon kung kay dapat ari na ni sila tanan sa impact assessment, sa tax impact assessment study. So sa subong nagapangayo kita sini dapat diri na nila ma-interpret ang amuning nga figures. Okay, but unfortunately daw why man dito nila kahapon na mention kagawad kung may next nga hearing pa ini kay basi amo na lang to
Tikon amo na lang to, daw way man gyapon sinisang may nahangpan di siguro ang publiko, ang mga pumuluyo diri sa syudad sang Iloilo kung mag-amo lang to kagawad. By the way, may invited man to nga halin sa business sector from the real property owners sa kagawad? Well, ang invite sa ang hatag sang invitation is of course ang aton nga komitiba, but then I think mas mayo siguro kung mayara gid sila official invitation, ikiti nagambal man sila kuno nga tanan kuno invited, tanan welcome nga magkadto, pero lain gid man kung mayara sang official nga invitation alin sa ila kiti inaya totoo gid na yang invited ka. So sige nga yung ato kagapon ni Councilor Parcon nga tani kuno may ara gid sang mga matambong man nga ano iti hopefully may ara next nga committee hearing. But again, bali mo nga sa committee sa committee hearing sang ang pagpasar ini sang aton nga pagpasaka sang aton nga tax, ang present naton ano lang 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 13 na kabilog nga tao ang present sang committee hearing sila sa pagpasaka sang tax. So ako gagregid ko sa imo nga subong nga may ara naman kita next nga policy nga to extend the 40%, mas mayo tani kung damo kay para damo makaistoryanay para hindi man ta paghambalan sang pumuluyo ta nga wala sila ya na invite or wala sila ya kabalo. Oo, kay kung amo ning gwa niya kagawad daw ang natabo kahapon niya, formality lang to nga for the sake lang nga may record lang kita nga nag-committee hearing kita. Amo na ni pasarta na kay total nagka-committee hearing naman ta without nga way gito bali pang isa-isa mabusisi ang tanan sini nga mga detalye nga dapat mabalaan sang public. By the way, committee hearing ato kahapon, why pa public hearing kagawad? Well, again, pwede na naton ma-request man sa aton nga committee, mas mayo gid man kung may ara sang public hearing para tanan nga tawo pwede gid ka kadto man sa pamangkot. And para sa akon sakto na imong balbombo doon nga kung ba mo para sa akon kagapon dapat you can seek clarification and questions until ang imo bala nga point na address or kung naubos mo bala dapat imo pamangkot kay kung dasigay lang ini against ini sa very nature sang committee hearing nga tanan makuha mo bala ang positive, negative nga effects ang amuni nga ordinansa because makubra kaya tani ordinansa hindi man ya tani dasigay mo di bala. So dapat kita niya ginatunan gid ini mayo. And ako para sa akon, if they are saying I did not come prepared, you can see it in the video that I have a folder, I have papers. Nag-prepare gid ako mayo because I have a lot of questions and clarifications. Ang daw nabalaan ko lang yung kagawad nga gina-limit ang mga tao mag-question, one question and one follow-up question sa mga press con sa media mo or kung may mga ambush interview, tiyan mo lang na, one question lang, one follow-up. Kay kung ikaw da karon reporter magpamangkot ka sang sobra sa duwa, masampok na ng kilay sang mga upon mo da nga mga reporter sa imo, kay ti one question and one follow-up question lang, imo ya tatlo gid, ti inyo ya committee hearing kahapon, hearing gani kagawad. And bumudon again, pwede gid sila yakuna. They could have told me nga, untak ka na pamangkot kay pwede ka naman nga pamangkot ka na sa next committee hearing or they could have done that. Kung may ara sang gusto daya magpuna, kung gusto may ara daya sang gadali, okay lang na iya sa ako, masin ako pa yung last nga ma-question. So, yeah. I think dapat gidya sabton ang mga palamangkotanon kaysa sa nga tapuson kay gadali kita sang oras. And again, ang committee hearing 2 hours and 30 minutes lang ato, pero ang 30,000 nga ginapangsukot naton sa RPP wala ni ginakita 30 minutes sang pumuluyo nga gabayan. By the way, kagawad, ang posisyon niya kahapon sang City Budget Office naton kay ginahamba nila nga kung ma-extend ang discount ni up to 2028 masuffer ang city kay may budget deficit kita sa proposed budget next year mga around pila to 500 million ang kulang ta. So do ang tono sang City Budget Office is again sila sa extension sang
40% discount lang gani kagawad? So, like we have the same question because kagapon pagambalya sa akon nga hindi ko no very beneficial ni ang 40%. Nagambal ko nga, so if you're saying it would somehow cripple the budget, so you're telling me nga maskin i-cripple niyang budget, are we gonna survive? Amo naman pamangkot ko mo, maka-survive ba lang city sa 40%? Ganito yung ambal niya, they will find ways. So, amo ni ganito ginambal ko nga, when we talk about budgets, like for example, nagpasar man kami sa additional budget, what we call supplemental budget, 125 million, first, second, and final reading. So, wala siya nagagi sa committee hearing, like first, second, final reading na dayon. See, we are talking about money. We are talking about kwartas ng tao. Permi lang yan permi lang kaya may ginadalian. Si amo ni siguro nga gambal kita nga may ara siyang deficit, kulang, pero ang figures nagapakita naman nga na wala kita nagdaog sa iban nga awards naton kay underspent naman kita kay may ara sang budget. So this this shows how we manage the money of the people. Ang akon mo lang itani suggestion nga, could we talk about this? Could we manage this more effectively para maging mas efficient kita? So ang mind you and other cities now gapanubo sila ya sang ilang nga taxes. If they can do that, why nga hindi kita ya? Other cities are best in their social services. I also ask questions kagapon because when we talk about RTT nga apirmi na niya naton ginaduhol nga buinan kuno ang social services kita no ng RTT tinamangkot ako ang amuni nga budget ang social services dapat sa RTT gini ko akon para may ara sa. So nagambal man na city budget officer no sa general fund siya pwede ang social services naton. So ambal ko we still have other projects, may ara kita infrastructure, may ara kita social services, may ara kita health services, may ara kita sang again ang aton nga mga galastuson sa aton nga city government, for example ang aton nga mga sweldo. So ang point ko hindi kita na naton malantaw nga para lang mapaigo naton. Hindi ba mo magambal ang city budget officer nga kulang? So does it mean that we need to ask more taxes despite that we nga nagpasaka kita more than 300% to more than 1,000%? So those are the questions tanong makapon ko gid. Oo, and I believe kun ang concern dito kapon sang City Budget Office kay bangod kuno sa Mandanas sa Garcia ruling may devolution sang function sa nga mga ginaobra sadto, may mga programs and activities nga iya sang national government subong LGU na ang ma-handle or ma-implement. Daw along with that may increase man kita sa aton sini nga national tax allocation nga makuha alin sa national government nga masulod sa local LGU fund naton na kagawad. I have the same question as that because ang muna ang ginambal nga so dapat figures so if ever nga may mga amuning instances could we see the figures basi may ara kami sang suggestion may ara tasang mas pwede nga maubra because nagtaas man compared to the years before do mas taas ang ato nga national tax allocation subong nga tuig sa 2024 so gataas man sa bala. So, dapat yung ma-justify, hindi kag makita nato ng figures para masturyahan mayo. And again, tanan na mga storyahan ay bombodoni ha. Verbal lang ni tanan. Wala kami di sa mga, kulang pa kami di sa mga official data and amumala nang ginapangayo ko. I'm not gonna be against anything as long as nga mapakita naton nga sakto ang aton nga mga data. And of course, ang akon dahil niya nakita subong, dahil may ara sa mga negosyo nga ga-close. We cannot deny that. That's not a lie because those figures are also from the city government. Official data ato. Second, may ara sang inflation rate nga 3.7%. No matter how we interpret that, kung baka ganyan nga si Mera gambal ni iban hindi na related sa RTT then so be it para yan sa ila pero kung para naman niya sa ako ng pag-intindi ko bala nga basic kung magtaas ang duta ang gabayad sang duta nga nada
mangitaon niya man ang inubayad da i-adjust niya man na siya mga baligya. So ang tanan nga ginabaligya ina mamahal. Si ang gabakal sina mas nagmahal na ang iya tong ginbakal. So para iya sa ako na mo nang pag-interpret ko. So again, these are official data and hindi niya fabrication. Makita mo niya through official documents ako mismo yang ma-provide because I'm also asking this sa aton nga mga city finance offices, and again si Asta Subong wala pa sang reply. Okay. Sige. With this, sa imo sa ring at tempo sa Bombo Radio Iloilo, kagawad Shin Marie Mabilog, ma'am. Thank you gid sa imo kag good morning. Bombo Doni, salamat gid sa inyo man nga oras at tawag lang anytime sa akon, and salamat. Okay, there you have it, si Iloilo City Councilor Shin Marie Mabilog, diri sa aton sini nga pangalagad. No, hindi to sang hearing gali kapon, committee hearing ang natabo kun mag-amuto nga ginalimit lang niya ang pamangkot sang konsehal. No? Ti daw preskon gali to kapon, one question, one follow-up question lang mo. Although hindi man sang amo gina ng tabo, ti anhon tayabi kay may isa ka konsehal nga antes ang committee hearing nagtuon sa iya kag ti pagtuon niya damo siya sang mga waay panabalaan, kag gusto niya nga mabalaan, that's why ngay ginpamangkot niya. Ti sa kadabuon sang iyal sini nga mga pamangkot. No? Gasabat man ang mga resource persons. Kag ti kun mahambal si Kagawad Romil Doron nga ginamonopolize ni Kagawad Shin Marie Mabilog ang committee hearing kay iya lang tanan pamangkot, ti why man to sa may nagapugong sa kay Kagawad Romil Doron, siling gani ni Kagawad Shin Mabilog, kung gadali ka mo, kag ako pa ang pamangkot, akon nga oras, ti point of order lang, kag maayo ka mo nga kamo anay mamangkot una, kay mauna kamo dayon puli, ti go ahead, ti why man. No? Pag end sang tiyempo ni Kagawad Mabilog sa iya sining mga palamangkutanon, why man sang ginpamangkot si Kagawad Romel Doron? Kay why man sa siguro sa ginog pamangkot? No? Ti why kaya imo sang inog pamangkot da, gadali kaya imo nga magpuli, sawayon mo ya ang upod mo nga may mga gusto pa ipamangkot? No? Although may aragid man na sa mga Senate inquiries, sa mga hearing sa House of Representatives, kada member sina nga ara dra sa conference room or sa session hall, ginatagaan na sang oras nga magpamangkot. No? Ang ginalimit, gid man matuod. No? May gina-set na gani nga tag 10 minutes, tag 15 minutes, ihatag sa kada senador abi or sa kada congressman nga mamangkot. And then, after sang iya sining pagpamangkot da, ma-proceed naman, no? Sa kung sino naman ang next sining nga mamangkot, no? Pero bisan pa gani, no? In between or in the middle sang mga palamangkotanon, bisan simpo pa na sang isa ka senador da, kung may isa saya ka kaupod nga mag-raise ang iya siningahan kag gusto nga mag-insert man sang iya sining nga pamangkot, gina-allow man gani na sang ila sinadra nga presiding officer kag gina-consider man sang miyembro nga iya kung tani niya oras nga magpamangkot, pero may isa saya kaupod nga nag-raise ang iya sining point, no? May gusto siya nga i-raise ning point, ginaalaw man, no? Respituhanay sa mga ara dira, no? Di kon maghambal ang chairperson na iya, orang presiding officer na iya dapat ang nagasaway, ang nagamuno dira sa miyembro kon ops overtime ka na, no? Tama na kay na pa ng pamangkot mo, balik-balik ka na malanda, no? Presiding officer, iya sina dapat ang nag-raise. Number ang presiding officer nga, ops, Kagawad Shin Marie Mabilog, time's up, no? Na-consume mo ng imo sining 5 minutes nga magpamangkot or 10 minutes nga magpamangkot. May ara pa sang konsyal nga gusto nga mamangkot, no? So ihatag naman sa iya ang mic da, no? Kag balikan ugaling ikaw karon kay
may second round pa na, no? First round sang pag pinamangkutanay, kung may 5 ka mga konsyales da, no? Kung tanan may pamangkot, pamangkot ka mo tanan. No? And you should expect nga may ara sa mga konsyal nga hindi maubos ang iyang mga palamangkutanon sa sulod lang sang sinang oras ang first round nga ginhatag sa iya kag may next questions man sa, no? Ma-notice yung mana kung galantaw ka mo sa mga hearing sa Kamara or sa Senado, no? Mahambal ang gapamangkota ang senator, Mr. Chair, no? May dugang pa ko din nga mga pamangkot pero i-reserve ko lang ni anay sa second round, no? Kay malawig-lawig pa ni, no? Ti kung malabutan sang second round, magkapamangkot, no? Ti kamo kahapon anong ginadalian nyo nga way man gani kamo malabutan 2 ka oras, mga 2 ka oras man ang inyo sini nga committee hearing to. No, ano gid kamo ya dayon, ano pang mga ginakasakuan nyo. Si kagawad dyan niyang gani, way man reklamo nga sang nagligad nga adlaw to, Huwebes, holiday. No, holiday, titik pala huway to, si kagawad dyan niyang gani, adto to yan libot sa mga imbornal to, sa mga drainage to, sa may lapos ka pang usisa to, sa mga ghost projects to, o sa mga palpak to nga mga projects to, ti why man to nagwangal si kagawad dyan niya nga, ops, duwa na ko di ka oras galakat-lakat, di mapuli na ko holiday pangadaan, subong, titik pala huway, ni ti why man nagka-reklamo si kagawad dyan niyang, no? Kahapon niya nga, 2 lang ka oras nga pungko nyo to, ang iban ganito, pungko pamati malang, kag puli na yun why man sang palamangkutanon, no? Kung may pamangkot man, inang mga how do you do type of questions malang guro. No? Nga wayas ang intention to probe or to inquire gidya bala. No? Kundi how do you do lang. No? How are you? How do you do? No? Ti sabton man sang resource person nga I'm fine, thank you. Ti tapos na dayon. No, ti ang iba niya nga mga miyembro nga may mga ginapamangkot nga mga importante sini nga mga punto, no? Gina-cut off kag tindi man niya kapon si kagawad Romel Doron sang presiding officer. No, kun gadali sa iya nga magpuli kay total way naman sa sang inugpamangkot mo. Way naman sa sang inugpamangkot kay pagpauntat ni kagawad Nene de la Llana sa kay kagawad Sin Mabilog. Daw si may isa lang kakagawad nga nagpamangkot pa pero ti si kagawad doron way naman siya sang pamangkot ti tani naguna lang saya puli kun natingilan saya sa tingog ni kagawad Sin Marie Mabilog nga nagapinamangkot ti kanti nagkapula niya lang tani iya sang chewing gum iya sini nga durunggan para nga hindi siya kabati or gwa saya no excuse ato kay kagawad di Lalyana mahamba sa ma'am Mr. Chair may I go out no ti ang estilo to ya kagapon ni kagawad Romel Doron. Estilo inabugado gid man no? Abogado gid man matuod si kagawad Romel Doron. Estilo inabugado nga kung may hearing bala may trial sa korte. May ara sang syempre cross examination sa mga witnesses, no? Kag sang mga kwani sa mga involved, ang biktima, kung buhi ang biktima, tiarada sa witness stand or pa-cross-examine man sa iyang lawyer, kag sa lawyer to sang akusado. Tiyang akusado, among mana, no? Mapungko man na to. Gisahon man siya sang abogado, sang complainant. No? Ang style to ni kagawad Romel Doron, kung kita yung maglantaw, estilo inabogado. No? Galing inang abogado nga daw manog perde iya sini nga kliyente. No? Kay ang abogado iya sang isa nga naga-cross-examine sa witness ni kagawad Romel Doron, no? Daw mayong line of questioning, daw mapaluan niya gid. No? Or kung
hindi niya nga mapaluan nga mapatuan daw ma-establish gid sang isa ka abogado, sang abogado nga kontra daw ma-establish gid nga ang witness ga binutig. No? Or kung ang akusado man ga binutig or ang nagkaso na ga binutig, no? Ti ma-establish niya sa iya sini nga line of questioning, no? Ti siyempre maabot man sang isa ka abogado nga daw maitip witness ko. No? Daw maitip kaso namon kung dos-doson gini sang panyero ko sa piyak ang iyang line of questioning daw maluad gid ang testigo ko. O daw mabalisgad gid kasigo ang testigo ko daw ma-establish gid sang ni kompanyero to nga gabinuting akong testigo ti dapat timuan ko isang pagi, no? Ti imuan niya pagi kung ano nga mga tricks from the book ang iya sinadra nga himuon, no? Ti mamangkot to karon ang abogado nga amo na, no? Objection, Your Honor, no? Misleading question, Your Honor. Irrelevant question, Your Honor. No, tanan na lang ang mga objection i-raise niya kay ti balaan niya nga maitip na ang iya sini nga witness. No? Nga maperde gid ila sini nga kaso ti tanan lang yang objection niya da nga para nga mapungga niya ang isa to ka abogado nga ma-corner ang iya sini nga witness, no? Ti tanan lang objection niya lang, no? Kulang na lang ubahon niya iya sini nga sapatos kag habuyon ang judge kay sini nga sang judge, no? Sustained, no? Sustained, no? Meaning nga ti ginaalaw niya ang isa to ka abogado nga sige lang padayon na lang imo iya sini nga questioning why ko sa nakita nga illegal da or hindi sa nga muda, no? Pawakala la ng isa ka abogado sa mga objections niya, sige halang nga imo sini nga pamangkot kayo. Oh, excited man ko kay daw maluan na gid ang testigo nga gina cross examine mo, no? Ti daw amo to yang estilo kapo ni Kagawad Romel Doron, no? Paunta to niya si Kagawad Sin Mabilog sa line of questioning sini nga nagasabat man gani ang resource person, no? Ti anong ginakulbaan to yan ni Kagawad Romel Doron sa line of questioning ni Kagawad Sin Mabilog man, no? Ti amo na gani estilo sang abogado sa courtroom, ang abogado sang kliyente nga manog perde. Anyway, committee hearing pa man ato kahapon. Pero ang tono sang City Budget Officer naton ni City Budget Officer Viminal Capulso daw hindi sila sang pabor sa sining extension sang 40% real property tax discount nga padayonon until 2028. No? Let's see kung ano ang makuha dito kahapon sang Committee on Ways and Means. Kaya after sang committee hearing, kung amo na malantong ilang hearing kahapon, eventually masubmit ini sila sang committee report. No? Ti bantayan ta kung ano ng ilang sini nga main kaundan sang ilang sini nga committee report. No? Kung bala pamatian nila to kahapon ang budget officer, nga siling sang budget officer to, baw kung i-extend pa ni ang 40% real property tax discount until 2028, mapiang ang aton sining syudad way nakita sang source of revenue. Hindi na naton mapunduhan ang aton sining pila ka mga programa di mga social services tadi kay nga no? Siling sang budget officer ang propose kuno nga budget for 2026 magalabot sa 5.1 billion pesos. Sandig sa ginsubmit nga mga proposals sang lain-lain sini nga mga departamento dira sa may Iloilo City Government, no? Malabot kuno 5.1 billion pesos. No? Pero ang target nga revenue collections sang syudad sa 2026 according sa Local Finance Committee ara lang kuno sa 4.5 billion pesos. Meaning, may deficit. Ang deficit, or kulang naton, kabos ang aton sining collection next year. No? Kung
kinahanglan aton sang gasto nga 5 billion pesos tapos ang aton nga kita lang mga dra lang sa 4.5 billion pesos ti kabuson kita sang 600 million pesos. No, kung hindi kita pasaka sa aton sining nga buhis o kung i-extend pa nato ni ang real property tax discount, no? Kulangon kwarta sang syudad ta. Ti kung kulangon ang kwarta, anong option kung kulang budget mo, engineer, no? May balaklon kabi, ang balaklon mo sini balor 1.5 or butang talang 1,000 ka pesos, no? Galing kwarta mo 400 lang, ti kabos ka sang 600 pesos, no? Ti maano ka? Mangutang ka no? Mangutang ka para nga may itabon ka to sa kulang mo sa imong sining balaklon or sa imong sining balayran. Mangutang ka. No? Ti basi amo nang matabo sa syudad ang pananaw sang City Budget Office. Ang proposed budget for next year basi maglabot sa 5.1 billion pesos pero ang expected collections naton amo na nang halin sa mga buwis, business permit, mga pay parking na, no? Ang mahalin nga mga income sa slaughterhouse, sa aton sining merkado, no? Sa uswag laboratory, no? Kag sa real property taxes ti malabot lang kuno sa 4.5 billion pesos, ti kabuson kita sang 600 million pesos. Anong bon silingon sila ang 600 million pesos? Utangon ta? Kung pwede man nga hindi tamang utang, ti mapasaka lang galing kita sang buhis So hindi ta na pagpalawigon ang 40% nga real property tax discount pagka next year manukot na gid kita kay kinahanglanon, no? So do amo nang tuno sa aton sining nga city budget officer nga hindi na kita maka-afford nga palawigon pa ang 40% sining nga discount, no? So pamatian ay hanina sang city council, no? Pamatian ay hanina sang Committee on Ways and Means, ibutang ayan nila sa ilang sining report nga based sa ginhiwat namon sining committee hearing, nagsiling ang budget officer nga kung ma-extend pagin ang discount sa RPT, no? Makaangkon sang budget deficit ang syudad and that is not good for the city. Nga hindi kita makasarang magpundo sa aton sining nga ginapananaw nga gastuhan para sa masunod sining nga tuig. Therefore, ang request ni Mayor Raisa Treñas nga extend ang RPT tax discount denied. Hambalon ay hanina sang committee sa ilang sining nga report nga ang proposed ordinance nga gina-request ang city mayor not viable, no? Hindi sang practicable, hindi sang beneficial, no? Para sa aton sining syudad, so hindi ina pag-i-aprobahan or hindi ina pag-ipasar sang aton sining Iloilo City Council, no? So meaning ang request ni Mayor Raisa sa City Council nga extension denied. Ma-disappoint si Mayor Raisa, no? Ma-disappoint ang isa ka economics graduate kung ma-deny ina. But I don't think so nga ma-deny ina, no? Kay siling to ni budget officer Capulso, ti kon hindi gid man matigayon ang sa extension pero may budget deficit, kita pangitaan ta sang pagi. Pagitaan ko no sang pagi, ti kun hindi madugangan ang ginasukod sining nga buwis nga subong nga daan ti bugat na para sa mga real property owners, no? Ti diin pangitaan sang pagi kay hindi ka man makapasaka pa sa real property tax kay ti extended ang discount, no? Pangitaan pagi ti di nabi ng mga pwedeng nga paagida nga ma-raise ang revenue collection sang syudad para nga makakaber sa ginapananaw sining nga kulang, shortage or deficit sa aton sining nga budget, no? Mapasaka pagsuluktan sa business permit, mapasaka sang rate sa pay parking, pamahalon ang
pay parking sa next year. No? Mapasaka ta sang renta sa aton sini nga mga merkado sa mga stall owners. Pasakaan ta ang rate dra sa mga nagapakatay sang sapat sa slaughterhouse, no? Kay para nga makadugang kita sang revenue para sa syudad mo or mangutang na lang taliwat, no? Mangutang na lang ta. Ang kulang na sa aton sining budget, pangutangan ta na lang kay hindi man kamo gusto nga i-lift na ang ining discount. Kay extend nyo pagid, no? So, exciting, no? Exciting ang 2026 para sa syudad sa Iloilo. Kung diin manguot ang aton sining nga syudad sang itabon, no, sa budget deficit. Pero kung pwede malang areo, one shot, one kill, no? Hindi na pag-extend ang RPT tax or RPT discount, no? I-deny ta kuno abi ang i-deny ta kuno abi ang proposal ni Mayor Raisa, ang request niya sa aton sining City Council, no? I-deny ta na, hindi na pag-extend, no? Kay manukot na tayo sang mas mataas sining nga buwis para sa aton sining mga real property owners. No, ti kundi hindi na mangita to sang iban pa nga palaligban kun dinto pay parking ang pasakaan, pasaka sang renta sa mga merkado ta. No, kag kun dinda mapasaka sang balayran sa mga nagapa-laboratory sa Uswag Laboratory, no? Ang bulong sa Uswag Pharmacy pataasan tan. Uway na yan sa mga amuna. No? Ari na lang ipabagatan lang sa mga real property tax or sa mga real property owners through sa mas mataas nga real property taxes, which eventually ang mag-abaga hindi man niya ang mga real property owners kay nga no? Maybe ti ang mga real property owners nga ang ilang mga properties why man yan nila ginanegosyoan. No? Balay malang abi, house and lot pala ng ila ti why sila sang pasahan da, ila gina nga kargo, pero sa mga negosyante, sa mga dagko nga mga negosyante, kung magtakas ang ila sining real property taxes, no? Ipasama na nila sa mga pwede nila pasahan kung may garantada sa ilan sining real property, pasaka sila renta. No? And ang nagrenta nga nagbayad sang mas mahal nga renta, kung may barbershop sinadra ang iya sining negosyo, no? Kung sadto tag 80 pesos lang ang gunting, ti subong 100 na. Or kung sadto 150 lang ang gunting, subong 200 na. Kaya nagpasaka mo. Pasaka sa sang sukot sa gunting sa iya sining barbershop or kung sa salon niya man da, no? Pasaka man siya sang balayran sa pagpang-riban, pagpang-manicure, pagpang-pedicure nila da. Kaya nga, nagmahal ang ilaw sining renta. Kaya ang tag-iya sang commercial building nga ilang ginarintahan, nagpasaka man sang renta kay nagsaka ang ginabayaran niya sininga real property tax. Tisin o ang maabaga, eventually, bumalakal, eventually, ang konsumidor, ang kliyente, no? Sang sina nga negosyo. Tawo, no? Tawo man ni sila tanan, no? I mean, ang mga consumers, kag ang mga naga-avail sang ila sininga mga services, no? Sina nga mga negosyo. Ti amo na ang kapalaran naton diri sa may syudad sang Iloilo karon. Let's say kung diin ini sila padulong, no? Ang buwis amo nang hambal ba nila nga sa ibabaw sang duta may duha ka bagay nga hindi gid mapalagyuhan sang tawo. No? Ano ina? Kamatayon, death, and buwis, taxes.
No? Bisan din kay manago nga pukatod, din kay makapalagyo sa buwis. Kung why ka man nagabayad sang direkta nga income tax, real property tax, no? Indirectly sukto ni nagyapon sa imo. Kaon ka da sa fast food, bakal ka sa mga balaklon mo da, no? May value added tax, extended value added tax gani ibat. No? Ang mga gina-avail mo sining nga mga services, no? Indirectly gabayad ka sa nadra sang buwis kay ang transport co-op na abi nga ginasakyan mo ang minibus, ti magtughong na sila excise tax sa fuel, no? Maamot na da sila kag ti sa iban pagin nga mga taxes nga ila sining ginabayaran ti ang ginpliti mo to sa ila mo man ang ila sining gastuon amo na nga mapasaka sila sang plitihan kay pasa nila sa imo ang ila man sining additional nga operational expenses. No? Mabatsag ka man gyapon directly or indirectly. So kamatayon kag buwis amo nang hindi nimo sinima palagyuhan hasta ang arak sa babaw sang duta. No? Bisan gani guro sa imo sining kamatayon. No? May buhis pa na. No? Bakal kalungon, may buhis na. No? Paimbal sa bana kada sa funeral parlor, no? Maamot ka man da sa ila sining nga ginabayad sa ila sining nga income tax, no? So bisan patay ka na hindi ka palagyo sa buhis. Kay ti buhis ko no lifeblood sa aton sining nga gobyerno, no? Kagwaay kita nagareklamo kung nagabayad kita sang buhis kay somehow ti nagabalik man na sa aton. Ina kon maayong pagbalik, no? Pareho sinati ang buwis naton nga matipon sa aton sining nga gobyerno munang ginapundo sa pag-implement sa mga proyekto, pagpakayo sa mga kalsada, pagbutang sa mga kalsada, no? Ti kon ang kalsada guba tapos gin-repair, tapos dira kita nagagi ang gingasto sina sa pagpa-repair, buhis taman ti maayo makwan man maayad-ayad man kun makalabay kita sa kalsada nga hindi sang lubak-lubak. Kag karsada nga way ginabahaan kay ti mayong drainage kay ang budget nga halin sa buwis nga gingasto para sa drainage mayo pulido ang pagtrabaho, no? Tiga balik man nina sa aton somehow, no? Ang aton sining nga pagpangabuhi nagatalunsay man, no? Makapagusto man kita kun gabi bisan din tay malagaw safe kita kay nga ati aray ang aton sining nga mga kapulisan nga ginasweldohan naton halin sa aton sining nga taxes nga ginapasiguro gid nga bisan 10 oras iya sang kagabihon kun ara kasagwa date kamo daw isang may matandog sa imo kay nga hadlok sa ila mga kriminal, no? Kay aptik aton sining nga mga pulis within 5 minutes makarespondi na sila madakpan siguradong kriminal ti amo na ang kriminal na kulbaan maghimo sang krimen kay nga may certainty gid siya nga madakpan siya kag makonvict, no? So why kita sina nahilak magbayad sang buwis, no? Kung matabo nga pangayuan kita sang additional nga tax, mabayad kita. Basta sa kasarangan lang, kag basta makita taman, no? Nga ang flyover nga ginpunduhan sang aton sining nga buwis para magtukod, why lang gausmod? No, ti kon magusmod ati lain naman yang istorya. As long as ang flood control project naga-exist hindi sang ghost kag naka-mitigate gid man matuod sang pagbaha, no? Why kita nahilak sa pagbayad sang buhis? Kun amo nang aton sining nga makita, pero ti kun nagbayad kita sang buhis tapos gingamit budget para sa flood mitigation project, tapos ang flood mitigation project kun hindi sang substandard ghost, kun hindi sang ghost substandard, no? May ara pagid nga ghost na gani substandard pa. Puwerte pagid nga proyekto kun magamuna kun mga makita pagid ni Senator Ping Lacson, no, magpapili sa nga presidente, butuhon ko sa liwat. No? Kung magpapili sa nga presidente, kun may makita sabi da nga ghost project substandard, amo na gid sa sinaya ka maayo mag-imbestigar, no? Madayaw na gitaya sa kay Senator Ping Lacson kung makakita pagin sa sang project, ghost project nga substandard.
No, tiway kita ya sang amo sina nga paghikaw or pagpamatok kung may buwis, kung mapasaka sang buwis. Kung insakto lang. Kag kasarangan lang, no? Kay base iya bala kag manukot man matuod sang buwis pero malabot ya sa punto nga why kanaya sang take home pay, why kanaya sang income nga para sa imo kag sa imo sa nga pamilya kag sa pang lagaw-lagaw nyo da, pang scatter nyo da kay ubos na yatanan huno sang buwis, sang taxes, no? So hindi man sa punto nga exorbitant o kun sobra-sobra kay hindi naman nila sang maayo. No? Ang ginahambal gani nila, no? Ang ideal ya para sa isa ka sosyudad, no? Isa ka gobyerno nga naga-operate under sa kapitalista system, no? Sang ekonomiya, no? May free market, no? Ang ideal ya sina makita mo nga healthy ang ina nga komunidad o ina nga sosyudad, no? Kag maayong pagdumala sang gobyerno kun less ang ila sini nga reliance sa buhis sa tawo, no? The lower the taxes, the better. Kun mahimo malang ina sang aton sini nga gobyerno, no? Kay ti ang gobyerno taya efficient ang ila sini nga operation. Kadagwa sang kwarta wala waldas, tipid, gakadto sang insakto, sa insakto man sini nga kaladtuan. No? Magluwa sina sa maayo sini nga fiscal management. May other sources pagidya sang revenue ang aton sini nga gobyerno. No? May mga enterprises ang gobyerno from which naga-earn kita sang revenue, naga-earn kita sang income. No? Nga imbis magsukot ka sang buhi sa tawo, imbis magpasaka sang real property tax, no? Pwede nga inaiya nga increase dito mo na hunuson sa mga activities mo nga wherein naga-income ka para nga ang pumuluyo, ang tawo, ang mga negosyante, no? Hindi burden sang additional nga mga taxes, no? The lower the taxes, the better, no? Kag ang epekto pagid sina kun ang mga negosyante, no? Nubo ang ginabayaran nila sini nga buwis, the more income they have, no? Ang negosyante maalwa na mo, no? So hindi tayo magpati sa gusto nga ipagwa nga picture sa mga komunista nga basta negosyante, kapitalista sa free market enterprise. Why gidigo na kay nga ila na yang utok lang nila to exploit lang, no? Sang ila nga mga pobre nga mga empleyado kag lugos ang aton sini nga resources, no? Hindi sa nga mo sina, no? Kay ang utok sa mga negosyante sa isa ka free market, no? Hindi sang mga komunista nga mga tyrants, no? Or mga autocrats, no? Tawo man na sila nga gabatsag para sa ilang sila nga mga empleyado. Basta nga may ara lang niya sang bugana ang income, gapang hatag bonuses. Oh. Gapang hatag bonuses sa mga empleyado. Gapasaka sweldo sa mga empleyado. No? Gahatag dugang nga mga benefits sa mga empleyado. Kung mayong kahimtangan sang negosyo kag sang negosyante, gabenepisyo sina ang mga empleyado. No? Ti galing kun kada liko sa negosyante, buwis. No? Gain ka matuod ang negosyante, ginansya matuod ang negosyante, pero ti nagaburingot man ang negosyante kay nga sa kadamuon sang ginabayaran nila, damo sang labo, no? Sobra pa maglabo sa flood control project. No? Ti buringot ang negosyante, hindi nami moral sa negosyante kay bisan di lang siya maliso, mabayad sa ti
kundi hindi siya makabatsyag sang kaalwan para sa iya sini nga mga empleyado, no? Pareho sini ang mga negosyante, no? May mga nagapinanawagan nga pasakaan tang sweldo ta. Ti maano na lang ang negosyante, mapasaka sa sweldo, mabayad sang mas mahal pag sini nga buwis, no? Tapos ang services niya, ang produkto niya, gamay malang makabakal kay ti mamahal, no? Affected ang negosyante, no? Imbis nga gaplano patani ang negosyante nga next year ginapananaw naton, no? Amo ning gina project naton sini nga revenue or gina project naton sini nga net income ha. Net income amo ni, no? Minus taxes, minus ano pa da? Operation expenses. Amo ning limpyo gid naton, no? Amo ni limpyo naton sa next year gina project naton baw daw dako-dako. No? Ti anhon tan nang manggad ta kay hindi ta madala mapatay ta, no? Ti kwanta iparagtag to sa aton sini nga mga empleyado next year, no? Ma-implement kita sang salary increase, no? Other than salary increase next year dugangan tang ila sini nga mga benefits, no? And next year panakuan tang ila sini nga mga bonus, no? Hindi ta na paghulaton Disyembre, Mayo pa lang managtag na ta sang bonus, lain ang bonus sa Mayo, lain pa gina sa Disyembre kay nga lipay ang negosyante kay bangod mayong profit, no? Produktibong iya sini nga mga empleyado kay ti ganado man ang empleyado kay ang iya sini nga sweldo bisan minimum wage earner lang siya pero ti daw baro bastante man kay nga makabakal sa sang 20 pesos per kilo sini nga bugas. Tapos iban sini nga mga balaklon na kuan man mangayo si misis niya sang dad pa riban aray dabi, no? Ti way gareklamo si mister kay nga barato malang kay way man nagpasaka iya sang balayran to sa ribanding ang salon kay ti maayo gani mo kay way sang masyado nga nagalabo sa ila sini nga income, no? So may ara sang kaayuhan sa well-being sang bilog sini nga komunidad, bilog sini nga sosyedad, no? Pero kung magkada tuig na lang iya, ang gobyerno iya mangita lang sang pamagi kung diin naman bunon nga magdugo naman ang buhi sa isa ka tawo, no? Way gidigo, no? Tilan tawa to sang tsimpo sang medieval ages bala sa England, no? Kay bangod ang hari sang England sobra-sobra man kun magbuhis sa mga tawo, ti kundi nabunag si Robin Hood, no? Nabunag si Robin Hood, no? Kay ti ang iya to yan ni Robin Hood to nga nagapamatok sa iya sa mando sadto iya sang hari nga daw halos na lang iya sukton sa tawo. Ti amo to nga nagbandido si Robin Hood, no? Sa aton sini nga mga kabumbo, ano ba lang rason nga ang asang tsimpo Espanyol, no? Ang mga Filipinos nag-revolt against sa mga Spaniards kay ti ang Spanish colonial government, no? Manggrano niya sadtong Pilipinas mo makan mo nga sadto yang tsimpo ang Pilipinas iya sentro sang kuan mo, isa sa mga center sang trade, no? May Manila, Acapulco trade ya sadto, may mga galyon ya diri sa Pilipinas nga kargahan sa mga produkto nga mga produce naton diri sa Pilipinas ikarga sa galyon sa Manila tapos dalon to sa may Mexico, no? Kalabo to sa may Amerika, no? May mga musina, no? And then may trade, no? Labot diya ang mga Dutch, ang mga English, no? Siyempre ti mga Chinese, no? Diri naganegosyo man. Kadamo kay nga ati manggrano niya Pearl of the Orient Seas ganing Pilipinas mo, no? Pearl of the Orient Seas, no? Kung si Jose Rizal pa, no? Ti amo na kamanggarano ng Pilipinas. Galing ang manggadya sadto sa Pilipinas. Way nagkakadto sa mga Filipino, way nagkakadto sa mga Indios. Di niya nagkakadto ti sa mga malapit lang niya sa luwag sang Spanish colonial government, no?
sa mga mistiso, sa mga praile sadto no? Ti amo na nga nakita sang mga Pinoy hindi pa tasaw, no? Mangarano namon sing nga nasyon nga baka-baka kami di gabayad, kami di isang buwis tapos ang makuha namon niya sa inyo latigo, no? Pagpamintas ang Guardia Civil, no? Kay ti ginaabusaran, no? Ang aton nga resources way nagkakanto sa aton kundi may nagasuyop ya, may mga vampira ya, may mga halimaw ya, may mga buaya ya, may mga manog ya nga nagatukob sa aton sining resources nga waay nagabalik sa aton. Sang patas, no? Di kundi Philippine Revolution, kundi talas mga Espanyol, no? Ti amo man na subong kun hindi maghunos dili ang aton sining mga opisyales sa lokal kag sa nasyonal. No, silinggan ini Senator Ping Lacson, ang problema sa Pilipinas hindi ang flood control, kundi grid control ang kasakon. No, sang pipila lang nga nagadumala sa aton nga aton nya sining manggad, gusto yan nila suluhon lang nila or gusto yan nila nga sila lang ya magtinungay da ang politiko, ang kontraktor, ang taga DPWH, kaga wasik-wasik sa taga kuwa no? Nga hindi makita sang ordinaryo sining mga tao or hindi mabatsagan sang ordinaryo sining mga tao, no? Ang dugos sang aton sining pinangabudlayan. Kay nga lain niya ang nagaani, no? Lain niya ang nagasuyop, no? Pero may katapusan ang tanan, may adlaw gani kuno sang paghusgar mo, pero ti basi hindi naman malabutan sang adlaw sang paghusgar kaga kabay pa may hostisya, no? Para sa aton nya sini nga mga Filipinos, pero ti diri sa syudad sang Iloilo amo ni tun-an sang mayo kag mangin transparent kita, mangin honest kita, hindi nga dalon lang ya sang majority sa city council kay ang isa to ya, no? Ang isa to ya, ang iya sini nga mga pamangkot, dugay-dugay matungkad na ang kamaturan daw may magwa na sini nga ginamos, pungga niya nila nga magpamangkot kay kuno ginamonopolize. Ti pariyo man na matuod sa classroom, I agree with you kagawad Romel Doron, sir. No? Pariyo na matuod sa classroom, no? Ti may arang giniya sa classroom engineer, Barm nga bata nga pala pamangkot kidya mo, no? Ti basta bata nga pala pamangkot kag palasabat man kung may pamangkot ang manunudlo na namian sinasayang manunudlo kay nga no, but silingon ang bata interesado nga makatuon, gusto mag-alam kag maalam na kay tinda mo pamangkot mo, no? Tinamian sa iya sina ang manunudlo, paborito na siya sang manunudlo kay nga pakita ang bata sang interes nga magtuon nga makabalo sang sa iban nga mga kabataan nga ti hipos lang kay nga way man sara sang itugda mo, no? Kay ang ila sini nga moto, less talk, less mistake, no talk, no utok, no mistake, no? Gagway gid sila sa minabalaan anong ipamangkot nila kay way man sila pamati, no? Hindi na kay bangod balana nila tanan kundi waay sila sa minabaluan amo na nga hindi man sila kabalo sa ila sini nga ipamangkot. No, tika punto sa hearing kung si Councilor Shin Marie Mabilog lang ang gapamangkot, ginamonopolize niya ang hearing, no? But siningon si Kagawad Shin, bright girl, no? Bright student, the rest, no? Ti amo ni ang mga hambal to sang kwanto bala sa mga studies, amo to sila ang mga functional illiterates. On minuto nakaligan sa Las 10 sa aga, iban sining mga balita karon bantayan sa Bombohanay sa Udo. Sa mga kabomonaton hingagaw ka mahulog sa inyo sining mga entries para sa studio draw sang swerte sa Palengke 2025 promo. Dira sa San Miguel Public Market sa banwa sang San Miguel Iloilo, nagapadayon man ang aton sining Palengke raffle draw. Magasunod na ang aton sining mga matahong, mga drama, ang mga misteryosang kabuhi once there was a love kag recuerdos.
Ini si Bombo Donny Digalan. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!